Radyo ng Pilipinas. Adlaw kinakaroon sang Sabado petsa 20 na sa bulan sang Agosto tuig 2022. Kagakuang inyo anchorman subong nga aga Bombo Donny Digala. Ang aton gid mainit nga pagpanamyaw sa subong nga malamig nga kagahon sa aton sini nga mga kabombo nga nagatutok na karon diri sa aton sini nga pagapangalagad sa mga nagapamati sa ila sini nga mga transistor radio sa mga nagalantaw na sa aton sini nga Facebook Live diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa di man kamo sini nga bahin sa Pilipinas kag kalibutan nagatutok na kamo diri sa pagpangalagad sang Bombo Report sa first edition. Magadulong kita sa inyo sa mga labing talalupandon diri karon nga mga balita kag mga informasyon. Sa aton sini nga mga talalupandon sa subong aga sa mga balita nasyonal kita, Department of Social Welfare and Development mag-umpisa na sa pagpanglista sa mga benepisyaryo sining ipanagtag nga mga educational assistance. Sa dugang pa nga mga balita, ang Department of Education manya magapanagtag sang tag 5,000 pesos nga cash allowance sa mga manudlo sa una nga simana sang klase sunod simana. Sa iban pa nga mga balita, siyam kuno sa napulo ka mga Filipino nga mga kabataan nga nagaedad napulo ka tuig pigado magbasa o kung mahina magbasa according sa report sang World Bank. Ining ilan sini nga 2022 State of Global Learning Poverty. Ara gid kuno sa idalom ang Pilipinas pagabot ya sa learning poverty nga mayara sang learning poverty rate nga more than 90%. Sa iban pa karon nga mga balita sa balita lokal kita, Bureau of Customs nagdepensa nga hindi sang smuggled ang shipment sa mga imported rice nagikan sa Vietnam nga nagabot sa Port of Iloilo. Samtang mga presyo sang kalamay sa mga major supermarket sa Pungsod magapanaog kuno sa 70 pesos kada kilo matapos man ang ilan sini nga pag sinapol sa Malacañang. Sa dugang pagid nga mga balita, DepEd Division of Iloilo pagatingwaan nga mapatindog kag mapa-repair ang dugang sini nga mga kinanglanon nga mga classrooms sa pagbukas iyasang klase. Ang Iloilo Provincial Government magalunsyar man kuno sang sining programa nga Bulig Eskwela sa probinsya. May gindihon ri sa Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga programa agud to maayudahan sang local government unit sang probinsya ang pinagi sa Special Education Fund sini ang dugang iya nga mga kinanglanon sa aton sini nga mga bulutuan. Sa dugang pa nga mga balita sa patag kita karon sang sports, isa sa pinakadako if not the biggest nga event ya karon sa boxing subong tuig 2022 ang rematch sa tunga ni Unified heavyweight champion Alexander Usyk sang Ukraine batok sa anay champion nga British boxer nga si Anthony Joshua subong na ining adlaw sa may bahin niya sang Saudi Arabia. Kag speaking subong man nga adlaw aton sining ika-tatlo na nga weekly draw sa aton sining enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 sang Bombo Radio kag Star FM. Balde-baldeng pa premium na may kasiyahan pa, may 6.5 million pesos nga kasiyahan in total prizes nationwide. Aton sining iga panagtag. Ika-tatlo man aton subong Palengke raffle draw ang aton sining venue sang Palengke draw naton subong adlaw. Subong agad ra sa may Mandurriao public market. Batante sinang dugang karon sa aton sining mga kabombo i-check tanay imbukadang report ni Bombo Jomar Villa. Direkta sa patrol may nagluntad kuno nga shooting incident sa may Smallville complex. Ginapayag patay gid ang biktima. Check naton sa detalye Bombo Jomar, go ahead. Bombo Donny, live kita diri karon sa may distrito sang Mandurriao. Diri mismo diri karon sa area di malapit di sa Lanay. Gina-check ta kung ano gid karon ang exact location. Diri sa may nasambitan nga area ko sa dinagluntad ining shooting incident. Subong gid lamang aga kag sa initial confirmation nga ginadala na sa may pinakamalapit nga ospital
ang ining biktima no. Upod naton diri karon bala Bombodoni ang isa man diri karon sa makabig man nga nakaupod man pero hindi gid maglapit ang ila sining plungkuan samtang ati naga enjoy okay nasang kagahon. Sir, ang ano gito ang nakita mo kay na kag anong naibaluan mo regarding sa sining shooting incident? Bali sir na ano sir lang ko sir mo no timingan lang ito sir nga no pagpagwa ko sa tambayan be. Pagpagwa ko nangi ko do may gawaras ba sir raw. Di naglantom lang ko sir sa gawaras sir. Tapos tugay pagwa sa nagawaras nagkuha sa sang kaabe sang ano ka sang Pepsi do like you know ang 24 na blakabilog lang ka. Tapos gulpis nagdagan ba doon sa corner di oh. Pag dagan sa corner di di may sakyan nga parking, pag sakyan sa mga parking, pagtapos ng sakyan nga parking, medyo doon ang nablado nakibot lang oh. May sakin max yung mugwa ng isa katao. Pagtapos sa kapunggo, gulpi naman lupok duwa ka lupok. Tapos may nagdagan pa kadto sa man nga direksyon. Amo to dayon nga do nagbatsi naman ko siyempre ba si Mano lamit man si Mano bro. Bali ano man din ka mo gaynom kina? Sa ano sir sa Lanay sir? Okay, upod ka mo sang natiruhan eh. Hindi kit sir, hindi ko to kilala sir. Pero ang lugar isa lang. Isa ka lugar na po. Ano kalayo? Ano kalayo sa imo? Mga butang na kung butang sa meters, mga like ang lamisa, mga 20 meters guro sir. Layo. Layo kit sir kay layo ka balo sir, mag sir nangi lang ko sir nakibot lang ko diyon nga sa diyon sir. Ano dugay na ka mo naka-inda or una sir? Bago na sir kay mga duwa pa mga butinan inom ko sa natabo sir mo. So, baliway ka man ano abi na badaan niya dumegin ba istong biktima or layo ano? sir lamisa naman sir mo, hindi kong lapit ko sir, muguro mga bati ako sir mo, amba ko sir ko layo sir mo. Bali ang nakita mo lang daw nagwa sa akin daw nagwaras. Masawing ko nakita nagwasa nakita ko lang yung nga gapangi ko nga gawaras siya sir. Sagwa? Sagwa na sir. Ano nga na pangwakal ya? Why ko ano sir kay medyo do tipsy naman ko sir mo. Medyo konti mo na gawaras siya mo na lang ako sir mo. Pero may pagwaras do may ginato, may gina. Do may ginatoyo si sir. Galing ting ginambala mo sa sang pumuluyo sang Lanay nga tawagan sa pulis kung hindi siya magpaano sir pasubali. Ginambala sa bouncer nga to ano lang pulis to para ano to gayto di sa pasubali sir. Nga mapasipay sa para pag untat. Naamo na sir. Pag tapos pagwa ito nagdiretso sa madulom nga area. Madulom nga area sir. Sino po diya? Mga upo diya sa ilimnan sir. Pilas lak bilog. Mga ano tanda ko na sir, duwa sir. Duwa sila. Actually, patsag ko damo. Sabi mo ang nagtanda ko lang duway. Do mag-utod to ko no? Magutod ko no sir, magutod Ang nakita mo nga duwa. Kay pag ano di sir mo pag pagigdigda din nga natiruan na sa. Medyo nagsingit pang utod yung do man lang nulag no man style ba sir. Nga do ginabo ko do no gana ba sir. Di ano pagkakita mo ka biktima conscious or dinigo ya to? Hindi ko sir, sure sir, pero pagkita ko sa biktima yan, naglagan mo ko sir, paglupok sir, siyempre, nervyoso man sir mo. Pero pagkita mo hulag? Kaya na lang gid sir. Gambal, Huwag na gid sir, kaya na lang gid sir. Unconscious. Pero kagdaan lang gid sa kilid sir. Din pila siya, may kita mo dugo? Hindi man sir, way mo kabalo sir, kaya siyempre, layo man ko sir mo. Naglantaw lang ko ng tabo, like, siyempre marites mo to sir mo. Okay. Naglantaw lang sir nga muna sir nga tabo paglantaw lang nga ginapo purungan sa tawo sir mo. Pag purong sa tawo siya ti ano man ko bi malapit pa ko to mas budlay na malaptan mo COVID. Pag abot ka pulis, anong nabutan ang biktima sa arena ang suspect anong natabo? Sa pulis sir way nako kabalo sir nagano ako din sir naglakat ako din sir. Ang sa suspect di ko no sila pakadto di padulong. Ang natandaan ko na sir, ang ilasakyan niya, it's facing na dire na blow. Pagwa na sa may diversion. Hindi man sir, like, amo na, di ba? Pakatulan di sir, wait, takabalo ko ma-left sila or ma-right, pero usually one way man na di. Ito, papakwa sila sa tok, ito sa may aprex to eh. Wala ko, wala mo natuloy ko, kita kay, siyempre pag nilukok, lakat mo ko, basta badlay na magyuan mo ko. Anong salakyan to sang suspect? Amo nang hindi ko kabalo sir kay dulom sir tapos layo ko. 4 wheels. 4 wheels sir, salakyan sir mo. Pero wala ko kabalo kung ano, type, make or ano, wala ko kabalo sir.
Ang suspect, ang pinakabilog sila sa salakyan sa sakay. Ang uli ko lang, isa lang nakita ko sir mo, buhay ko kabalo ko lang. Kasi siyempre nakita ko na nagtiro na ng sir mo kay Oo. ako wala ko kabalo sir kay siyempre tapos ko lang mo. Oo, ang nagtiro din halin ang driver mismo or basi may upod pa tong driver sa salakyan. Kaya natabo sila sa driver seat sir mo. Kaya layo sir, dulom, di ko makita. Ang kita mo doon nagsiga, igpat lang. Oo, igpat. nagpat lang nga duwa. Din nag-igpat tapit sa driver. Sa driver seat sir. So may posibilidad nga ang driver Oo, ginagtiro. may posibilidad sir, pero hindi mo ako gano po. May posibilidad sir nga driver sa nagtiro, pero wala mo ko ginano. Ang armas, anong ginalanta mo armas yung gamit? Pistol lang sir, Pistol lang. matsago lang sir. Kaya lupok pistol na sir mo. Duwa ka sunod-sunod. Oo, doon ka sunod-sunod. Bombo Jomar, Abo mo doon eh. diin natumba ang biktima dito man mismo kung sa diin sa gintiro or nakadalagan pa ni? Nakadalagan pa biktima. Amo na sir, wag ko kabalo kung uli ko na kita siya sir. Diri lang sa kilid sir mo po dito natabo. O mas matsago na kadlagan guro sir. Oo. Kaya nagbatsi naman ko sir pag lupok sir mo. Dire-dire sa likod ade. Oo na, diri sir oo. diri sa kilid oh. I see. Bali may Dire- nabungguan, sino tong binungguan sang salakyan? Siya man to? natumod mo kasi ito na bungguan ka Inmax to. Wala man sir, kay layo gid sir, medyo nakainom nung sir ko layo ko, way ko gano sir. Oo. Medyo ako chismis na ako na sir mo. Okay. Oo. Kay ang una abi dire pupudoni do dire na siya to nakita niya sa sagwa di sa Oo. kanay nga nagawaras. Hmm. So pag abot dire do may nabungguan ni salakyan pero hindi pa to matumod kung ang upod ya or ang mismo biktima amo to ang nabungguan sang Inmax na sa kaed. Yes sir. Oo. Bombodoni. Pero So, ang salakyan to. Ang suspect Bombo Jomar, ano kaupod Manila nga nag-inom dito sa sulod? Upod nila bombodoni. Pero Oo. layo do mga 20 meters kuno ning kalayon. Hindi, I mean ang suspect, upod Manila. Ang suspect I mean no, upod nila to ginungsulod. Hindi sir, hindi kami upod sa lamisa, kay layo. I mean ang suspect black ang biktima of the night salod. Hindi ko sure sir, kay Or layo basi ako lamisa, lain sir. man yang alamisa to, lain Medyo man yung last, grupo medyo ang uli naman suspect. nagabot eh. Medyo lilas labi bombodoni. Hmm. Pero prior sa insidente, before ni naggagwa si Sir, na may mga komosyon to nga natabo sa sulod involving sining biktima kag iba nabing nga grupo. Actually sir, wala man naman yung tabo nga kumusyon sa sulod sagwa Oo. lang gid ya. Okay, sige. Sa sagwa way siya ka balo kun si prior sina para na sila daan tapos may kinagamo. Posible man. Pero ang saya labo po doon kay duay man sa idea nga may nag wara sa sunod Oo. ang amulat to gid ang Sagwa lang, sagwa yung oras. sige. Sige. Mo doon Sige. Thank you gid sa aton sinadra nga interview wi Bombo Jomar. Anong tawag si mo sir? Ilang Toto. Ken, Alias Kem Oo. mo doon Sige. sige sir, thank you gid hindi man. Bubudon no, ang ipakita tabla ang bumbudan ang area dito sa likod no kung sa diin to siya karon na nakit-an to nga nag-ride lang kag may pilas no initial information aton dere pa-confirm ta pa ni karon no kung matuod ding report ang nabaton ta diri nga do nagtaliwa na ini sa bumudon ang ining biktima possibility sa igo man no sang sining armas ari ang mismo nakakita ang ano lang sir ang nakita mo lang kinabla sa area wal diri ka lang sa nila sa magpakamera po doon pwede request na takilid or talikod at least nga kuhaan ta karon sa ano sang information diri sa nagayo sa bubudo nga diri lagid sa skillen Oo. to hide ang yaman saya sining Para man identity. sa kwan for security man siguro ni sana tahapan sa iya sining seguridad ra karon kay syempre masugid siya sa nabalaan niya sini Bombo Jomar. Sige. Oh yes no. Ang kamera ta itubang lang diyan no. So at ang mic Oo. ta diri na kay sir. Bali ang nakita mo ano gito sir. Una nagabi may tatlo nga nagwa to sa pihak nagpundo dira sa may ano gani sa guardhouse dira. Pagkadugay-dugay may tatlo pagid nga nagwa. Pagkita sang tatlo nga nagwa dito nagdumalagan sila. Dumiretso sa salakyan. Sumulog sa salakyan. Karon ang tatlo wala makita kundi nagdiretso.
nag-usoy lang sila may bit-bit ang isa sa kahas ang bit. Mm. Pag diretso to, paglabot dira sa tunga, wala nila makita. Pero nasiplatan sang isa ka upod nila nga ara sila sa salakyan. Mm. Karon ang natiruhan dali-dali nga ginbuksan niya ang gulpe ang driver seat. Oo. Kag pagbukas sang driver seat, ginhampak niya sang bit-bit niya nga kaha. Pag lampos siya sang kaha, may naglabay nga motor. Dito nagkarambula sila. Pero ang driver tiya sa motor, way tiya labot, bali na aksidente lang gid siya. Actually ang iyang side mirror pada. Pag tumbay ito, lumupok, duwa ka lupok doon sa sulhalin sa sulod sa salakyan. Pagkita ko tumba ang natumba sa tumindog, nagsinggit pa sa may pusil, dumalagan Biktima. ang biktima. Guys, mga around from there siguro mga 50 meters more pa. Oo. Pagkita ko nagakalabunggo sa may mga railings, Oo. dugay-dugay na tumba lang gulpe. Tapos ang aton yung mga pulis nga on duty diri, siyempre damo na nga dinalagan ng upod ya. Ginsunod nila ang dumalagan. Kaya abi nila, amo to ang suspect. Oo. Kaya gali, paglabot nila sa punta, utod pa to sang natiruhan. Karon pagbalik diri, wala na ang salakyan. Ano nga salakyan to na tumot? Montero nga ito. Ang plate number, hindi ko lang ma-sure kung ano. Montero nga itom. Din pagawa. Ang ginpamangkot ang mga security guard dito, bali diri siya nagliko pakadto sa Atria, lapos ko sa may ano gani nga college dira, Ateneo. After that wala mga balaan yung diretso. Oy, oo. Pilatok bilog sa sakaya. Tatlo Tatlo sa sulod. sa sulod. Pero ang lupok naghalin sa driver Sa sulod sang salakyan mismo. Kaya wala sang shrapnel nga nakita sa buwa. Oo, ang basiyo. Ang basiyo wala. Oo. So dito gid sa sulod ang driver mismo nagtiro. hindi ko lang mabalaan pero kita ko ang lupok halin gid sa sulod salakyan. Oh, daw mga pilang pangidaron Kaya Bong Jomar pagbukas sa siya, mga suspect. paghampak niya sang Oo. Ano tagal ko sa bubudo ni ka monitor man Mga pilang daro tok sa ang mga rumatanon pa, mga 20 to 25 siguro. ang biktima. Oo, pag Ang ang suspect. kontraman. So, man. Mga rumatanon dito. Oo. Bubudo rin ba si Medugang Kao? Oo, ang mga ang grupo ni isang biktima kay mga suspect na deparahan mo sir kung isa lang ka ilimnandrang ilang nga ginhalinan. Oo, actually ang nabalaan ko sir, halin sa sulod dito is isa lang sila kalamisa. Isa lang kalamisa. Oo. So meaning So mo upod pa sila. kilala yes sir. Oo. Okay. Naglagsanay pagali ni sila sir antes na Oo, tabunay. naguna sir ang tatlo, ang suspect nagsulod sa salakyan nila. Nagsunod man ang tatlo, pero wala sila kadipara nga nagsulod sa salakyan. Naglingas-lingas na sila palibot, pero ang isa nila kaupod nakasiplat nga ara sila sa sulod sa salakyan. Dito nagsugod ang komisyon. Oo. Na-notice mo sir sang pagwa sang mga suspect kapag sakay nila sa sakyan, ano gadali-dali ni sila? Oo, nagdalagan man sila sir. Mm. Okay. Mga ano kadugay kang nagsunod man amang grupo sang biktima? Mga 15 segundos siguro sir. Dali lang gid. Oo. Ano daw balaan sang isa to nga nakakita, kilala nilang salakyan? Actually sir, hindi. Pero galing nakasiplat siguro nga may tao sa sulod sa salakyan. Digto na ginpilit sang suspect buklas ang perta. Pagbuklas siya sang pertahan, ginlampusan niya diyon ang sangkaha ang driver. Pagkatapos dito na lumupok ang pusil. Oo. Mga duwagi ka beses. Nakita mo sir kung daw mga pila ka beses niya itong lampusan ang driver? Kaisa lang sir. Kaisa lang? So, kay pagtapos siya lampo sir, lumupok na yun ng pusil. Oh, ang lampos siya to umigo gid sa driver sir? Oo sir. Oo. Okay. Matandaan mo pa sir kung ano tong mga kolor sang ano tong bayo nila, anong kolor sang ginasabsab ko sa mga suspect? Hindi mingid sir, pero ang suspect sir is puti. Kagang utod niya sir is daw itom bala sir. Ang victim? Oo sir, ang biktima sir puti ang bayo, agang utod niya is nakaitom.
Okay, sige. At least napalabot mo ni sir or na usisa ka man sa aton sini nga mga kapisan regarding sa mga Yes, sir. information? Sir. Okay, sige. Thank you again, sir. Thank you, sir. You're welcome. Sir Toto, Bobo Doni, ang isa diri karon ka na kakita man diri, no? Actually madulom-dulom abining area de ang dito sa may Oronan do mga buntang do mga 20 metro siguro ang kalayoon. Sa dura ginalantaw dira dito umpisa ang komosyon pag dito nga natiruhan, no? Pag na-mention diri ni sir pag wala ang interview ta nga nakadalagan pa, no? Kag diri nga side sa may tuo kung area do diri siya naghurayan pag diri na lang ini siya ay to sa otoridad pag responde diri kag ginasakay diri karon sa patrol kag dala sa may pinakamalapit nga ospital. Oo. So Ang igo sa biktima posible sa likod or sa kilid sa tuo nga porsyon sang lawas sa Bumujumar? yes, amo nang ginalantaw taman diri kay makita tani sa mga laragway bubudo ni may mga dugo nga nagagwa sa right side sang yasining dughan pero check tani kung din gid karon specific ang igo sang bala. Pero right side gini Bumujumar kay ti ang driver seat kundi ara sa wala. Ti dito nagsulong ang ining biktima dito niya ginlampusan sang kahatos ang soft drinks ang driver ti ang iyagid sining right side ang kumbaga daw napaunto sa driver Bumujumar nga kun may nagtiro gid man to sa sulod ti ang most probably nga igoon nga parte sang lawas niya ang right side gid. Yes. Or kung nakaturo talikod sa jutay ti still sa may right side niya gid. Roger dat Bobo ni no amo na ang ginalantaw taman diri pero ang check tani karon kay ang information diri ka daw man may na-recover nga mga empty shells. So amo na kung sa sunod sa salakyan hindi man makagwa ang empty shell Bobo ni mo kay sirado amo na ang maburubudlay pa di ko tumudo kung ano to karon nga sahe sang armas ang ginagamit di karon sa sining suspitsado kag on ano man karon ang lihok diri karon sa natugdan diri karon nga area diri Bobo ni kay ti subong Ano ganing ginimna nila ni Bumujumar? diri ni sa Lanay Bobo ni pero ang Sa Lanay gid mismo? sa Lanay sila naginom Ano na, resto bar? may nagkatanyag man din sa Libnon Bobo ni oo ang ining nasambit diri karon nga management o kanang ining establishmento diri ni mismo no kun diri ka bialin sa may Haro going ko diversion diri sa may Infante flyover before ni siya approaching diri sa may Esplanade no diri sa may river bala po ni may bangga ni Patoo so pag turn right mo before sa Esplanade diri sa may river damo na sila di nga mga establishmento nga ti nagatanyag dito sa Makalubog Ilimnon isa na ganin ni ang Lanay nga ginapayag diri inom sa City Makalubog Ilimnon ang biktima pag ang suspect as per information sa aton sinidrik road nga na interview. Bobo ni ang information may nagsulod diri sa aton nga pangalan no ginapayag amo ni siya si ang biktima Oo. based din sa kilala ta nga responder diri Bobo ni Axel Sean Del Castillo no so subject to be confirmed pa niya Axel Sean Del Castillo? Yes. Pilang edad Bumujumar? Mo pa ning tinguan ta diri ko ring makuha Bobo ni kay amo pala ning nakuha ta di Axel Sean Del Castillo. Bobo ni makita tadi sa may patrol dugin karga ni siya di sa likod ka patrol blang pick up sang PNP. Naka ano ni siya no? At puti nga jacket ni posible no kay ang hodya doon na pa idalom. Jacket nga puti kag doon dito ni matalapandan kung anong pangalan ni Bobo ni kay doon nag pilo ning jacket ya. Tapos naka-short. Ang short ya do pang bits ni Black.
nga short pero ang color di blue do combination sang blue kag pula ang aton diri karon nga nakita kay ang tiil yan do why na na kuhaan kay ang pagkarga ni sa patrol do naga agwa ning tiil ya sa may likod nga side bubudon kag ang sa iya siningat sa no makita tadi may tato diri sa may kilid sang pusod sa may left side di tani metropolitan kondo sigarilyo ni nga bali kay do amo ni ang iya siningat tsura bubudon kag do bay ngalan pa nga gamay no so di tagid ma identify kung ano na karon ang nasulat dire kay do kalayo abis ang liragway. Ang Kag dugo ang, diri Bombo Jomar nakita ta dawara sa tuo niya nga kilikilis dalom. Yes, amo nang nakita taman dire. Yes, bumudonin do dra nga area tapos sa may paa na sa may tuo may tato pagid no do tawo ni. Pero hindi ta ma-determine kung do sino ni ang tsura gid pero do tawo ang iya sini nga pagka tato dire sa tuo ya nga paa. Tapos ang sa idalo mare kay do may picture tadi nga do nagaladjas may medyas nga puti. Posible nakasapatos o kung nakasinilas man ang inay nga biktima adri karon bobodoni. So ang yasin nga itsura ti ang buhok ya itom tapos hindi mo kita maklaba muning pagka-describe da tapos do may magkaputi man ang ini nga nasambit nga biktima diri bobodoni. Okay, anyway ti kun indeed magkaupod ba na ni ang mga suspect kagining biktima sa ilimnan kay nante sa tabo ining insidente. So nagapati kita nga kilala nila ni kag mahapos para sa aton sining nga mga kapulisan dira sa may Mandurriao sa pagtumod sa sining suspitsado kag malaga sila ini Bombo Jomar. Yes, salit palabot pa ni sa Mandurriao PNP kung ano ni karon ang latest diri bubudon kay ang na-interview ta do nakuha naman to statement kay natumod naman to ang itsura sa salakyan as per the witness diri karon nga na-interview ta. So tingnan tani kung paano ni karon masulbar sang otoridad kag ang latest diri karon ang medical bulletin sang biktima kay intentional information nga nagtaliwan gid ini posible sa pilasman nga nang koniya sang tuga diri karon sang pagka luthang diri bobodone kay kun lantawon ta diri ang area so posible may mga CCTV footages pa na di agod gati ma-trace man kung dito karon padulong ang suspect sa sining natabo diri nga shooting incident. Sir, diri ka to kagina sir sa lugar. Kilala mo tong biktima? Bago lang kaw. Oo. Sige. Nagulan siya, no? Bubudonin ang isa pag kita ka-interview dira ang tricycle driver kay do siya ni kunong una nag kadto di kay ina kay duging pangayuan pa ni siya bulig. Sa biktima dito sa sagwa kay ang biyahe nila ni halito sa may diversion na bisagwa pa sulod diri, no? Kay ang salakyan dito lang sagwa hasta mo. So ang mga public vehicle sagwa lang pero ang mga private so pwede ka sulod diri. So amo nang mga tricycle nga namo ni sila adi ang biyahe. Sa dugang palang information si alias Janjan amo ning na-interview adi nga tricycle driver sa nga may interview diri sa Baburadyo Bumudon Iga parking dito sa Guaya. Tapos may naglaga lang nga bata nga nakaitom. Iga pa nga yung ubuli kay ngupod ako na turuan. Tapos nag-proceed ka mo. Oo, namangin kuan man namon gin-interview man namon kung ano tabo bla. Di ang bala ko no gintripan lang kay nangilas lang dito sa may punta. Kagin sumbag. Tapos ang bala sa mangkot sa ti ginano sa nilagas nilagas nila ko tatlo. Ginbalusan nila nagsumbag sila. Gibalusan nila tinlagas nila. Pagabot sa may punta nagkaon armas ang kuan blang ginagas nila bla. Tapos gintiro. Gintiros ang isa ko pod. Pilak bilog ning biktima sir. Ang nagpangaybulig si mo. Isam lang sa. Sama na sa. Pero tatlo. Pila sila tanan? Tatlo. Tatlo sila. Sino gid ang ginsumbagaw? Ang isa ko pod. Ang gintiro or napangaybulig si mo? Bot lang wala ko balo kaya mo manambal ya. Oo. Cellphone. So pag batian nyo kitong lupok to sagwa. Hindi ko ni bation dito sa gwa. Oo. Kay layo mo. So
So pag proceed diri, anong nakita mong biktima nag-rayad na? Oo, ang guruyad, naging karga ng patrol. May idea ka kung sino pangalan niya to? Wala ko idea to. Kasi mula paglanta, mapilay daron niya. Huwag ko ka tupan, kaya iblang mo layo ko mo, dire ko sa dampi, ko dito ang patrolo. Ginling ko lang. Okay, Bombo Jomar. Bombo Bombo Jomar. Bubudone? Go ahead, Bombo Jomar. Bubudone, ipakita talang dire ang area, ang mic ta bubudan, no? Ang area kung sa dito na tabo to bla ang paglampos to sang biktima sang salakyan kay may mga windshield pa di karon ng kalabuka. Posible yan isang salakyan, no? Dres kilid din nga nakita tadi. Kay dirito nakitaan man nga daw nag isa itong duwa ka ako nang ining biktima kag ang suspect hasta nga tinakadalagan dito sa punta. So dire naging pagadigan na nina din, no? Kag alang tawo tanay karo kung din tugid exactly ang location sang suspect kay kung nagatubang to abing salakyan sa likod pakadto to sa may isa to kaskulahan nga pribado. So posibility ang ining pagkalampos ni siya dire sa may kilid sang driver seat, no, mismo kay ti ang buka ya dire sa tuong side, no, kung magpagwa ikaw dire sa may area sang dalan diversion Bombodone. So Sige. ang ibang sa negro karon na, no, ay pang-consolidate naton dugang pag sa latest diri nga investigation sang Mandurriao PNP to sa sinitabo nga shooting incident dire sa may distrito sang Mandurriao. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa sa gindolong sining report. Ginampayag karon nga mag-off the night man ang ining biktima kag ang grupo sa mga suspect nga naga-imnanay dra sa may area sang Lanay. Sang nag-tema-tema guro to sila kag nagresulta ya karon sa sining pag ilinaway kag pagpangluthang. Ibalon ta karon ang update man sa latest nga medical bulletin sang sining biktima kag kamasahon taman ang investigasyon sa Mandurriao Police Station kung bala na tumod gid Manila ang ining mga suspitsado. 12 minutos na nakaligad sa attack ng alas 5, balikan tadugan rin sa aton sining pagpangalagad pagkatapos sa mga pahanumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon.
Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang indi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide. Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa aga pabalik sa Bombo Report sa first edition upod sa inyo Anchorman Bombo Doni Digala. I-check tanay ang report ni Bombo Chari Sumagpao, ang Department of Social Welfare and Development diriman sa may Western Visayas, ang magasugod na sa sining pagpanglista sang mga qualified sining mga beneficiaryo sang educational assistance sa muning programa karon sa DSWD, inline man sa pagbukas sang klase. So sa mga kabataan diri sa elementarya tubtob kolehiyo, may mabaton ini sila nga financial assistance o rining educational assistance. Saan o ba ning lisanay kag paano nila ma-avail kag sino ang maka-avail or pilang ila sining masarang sining ma-avail sa mga kwalipikado nga mga beneficiaryo. Check ta si Bombo Chari sa report. Go ahead. Bombo Doni, maumpisa na sa subong nga adlaw Sabado ang pagpanagtag sang educational assistance sang DSWD para sa mga qualified indigent students sa rehiyon. Suno kay Attorney May Castillo sang DSWD Field Office 6, magaumpisa sila subong alas 8 sang aga kag depende na ini kung ano oras matapos kay tinguhaan nila nga makater gid ang tanan nga makadto. Bali ang igahatag nga assistance amo ang
ang 1,000 pesos o kun 1,000 para sa elementary students, 2,000 pesos o kun 2,000 para sa junior high school, 3,000 pesos o kun 3,000 para sa senior high school, kag 4,000 pesos o kun 4,000 para sa college kag vocational courses. Simple lamang ini Bombodoni ang requirements para maka-avail ang mga estudyante. Maga-present lang sila sang ila sini nga valid school ID. Kag kun wala pa ni sila sang school ID, pwede sila kapangayo sang certification halin sa ila eskwelahan para pamatuod nga enrolled na ini sila. Dugang pa ni Attorney Castillo nga dangat sa 3 ka kabataan kada pamilya ang pwede marilisan sang sini nga assistance. So example, kun ang imo pamilya mayara sang 5 ka estudyante nga naga-eskwela, 3 lang ka estudyante ang pwede nga maka-avail. Kaga ini subject man gihapon sa assessment ng social workers ng DSWD. Ang venue para sa mga taga Iloilo City kag Iloilo Province, makadto lang sila sa Iloilo Sports Complex sa May La Paz, Iloilo City. Yari pamatian ang pahayag ni Attorney May Castillo ng DSWD Field Office 6. Of course, ilang school ID. Kung wala na sila, statement of account, kung wala pa yung document na nag-issue sa eskwelahan, na nag-issue sa eskwelahan, na nagpamatuod, na nag-enroll sila. As you can see, alas 8 ang start sa payout tomorrow. As to kung ano oras matapos, our workers will see kung pila ang kinanglan pa ma-serve. How much ang ma-receive sa each beneficiary. So, it's actually 1,000 para sa elementary, 2,000 para sa high school, 3,000 para sa senior high, 4,000 para sa college, at sa technical educational process. Up to 3 per family ang pwede ma-releasean, but still subject to the assessment of the social worker sa pag-assess sa client. How about crowd control plan? May mas mahabagan no need mag-inudok, hindi na mapunggan guro mag-inudok, especially class. So, ang venue for Iloilo City and Iloilo Province is Iloilo Sports Complex. Ang DSWD has already coordinated with the Philippine National Groups to ensure crowd control. Kapila ang ina-expect nga mag-avail. Do we have enough funds to cater sa mga gusto mag-avail? So, sa Subong, as to the numbers, we do not have the estimate, Pastor Joel. And if do we have enough funds to cater sa mga gusto mag-avail, may ara kita fund na for releasing tomorrow. We are also preparing a request to the central office to provide us additional. Pakisulit place kung pila ka Saturdays ang releasing Saturdays only. Anong ka Saturdays? That's August 20, August 27, September 3, September 10, September 17, kag September 24. Ang mga areas sang payout, Iloilo sa Iloilo Sports Complex sa La Paz, Iloilo City. Aklan sa Aklan Provincial Capital Lobby, Capital Site, Calibo, Aklan. Antique, San Jose Antique Municipal Activity Center sa San Jose Antique. Capiz sa Villarreal Stadium, Barangay Tisa, Rojas City. Sa Guimaras Provincial Capital Gym, Capitol Grounds, San Miguel, Fordan, Guimaras. Negros Occidental sa Ayala Mall, Capitol, Central, Bacolod, Latuslao Street, Bacolod City. So ang apilang namon is hindi sila magkabalaka. Hindi sila magkabalaka kung hindi sila ma-serve tomorrow. Pag hindi nila pinanglan mag-minaguso to kay tungod, we have still the next succeeding Saturday. Nabatian si Attorney May Bombodoni may ara sang 6 ka Sabado ang schedule sang tagtaganay sang educational assistance. Bale subong adlaw maumpisa siya Agosto 20, dason nga semana naman sa Agosto 27, dayon sa September 3, sa September 10, 17 magatapos ini sa September 20.
2024. So amo na ginapalabot ni Attorney Castillo nga hindi dapat magkabalaka ka ang mga estudyante kag ginikanan nga base hindi sila maka-avail kag hindi man dapat magdinaguso kay mayara sang 6 ka Sabado para i-cater ang tanan nga qualified students nga gusto mag-avail. Klaruhon ta lang man Bombodoni nga ang mga qualified indigent students nga amuang maka-avail sang ginsambit nga assistance amo ang mga kabataan nga halin sa imol nga pamilya, kabataan sang mga solo parents kag PWDs, mga orphans o kon mga ginabandonar na nga mga kabataan, kag ang mga kabataan sang tricycle drivers, jeepney drivers, mga labandera, mga kabulig sa balay, kag iban pa nga mga kabataan sang laborers. Dugang padira, hindi na kinahanglan dalon pa sang ginikanan no, ang ila kabataan, kun ang ila mga estudyante, mga elementary pa lang, kag junior high school. Ang sa senior high school, college kag nagatake naman sang vocational courses, amo ang pwede magkadto nga sila lang kag wala na sang upod nga ginikanan. Ang importante lang nga dalon nila ang requirement nga valid ID o kon certification halin sa eskwelahan nga registered o kon enrolled na sila. Ang ini nga programa one-time cash assistance lang. So kung ikaw nga estudyante maka-avail na sang assistance sa subong nga adlaw Agosto 20 sa sunod nga Sabado hindi na ikaw pwede maka-avail liwat. Ini si Bombo Chari Galia sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, basta radyo. Bombo! Madamagin nga salamat sa kay Bombo Sari sumagpao sa gindolong sini nga report. So bali one-time cash assistance ini, cash educational assistance nga igahatag sang Department of Social Welfare and Development, hindi sa tanan niya nga mga estudyante ha, kundi pili nga mga estudyante ang ginatagan gidiri sang prioridad sang DSWD. Amo ni ang mga estudyante nga nagikan niya sa mga indigent families or sila mismo ti mga pigadugid sa aton sini nga mga kabombo. Ang mga estudyante sa elementarya makabaton sang 1,000 pesos nga educational assistance. Ang estudyante sa junior high school magabaton sang 2,000 pesos nga financial assistance. Ang mga estudyante sa senior high school magabaton sang 3,000 pesos nga educational assistance, while ang mga estudyante sa kolehiyo gini mga nagakuha sang mga vocational courses magabaton sang 4,000 pesos nga one-time educational assistance. Every Saturday ang listahan na kag validation dri or assessment nga patigayonon niya sang Department of Social Welfare and Development akon DSWD nationwide. Kag dri man sa bahin niya sang Western Visayas sa aton sini nga mga kabombo ti may ara man na sang mga venues dri nga na mention to kay na si Attorney May Castillo, kung diin bala ang mga venues ang sini nga mga payout sa probinsya sang Iloilo, no, diri sa Iloilo ti sa Iloilo Sports Complex ang patigayonon niya sini nga payout, no, dira sa Iloilo Sports Complex lapas sa Iloilo City. Dira sa may area sang Guimaras, sa may Guimaras Provincial Capitol Gym, sa may Capitol Ground San Miguel, Hordan, Guimaras, sa may Antique naman niya, dira sa may San Jose Antique Municipal Activity Center sa may San Jose Antique. Sa Aklan, dira sa Aklan Provincial Capitol Lobby, sa may Capitol Site Kalibo Aklan, sa may Negros Occidental dito sa may Ayala Mall Capitol Central Bacolod, Gatoslao Street, Bacolod City. I-check taman ni na sa aton sini nga mga kabombo ang dugang pa sini kay ti subong masugod na ni subong Sabado in particular sa aton sini nga mga kabombo. Yawat pa ning pang gasto sa mga ginikanan kag sang mga estudyante sa pagpreparar man sa nga ilaya sini nga pagbalik eskwela. Pero ti sing ano man ni, no, sa aton sini nga mga kabombo kag isa pa one time educational assistance lang ini. Di dugagin nyo pinagi sa pagpasakop sa aton nya sini nga promo ang enhanced swerte sa Palengke Promo 2022 sang Bombo Radio kag Star FM. Ika-tatlo naton sini nga weekly draw sa subong iyang adlaw sa aton sini nga mga kabombo.
sa third week sang aton sini nga promo. Ang aton nga palengke raffle draw subong nga aga dra kita sa may Mandurriao Public Market Lasay subong aga sa aton sini nga mga kabombo, no? Ang aton sinadra nga schedule sang palengke raffle draw open ini sa tanan naton sini nga mga kabombo nga magadala dra sang ilaya sini nga mga entries para sa pagpasakop sa aton sini nga palengke raffle draw and ti magluwas siya sa aton dra karon nga raffle draw. May mga kalingawan pa kita dra, may ara kita sang mga pahampang kag may video kit challenge man dra karon. Ang mga magadaog ti lain pa gini ang ila sini nga mga premyo kag sa aton sini nga draw anom dira ang magadaog sang tag 500 pesos nga cash prize plus tag 500 pesos man nga balor sang gift pack nga nakasulod sa mapag-on sini nga balde sang Orocan. Gani sa mga kabombo naton magkapasakop sa aton sini nga palengke raffle draw magamatamat na kamo padulong dra sa maya area ya karon sang Mandurriao Public Market kag timing gina sa subong man nga aga sa inyo sini nga pagpanindahan ulayhon na lang kamo sa inyo sini nga mga entries para mahulog nyo dra. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 30 minutos na nakaligad sa atak ng alas 5 sa agay tsakta aton sini nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas Bacolod Roas kagalibo sa aton sini nga region-wide taya broadcast. Unang tang Bombo Radio Bacolod, welcome ka good morning Bacolod. Yes, good morning Bombo Donay. Good morning Western Visayas. Saring dalag ko namang kay parang pauna nga mga balita lokal ginatag karon sa amon sini Women's Civil Protection Desk sa Bacolod City Police Office. Ya wala sa kamaturan ining irigasyon ako gin report una sa isa 23 anyos nga babaye nga ini sa ginabdak kag ginimuslan sang tatlo ka mga kalalakian sadtong tinalikdan nga Huwebes sang gabi. Muning gin klaro na mo karon kay paggagawa sa sing balita do nagtugas ang alarma bla kay manubukas na ang klase bombo doon damo sa mga dalaga kay mga kabayan namon nga mga utubtang nga eskwela diri sa may sulod sa Bacolod, no. So sa mag-report ini sa 23 anyos nga babaye sa kapulisan sa may police station number 3 diri naghatag si pagtabo daton sa kapulisan sa specimen aton na amon diri nga Women's Civil Protection Desk, no, sa Bacolod City Police Office headed by Police Lieutenant Turindon, kagin padalman, gin usisa, gin pasapisa, gin checked ang mga lugar gin haliran niya be kun isa gin alegal gin abdak, gin sakay sa kon nagsakay sa kuno sa jeep, no. Tapos duwalas na pasero sing isa man ka babaye kapag abot sa area sa Barangay Bata gin pwersa sa papanaog sa jeep, alas 5 sing hapon kay pasakay kuno iya sa motorsiklo gin piringan tapos gin dala sa isa ka wala iya mabalaan nga balay mga lugar kag dito na sing ginpainom sa kuno sing tubig nga may tablitas kag dito lang luya kag dito na kuno ginimuslan siya sing tatlo ka mga suspect, no, nakapalagyo lang sa kuno kahapon si Kirano las 2 na nakagawa sa kuno sa balay pagi sa pag-agi sa bintana nga buka ang kristal kay mga suspect nagtulog, tisang kagahon na late alas 5 na namuto na kalabot sa kaginabayan sa kuno sa isa ka pribado nga sa pa sa kay dulong, dito sa may boundary iya sa Talisay kag sila kay taga sila ining babae nagapuli. So naalarma man namon kapulisan gintutukan gipadalman ay sustabulaan sa amon diri WCPD Bombo Donay Bombo Western Visayas nga ginako man mismo sa 23 anyos nga gin senaryo lang ginhimo-himo ining istorya nga abduction kag pag-rape sa iya. Pag dito ni bulang gali kay gusto lang makuha atensyon sa iyang pamilya guro Bombo Donay may problema within the family. Ang amon himo sa 23 anyos nga babae pos lingkod daw na alarma bla, pero mo na ginaklaro namon dire kay tingko base magkilikanan kay mga estudyante namon dire mahadlok bla makulbaan, kay makmo may abduction, may rape nga nagluntad, pero ginaklaro nga wala sing kaangay ni base sa investigasyon sa Women's and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office sa sining irigasyon pa sining 23 anyos nga dalaga Bombo Donay, sa piyakabahin mo aga pa man diawa nga mo diri isa ka mall man diri sa Mr. sa Bacolod kay diri magapanagtag sing ning education assistance block as assistance pa na DSWD, aga pa namang ipa-check namon sa namon diri ka mall about terrible since kahapon pang pilahay, may mga kauturan kami nga ginikanan estudyante halin sa guwa sa musulod sa Bacolod,
nga nagpila na halipa kahapon tob sini nga kagahon una gito sa pila gin-check namo sini nga taga Banwa sa Pontevedra isa kaga ginikanan sa isa ka Iloy ginapilahan niya to iya sini duwa kay mga estudyante nga kabataan para makakuha man sa nga hatag nga ayuda kahapon alas 5 pa sa sing hapon nagpila until sila ko sobra na sa 12 oras nga pilay dira kaga subong ti masobra lapit na sa kalibo dang nagapila sa amon na mall para makasulod karon niya kay makaingagaw man ka sa ayuda kay mo sa siya mga interview diri Bombo Doni Bombo West Visayas wala pa nakapamakalas ang school supplies ang mga gikanan para sila estudyante daw mo pagkinulat kung makabaton sila makaingagaw pa bakal sa mga school supplies so far so good mga pilay dira wala problema kari ka pulisan arag security guard sa mall nga nag-ariglar man sining mga negosano namon taga Negros taga Bacolod ngas nato ti mahingagaw pa niyo subong adlaw kay muning unang adlaw mo sa pagpatagana sa education assistance bulig sa mga qualified kapigado nato niya nga mga estudyante. So far Bombo Doni, Bombo Western Visayas, amo naman nagapauna naman ng mabalita dito sa Metro Chabolog, sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Dennis sa Bombo Radio Bacolod. Siling ni DSWD Secretary Erwin Tolfo, di kinuko kinahanglan ginutokid magdinaguso sa sining pilahay sa distribution sang educational assistance kay until September 24 pa ni kunong payout. Itsakta naman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome ka, good morning Kalibo. Welcome ka, good morning Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Mga dalagpuan manapon yung mga balita diri sa apon sa may probinsya sa Aklan kag Banwa sang Kalibo. Ang speaking man sa sining educational assistance ng aton nga Department of Social Welfare and Development na interview manamon diri ang aton nga tagapagpamamba sang Original Information Officer kay Attorney May Rago Castillo sa DSWD Region 6 na ginsiling niya to mas better nga makipag-angot ang ini nga mga estudyante sa ila to nga mga local PSWDO para kung may mga dudang sila nga mga pamangkot regarding sa sining assistance masabat gid sila. Kaya balaan na naton Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas nga nag-expect gani sila nga subong unang adlaw sang assessment kag releasing sang sining bulig financial, nag-expect sila nga diri sa Western Visayas magadagusokid ang ini nga mga estudyante. Kaya damo man gani diri nagambal mas damo to ang nagkuha sang enrollment form kumpara sa nag-participate sang brigada eskwela. Pero dire gid klaro man sang amon nga PSWDO pinagi kay Ma'am Imageline Galiaga nga subong adlaw ang ilang nga pagahimuon first come first serve basis sila. Ang ilang ay patuman subong adlaw kay man madamo pa man hindi sila magkabalaka kay madamo pa man nga mga adlaw sang Sabado, may 5 pa ka mga Sabado ang mga masunod kag ginapabutag nga wala man ini limitasyon ang pagpanupod sang educational assistance. Magabase na lang ina sa social worker kung ang iya to nga pag-assess sa ini nga mga estudyante makabaton sang sini nga educational assistance. Samtang dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon sa may probinsya sang Aklan, ang amon man diri nga Aklan Police Provincial Office nagpahayag naman sa ilang kahauman para sa sini nga Oplan ligtas balik eskwela sa maabot nga Agosto 22 maabot nga adlaw sang Lunes. Kay diri sa probinsya gina-expectar madamo mayara sila gina-expectar 28,000 nga mga estudyante ang magapasakop sa in-person classes sa tanan nga mga pampublikong eskwelahan diri sa probinsya sang Aklan. Nasuno sa amon nga Aklan Police Provincial Office kay Police Major William Aguirre nga may mga deployment plan na sila. Pag-abot naman sa region
kay ginpahayag man ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang tagapaghambal man sa Police Regional Office 6, nga magpakalhit naman sila sa mga pulis sa mga strategic area o kung inibala nga mga matawo nga mga lugar kaparaw sa terminal sa mga bus, mga dalanon paadto sa eskwelahan, kag of course pagpasanyugon kag pabaskugon pagid nila ang ilang anti-criminality efforts para magkabig naton nga safe ang ini nga first day sang ini nga balik eskwela. Taktang sa dugang paginamon nga mga balita diri sa amon sa may Banwasang Karibo, iwat naman to nga file sa amon diri nga first district sa congressman sa nga probinsya sa Aklan kay first district congressman Carlito Marquez ang inibala nga hagna Bombo Radio Western Visayas Bombo Doni nga magpagahimuon nga syudad ang Banwasang Karibo. Ay malaan mo Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas ni 15 years na nga paliwat-liwat nga gina-refile ang hindi nga pagiging syudad sa Banwasang Kalibo. Apang wala gid pala nagahulag dito sa Congress. Pila na ka mga mayor ang nag-agi diri sa amon no, sa may Banwasang Kalibo pero wala gyapon naging syudad ang Kalibo. Balaan pa naton ang unang nga naging problema ang nga population kag ang land area. Pero sa gin-refile sang amon diri nga first district congressman, iya to nga gin-refile ang ini nga House Bill bala nga naga-propose nga i-amend ang section 450 sang Local Government Code nga mangin automatic na nga i-convert ang mga capital towns sa mga probinsya nga wala mga syudad nga classified man as highly urbanized cities, independent cities or component cities para ma-address ining population and land area requirement nga nagabalabag sa pagiging syudad sang amon nga Banwasang Kalibo. Ako ni so far mga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat Bombo Radio Kalibo, Bombo Ninyo. Insag taman ng Bombo Radio Rojas. Welcome ka. Good morning Rojas. Okay. Radio Western Visayas, diri sa amon syudad sang Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, hambal mo kay na Bombo Doni nga hindi magdinagusong hambal ni ang palinton ni Secretary Erwin Tulfo sining magakuha subong sa una nga Sabado sining educational assistance diri sa amon yan sa Capiz, diri sa Capiz Villarreal Stadium nga mo ining venue sang tagtaganay sang educational assistance nagikan sa DSWD. Kagabi pa yan, nagpadulong na dito ang pila ka mga ginikanan sa stadium. Agod gid lamang nga magpila kay ti ginapahayagani diri nga first come, first serve basis. Kag ginapahayagan ni pagid diri nga ti ang ini nga ayuda ang may ara gid lamang sa 1,200 ka mga beneficiaries diri kon sa ano na niya diri sa amon sa Capiz kung hindi man ma-accommodate subong adlaw sa Sabado ti damo pa man sang Sabado sa Friday sa September 24. Pero ti syempre pag ginambal nga ayuda na damo na yan sang nagpilila subong yawan ni karon mag-abot ang mga DSWD staff kag ka control sang crowd kay kadamo gidya kung isip-isip to kay nang sang amon diri nga patrol posible nagalabot na yang tao sa linibo na. Gasamon pagitiri dugang nga balita, nagsabat diri ang Department of Public Works and Highways o kan DPWH sa sining manugtaplo na yung kabulan nga ginakaayo nga dalan dira sa may bahin sang Rizal Street, Barangay 7, sining syudad. Kung sa diin gani di damo na yan sa nagareklamo, aman lapit pa naman na sa sa City Gate, magwa kabala diri Bombo Doni sa may sa plaza di nagalibot ang mga motorista, ang iba naman nga mga customers ang mga establishment dira, mga negosyo dira, waay na lang nagakadto kasi iba na lang nga baligyaan nagapadulong kay maiwat malibot pagid sila di mahal pa ang plete daan kung saka dila ka nilibot. Nagsabat diri ang DPWH nga sunod diri sa ila
may ginasunod sila nga timeline, no? Ang pagkayos ang karsada kag ako man diri ni Engineer Julius Abela sang Capiz First Engineering District sa DPWH rather nga may lugid man may hindi gid man original contract ang ilang ginsunod sina dira kay pag bungkal nila to sang karsada nga for asphalt overlay lang kuntani natukiban nila nga labno gali iya ang pinaka-base sang ina nga karsada. Rason nga gin ano naman nila to gin semento naman to nila antes i-asphaltohon. Amo na nga nagdugay sila dira sa ila nga pag kayo sina nga karsada. Pero yung pasalig niya diri nga next week kasubong nga bulan sang Agosto magasugod na sila sa pag-asphalto. Matandaan na gintawag no ni Attorney Gary Potato, ni City Councilor Gary Potato, ang DPWH so siyang privilege speech nga Department of Palpak Works and Highways. Pero sunod diri sa interview kay Engineer Abela nga naintindihan gid nila no kung mga kaakig sa mga tawo sila pero ginasunod gid lamang nila ang timeline no insakto nga pagkayo sang karsada. Amo ni so far mga balita diri sa among syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz. Balik sa imo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang Bureau of Customs diri nagpatag kahapon angot sa sining nagalupok nga kontrobersiya diri sa amon nga may ara kuno sang masobra 38,000 ka metriko tonelada sang bugas nga nagabili kapin 1 bilyon pesos sa tanan nga gin pang unload or gin dala diri sang pulo sini ka mga Vietnamese flagged vessels nga allegedly mga smuggled din nga mga imported rice nga ginpalusot sa may port of Iloilo. According diri sa taga Bureau of Customs diri sa Iloilo, kompleto ya kuno sa mga dokumento ang ini nga nasamitan karon nga mga shipment kag hindi ini sang mga smuggled kundi mga legally imported ini nga mga bugas sang mga consignees man mga registered and licensed nga mga rice importers and traders nga nakabase man diri ang iban sa syudad kag probinsya sang Iloilo while may adto man dito sang consigning nga nakabase iya sa mga area sang Quezon may ara man sang taga Cebu siring sang taga Bureau of Customs sa lihok gid lamang ining pagpagwa sang issue agud to nga madagtaan ang ining matinlo ya kuno nga pangalan sang Bureau of Customs diri sa may Iloilo. Nalabot man namon gani diri ang isa sa mga consignees ang ining Kingfields Rice Solutions Incorporated nga nakabase diri sa may syudad man kag probinsya sang Iloilo kay may adto man dito sila sang mga supplies sa imported sining bugas nga dala sang duwa ka mga barko according diri sa ila sining legal counsel nga si Attorney Hansa Saino. Kompleto sa dokumento ang ilaya sining karon nga importation kag in fact siling niya ang ilaya sining korporasyon or ang ila sining kompanya ang nangin awardees na sa sulod sang pila ka tuig sang Bureau of Customs bangod sa maayo iya sining record sa pagbayad sang mga taxes sa Bureau of Customs kunin sila mag-import iya sang bugas. Pero bisan pa ang palasyo sang Malacañang through sa kay Attorney Trixie Cruz ang ila sang Press Secretary nagpabutyag nga pa-imbestigaran gyapon nila ang ining nagalupok yadri nga issue sa may Iloilo. Siniman lang aga isa diri ka soltero ang tiruhan kag critical gid sa bay niya karon sang Smallville complex. Base diri sa mga nakasaksi kinagubot ang ining duwa ya karon ka mga grupo. Ang grupo sa mga suspect naglakat nagsakay sa salakyan sinulong pagid sang grupo sa mga biktima. Ang isa gito ang biktima nga may bit-bit pa nga kahasang soft drinks sinulong niya sa may driver seat. Ang isa to sa mga suspect nga nakasakay na sa salakyan kag nilampusan sang bit-bit niya sining kahasang soft drinks.
Maka isa lang ka beses nga nakalampos kay may gulpi lang dayon nga naglupok duha ka beses kag bumatsyag ang ining biktima nakadalagan pa but mga 20 metros lang ang distansya sang napalagyuhan niya sini humuroy dayon ang mga suspekti madasig man nga nagpalagyo pero ginapahayag nga ang ining duha ka mga grupo ang magkaupod man nga nag-inom sa sulod sang ilimnan ang biktima diri ginkilala sa kay Axel Zian del Castillo nga may-ara sang igo sa iya sini nga likod. Padayon pa man karon ginaimbestigaran sa mga katapo sa Mandurriao Police Station ang ining nasambitan niya karon nga insidente. Bombo Radio Bacolod, Bombo Dennis, pwede malanggali mabaligya sa 70 pesos per kilo ang kalamay sa mga major supermarkets paniha. Tinga ang subong iagalabot 10 pesos ang kilo sang refined sugar, Bacolod. Di malanggaligin kasugtan ng malay ko ay nagapilaraton nga presidente Malacanya sini mga owner sang supermarket. Why paging panabuhan? Sini ko mo doon mga muni. Ikaw ba sa iya mga supermarket owner ya nagpasaka sang presyo sang kalamay? Bumudon Pwede gid nga sila man kag at the same time ang mga traders nga naga-supply man sang kalamay sa mga retailers iya sa wet markets kay kun lang tawon ta ang lagsanay sang presyo sang sining mga kalamay sa mga supermarket kag sa mga wet markets hindi man maglayo di kun pwede gali mabaligya sang barato ang kalamay sa mga major supermarkets bisan pa ginahamban nila kuno may shortage nga na found out later on hindi man gali kay damo to sa mga bodega nga pinang raid ang Bureau of Customs nga may mga ginatago lang nga mga supplies ang kalamay di pwede man tani guro na sa mga wet markets pinagi sa pag-isuryaman sang Malacanang sa mga traders niyo nga naga-operate sa mga warehouses kung sa diin nila ginatagong ila sini nga mga produkto ipagwa na nila para nga mag-us-us ang kalamay. Bombo ninyo kalibo. Pagit Bombo Doni, Bombo Radio Western Visayas. Ang sining gani namon diri mapaagi man gani naton sa matawhay nga istoryahanay kag manami balang pakikipag-angot sa kada isa no kay pinabala mag-abot sa punto no nga naga-struggle ang aton diri nga mga bumalakal balan mo bumudon yang pinaka naga-create subong sa presyo sang kalamay ang ini nga mga nagabaligya no ang ini nga mga na-checker na mo diri ang ila namon nga mga nagabaligya sa mga longganisa ang mga nagabaligya sang kakanin kag mga karinderya even ang mga normal nga mga pumuluyo pero nakitaan man nato pwede man gali himuon sang aton nga Bureau of Customs buksan to ang mga warehouses kag diri nakita naton wala gid shortage sang sini nga kalamay. Ang problema diri ang mga hambal ko gani ang mga traders nato no daw buaya gid bugudoni. Buaya gid kag tani hindi lang dito sa Luzon bala mga traders man sa mga or mga warehouses man sa mga traders diri sa aton sa may Visayas particular diri sa may Western Visayas pabuksan taman na. Bombo rita ang ginapanagtag nga social or educational assistance bala sa DSWD 1,000 pesos para sa elementary, 2,000 pesos para sa junior high school, 3,000 pesos para sa senior high school, 4,000 pesos para sa kolehiyo. Sining kulang yapon kung pangbakal school supplies sa pambakal mga galamiton sa mga kabataan nga magabalik eskwela na. Kulang pa ni. Dapat dugangan nila ni. Madugangan ini pinagi sa pagpasakop nila sa aton sini nga promo Enhanced Swerte sa Palengke Promo 2022. Third weekly draw naton subong adlaw. Diri mas dalagko pagid ang aton sini nga ginapanagtag nationwide Rojas. Ako gid mo Bombo Doni karon pag sa pagpasakop sila din sa aton nga studio draw kay ti 5,000 pesos yung madag-an diri sang first prize tapos 4,000 ang second prize ti 3,000 ang third prize miyara pa sa bitbit nga balde kag may unod nga groceries nga worth 1,000 pesos. Pero ti amo pa lang gani ni nga pagpanagtag sang ayuda diri sa amon sa kapi. So grabe na to ang dinutdutanay kag dinaguso sa mga tawo. Basulo naman ni
ang DSWD nga wala naman sang sistema sa tagtaganay Bombo Doni. Ti-check ta na karon sa aton siniman nga mga kabombo, ini nga unang adlaw sang assessment and ti sa mangin payout man sang DSWD sa sining nga educational assistance sa bilog ya ini nga Pilipinas para sa mga indigent sini nga mga pamilya kag mga estudyante. Hindi ko na siguro mabalik dra sa inyo, Bombo Radio Bacolod, Roas, kag Kalibo. Thank you gid sa aton sini nga mga sister station sa Bombo Radio Western Visayas. Again, sa mga kabombo tap, palengke raffle draw naton subong nga aga dra sa may Mandurriao Public Market, dagun-dago na kamo dira para nga ambal nila gani the early bird catches the worm. Di mangin maswerte kamo pinagi sa pagpasakop sa aton yang sini nga promo, timpranuhin nyo pa dira. Sa aton sini nga mga kabombo, dugang karon nga mga balita, bantayan sa masunod para aton sini nga mga news and public affairs programs. Ini si Bombo Donny Digala para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas ang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon,
Amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab. Kabombo, Philippine Summer Time, punto las 6 sa aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo News and Views Morning. Edisyon sa mga adlaw sang Sabado, Agosto 22, 2022. Kaming imo newscaster. Ini si Bombo Rezi Bordon. Kagini si Bombo Ayan Kahete. Sa mga headlines, sa top story of the day, Malacanang ginatunan ang posibilidad nga artificial shortage sang kalamay. Sa balita lokal, pagpanagtag sang one-time cash assistance sa mga indigent nga mga estudyante magasugod na subong adlaw. Sa balita nasional, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. magabisita sa Indonesia kag Singapore sa masunod nga bulan. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin kag Chinese President Xi Jinping magatambong sa G20 meeting. Sa balita sa negosyo, preso sang gatong lauman nga magasaka sa masunod nga semana. Sa hinampang NBA star nga si Jordan Clarkson nagabot na sa Pilipinas agod yung magampang para sa Gilas Pilipinas. Sa balita sa entertainment, singer nga si Jaya moving forward na matapos nga nasunog nga ilap balay sa Estados Unidos. Sa ikayong lawas sa bulak nga rosas nagapanami isang supata. Kag sa balita espesyal, babayi nag-resign sa iyang trabaho bangod isagid lamang sa 70 niya kaupod sa trabaho ang nagtambong sa iyang kasal. Sino balasakang sa diin ini bantayan. Kabombo ang Bombo Radyo Iloilo. May mamalantaw sa Facebook Live at FM Bombo Radyo Iloilo. Kanitype mo lang ang Bombo Radyo Iloilo Live. Mahimo man kami malantaw sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Kag mabalikan sa imo cellphone paaki sa Bombo Mobile application. Mangin updated ka man sa pinakaulihing mga balita kung ikaw mag-log on sa www.bomboradyo.com. Ang official website sa Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Gani ka Bombo, i-share mo na ini nga maayo nga balita sa mga Ilonggo kag mga Pilipino diri sa Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. Kagaron sa detalye na sa mga balita, top story of the day. Ginatuna na sa Malacanang ang posibilidad ng problema sa kakulang sang supply sa kalamay ang artificial gid lamang kag nagpasalig nga padayon ng pagtapda sang hoarding kag illegal importation. Inagin pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles ang ginpabangkot kon si President Ferdinand Marcos Jr. ang mag-allocate sang sugar output para sa crop year 2022-2023.
Sunod kay Cruz Angeles, magadepende na sa mga resulta sang investigasyon sang otoridad kung bala mayara gid man sang kakulangan sa supply o kung ginapagwa gid lang nga may shortage sang kalamay. Dugang paniya ang pagpauntad sa illegal importation kag hoarding ang may katuyuan nga resolbahon ang kakulang sang sugar supply sa pungsod. Ang inspeksyon sa mga warehouses nga nagagamit sang visitorial powers and customs kag sa iban pa nga ahensya kangay sang Department of Trade and Industry o kung DTI kag Sugar Regulatory Administration o kag SRA agud nga may banuan na matod nga estado kag ramon sang kalamay sa merkado kag sa mga warehouses padulong sa pag-resolve sang daw kaangay nga artificial crisis sa kalamay. Una nang nabanabagan sa Bureau of Customs ang importation sang posible smuggled sugar products sa Subic, Zambales nga may total tax payment nga nagabalora sa 45.6 million pesos. Sang Miyerkules nakitaan man sang ahensya ginabanta 44,000 kasako sang suspected nga smuggled sugar nga may estimated value nga 220 million pesos sa warehouses sa Pampanga kag Bulacan. Magluwas na nagparigayon man sang inspeksyon ang mga otoridad sa Deparo, Caloocan, balod sa Tondo kag San Nicolas sa Manila, Rosales, Pangasinan, San Fernando, Pampanga, Ibaan, Batangas kag sa Davao. Ang pila sa mga operasyon ang nagtukib sang questionable na document sa mga tagiyat sa warehouses samtang nga iba naman ang nakapakita sang lehitimo nga dokumento. Ginpahayag man sa Malacañang nga ang pilakad dalago nga supermarkets ang nagpasugot nga panabuan tubtob sa 70 pesos ang suggested retail price o SRP sang kalamay sa masunod nga semana. Marapos ang ginpadayon nga pagsinapol ni Executive Secretary Vic Rodriguez sa pila ka mga business leaders. Tuloy po rin ang pag-inspect ng mga warehouses ng asukal bilang gamit ng visitorial powers ng customs at ibang mga ahensya tulad ng DTI at Sugar Regulatory Administration para malaman ang tunay na estado at dami ng asukal sa merkado at sa mga warehouses tungo sa pagresolba ng tila artificial na krisis sa asukal. Kahit sa kasalukuyan, nagsasagawa ng simultaneous operations sa Deparo, Caloocan, Balot, Tondo at San Nicolas sa Manila, Rosales, Pangasinan, San Fernando, Pampanga, Ibaan, Batangas at sa Davao. May iba na nagresulta sa pagpupresenta ng questionabling mga dokumento, may iba naman na nakapagpresenta ng maaayos. So tuloy-tuloy pa rin ang mga operasyon natin at nagpapatunay ito, sabi ni Executive Secretary Vic Rodriguez, na seryoso ang kampanya natin para malinis ang sindikato ng hoarding at illegal importation ng asukal. Kung kayo po ay may katanungan. Nabalian si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. 6 minutos makiligad sa lasay sa pagpanabalik sa Bombo News and Views Morning Edition. Bantayan dugang pang mga balita makiligad lang importante nga mga pahanumdom. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamins. Bombo! Philippine Standard Time, 9 minutos. Makiligad sa alas 6 aga pa rin ikaw nga nagapamati sa Bombo News and Views. Morning edition of mo sa gihapon. Bombo Resi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete. Sa dugang pang mga balita, nagpahayag ang Malacanang nga mga investigasyon nga himon batok sa ginaligang rice smuggling activities sa Pilipinas. Lakip na sa recent report sa Iloilo. Una din nagpanginwala ng Bureau of Customs sa alegasyon nga may 38,400 metric tons kag mas sobra 1 billion pesos nga balor sang bugas nga nagabot sa Port of Iloilo halin Agosto 4 tubtob 13. Sa statement sa BOC ginpahayag nga ini nga mga alegasyon ang nagatuyo lamang nga higuan ng maayo nga imahe sang BOC Port of Iloilo nga wala sang history sang rice smuggling. Ginpahayag man sang customs nga may clearances kag permits nga giniso ang Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry sa rice importers kag traders. Yari naman ang pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Lahat po ng illegal na aktibidad ay as a matter of course iimbestigahan. So upon verification, sigurado po kami na in the ordinary course of the service of their mandates or the execution of their mandates, yung mga nararapat na ahensya ay magtatrabaho ng ayon sa kanilang duties at obligations. So yes po, we are sure na iimbestigahan po ito. Si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa kangot nga balita, nagpasa sa mga dokumento ang Bureau of Customs Collection District 6 sa Bangsing National Bureau of Investigation ng NBI. Agod pa matudan nga wala sila sang ginatago nga kamalamalahan sa rice importation ilabi na sa Port of Iloilo. Suna kay Noli Santuad Jr., Acting Deputy Collector for Operations sa nasabit nga ahensya, mismo ang NBI ang nag-request sa mga papeles bilang kabahin sang ilang inquiry sa ginaliga 38,400 metric tons sang bugas nga nag-abot sa Iloilo halin sa Vietnam. Sa ngalan sang transparency sa nakay Santua, ginfurnish man ang customs ang mga dokumento sa NBI. Ginhangkat man ni Santua ang yara sa likod sang pagpalapta sang impormasyon nga may nagakatabo nga rice smuggling activities sa Port of Iloilo halin sa Agosto 4 tubtob 13. Kung may basehan ini sa opisyala, sa baylo nga magpataka sa pagpagwa sang statement, mas maayo nga magplastar sa mga dokumento kag iatubang mismo sa BOC. Agod mahatagan sang nagakaigo nga atensyon, ginpatag man sang BOC Collection District 6 nga ang tanan nga rice shipments ang covered sang clearances kag permits nga gin-issue sang Bureau of Plant Industry in compliance sa Republic Act 11203 o kon ang Rice Tarification Law. Ginahulat man sa buong kanang mando ni Customs Commissioner Yugi Filemon Ruiz kasunod sang amo nga kontrobersiya. May napasa naman niya report kay Ruiz. That is very unfair, that the allegations. They should present specific act of smuggling supported by pieces of evidence, not only a sweeping statement. If there are, they should report it to us so that we'll be the one to eliminate or suppress those activities in our port. Right now, these reports already been submitted to our Commissioner Ruiz. So we're waiting for his instructions regarding this matter. Likewise, we have already submitted to
to the NBI, Webro, because they requested us for the documents. So we have sufficiently furnished them. We are transparent here. We are not hiding something. We already furnished the documents to the NBI. Nabatian si Noli Santua Jr. sang Bureau of Customs Region 6. 13 minutos makiligad sa alas 6 sa ibang pang balita lokal. Mag-aumpisa na sa mga adlaw ang pagpanagtag sa one-time educational assistance para sa mga qualified indigent students sa rehiyon nagikan sa Department of Social Welfare and Development o kung DSWD. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Attorney May Castillo, ang spokesperson sa DSWD Region 6, iginpahayag ang mag-aumpisa alas 8 sa mga aga ang pagpanagtag sa cash assistance. Ang ihatag ng assistance sa mong mga masunod, 1,000 pesos para sa mga elementary students, 2,000 pesos para sa mga junior high school students, 3,000 pesos para sa mga senior high school students, kag 4,000 pesos para sa mga college students, kag sa mga nag-eskwela sa vocational courses. Dapat nga magpresentar mga estudyante sa valid school ID kag kung wala pa mahimo sila nga magpangayo sang certification na gikan sa ila eskwelahan bilang pamatuod nga enrolled sila. Hindi na kinahanglan nga daloon pa sang ginikanang ila kabataan nga elementarya kag yara pa lang sa junior high school. Ang mga estudyante nga yara na sa senior high school sa kolehiyo kag nagkakuha sang vocational courses, ang mahimo sila na lang ang magkadto sa venue agod nga magkuha sang assistance. Diri sa sudad sang Iloilo ang venue amo ang Iloilo Sports Complex. Dugang pa ni Attorney Castillo tubtob sa 3 ka kabataan sa pamilya ang mahimo nga makabaton sang assistance kag subject sa gihapon sang assessment sang social workers. Ang kwalipikado nga indigent students among masunod ang kabataan ang halin sa pigado nga pamilya. Bata o kon kabataan sang solo parents, PWDs kag naga masakit nga ginikanan, mga ginabandonar nga kabataan kag kabataan sang tricycle drivers, jeepney drivers, labandera, kabulig sa balay ka iban pa nga mga laborers. Ang ini nga kasi na makuha tag sa kasabado kag magadakop sa Septyembre 24. Nag-coordinate na ang DSWD sa kapulisan agad nga masiguro naman ang seguridad kag makontrol ang pagdinaguso sang tawo. It's actually 1,000 para sa elementary, 2,000 para sa high school, 3,000 para sa senior high, 4,000 para sa college at sa technical educational courses. Up to 3 per family ang pwede ma-releasean, but still subject to the assessment of the social worker sa pag-assess sa client. Yes, how about crowd control plan? May mas mahanggan no need mag-inuto, hindi na mapunggan puro mag-inuto, especially class. So, ang venue for Iloilo City and Iloilo Province is Iloilo Sports Complex. Kabadian si Attorney May Castillo, spokesperson sang DSWD Region 6. Sa iban pa nga balita lokal, nagpabutyag sang kahangawa ang 36 ka mga unvaccinated nga mga manunudlo sa probinsya sang Guimaras samtang naghilapit na ang pagbukas ng klase sa Agosto 22. Sa interview sang Bombo Radio kay Jordan Guimaras SB member Eros Elevensoni, chairman sang Justice Democracy Guimaras Anti-Mandatory Association, yagin pahayag nga nakabatan sang verbal order ini nga mga manunudlo nga pasugtan namang sila nga makakonduct sang face-to-face sa klase sang 2 ka beses sa kada semana sa kondisyon nga magdala sila sang RT-PCR test result. Ginapayag nga halin ang verbal order sa Department of Education ng DepEd Guimaras. Palasanon gid sa kay Elevensoni ang pag-require sang RT-PCR test resulta bagod dako ini nga gasto sa mga manunudlo. Ginpatag man sini nga wala nagpabakuna ini nga mga manunudlo bagod sa pila ka mga rason kaangay sang health kag relihiyon. Nahibaloan nga una na nga ginpahayag sang DepEd Central Office nga sa bunga school year pareho nga makabalik sa eskwelahan ang vaccinated kag unvaccinated teachers, non-teaching personnel kag learners. Una na nga ginplastar sang DepEd nga hindi mandatory ang COVID-19 vaccination, rason nga voluntary gihapon ang pagpatublok sang bakuna pati sa mga DepEd personnel. Well, ang inyo sang gigamba nga kung pwede man lang nga i-allow nga ang ato nga mga unvaccinated teachers makatudlo without sang siling naton nga active PCR test, no? Since nga it will cause another burden sa ilang part financially as well as psychologically. Kaya ulang taon naton, do as in nga do pinaside sila kung discriminate sila sa rights man nga dapat kung equal man sila sa compare mga vaccinated. Nabatian si Buena Vista Guimaras SB member Eros Elevensoni. Oras sa Bombo 18 minutos makiligada sa alas 6
si board o kun si Sangguniang Bayan member Eros Elevensoni opisyal sang banwa sang Hordan. Oras sa Bombo, 18 minutos, makaligad sa alas 6 aga. Sa iban pang mga balita, sa police report na pasaka na gitmana ang frustrated murder complaint bato kay Sangguniang Kabataan o SK Federation President Michael Khalil Tarifa anong kadlaw tapos nakalutang sa isa kalalaki sa San Miguel, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay San Miguel Vice Mayor Bonifacio Salapantan Jr., yagin pahayag nga kahapon sa hapon natigan nga napasaka ang panumbungon bato kay Tarifa nga at large man gihapon tub-tub subong. Una na nga ginpahayag sa pulis nga naatrasar ang pag-file sa complaint. Bangod nga ginhulat pa ang availability sang biktima nga si Jezreel Malaygay nga nag-recover pa sa ospital. Sa bahin dyan kabaw ni Tarifa bilang isa kay SK Federation President kag nakapungko man bilang ex-officio member sa Sangguniang Bayan. Ginpahayag ni sa Lapantan nga wala man ini nakapakita sila duwa ka magkasunod nga sesyon sang Agosto 8 kag Agosto 15. Sa pagsulundan sa big si alkalde, makabig si Tarifa nga awol o kung absent without leave kung hindi makapakita sapat ka magkasunod nga sesyon sa Sangguniang Bayan. Last August 8, outreach session namon sa outside poblasyon namon sa barangay Santa Cruz, naka-absent man po siya. Tapos last August 15, Monday, session man namon, absent siya from Monday until now kay wala man siya ka report or info sa amon kung ano ang iyang status kag ang amon nga daw penalty sa iya. Absent siya kag in case nga matapos ang iyang term, amon lang na siguro ibuhin sa iyang terminal leave. Kay so far, wala man siya complain sa amon sa Sangguniang Bayan. Ang sa amon, 4 consecutive sessions nga wala siya ka-attend sa session, ma-awol siya. Si Vice Mayor Bonifacio Salamantan Jr. Sunod sa si alkalde, kilala si Tarifa nga mahilig sa lingaw-lingaw sa ilang lugar. Sa pagkamatuod, nakipiniyanay sa 11 na arrest sa bangod sa illegal gambling operation sa Namatyan sa Barangay 11. Sa trabaho, sunod kay Salapantan, absent kung kaisa, late kung kaisa si Tarifa. Kag 35% performing base sa rating nga ginhatag sang natungdan. Magluwas nga involved si Tarifa sa illegal gambling operation, involved manana ini sa pagtuyo sa pagpatay sa isa ka punong barangay sa San Miguel. Apang sunod sa Vice Alcalde, natunin nga mga kaso sa jurisdiksyon sang Philippine National Police. Ginkompirma man sang Vice Alcalde nga influensya lang pamilya sang suspect. Presidente anay sang Liga ng mga Barangay Yamay sa ka-retired teacher ang Iloy kag ginapahayag nga may himata man ini sa San Miguel PNP. Ang akon na panawagan sa imo pare kung SK Federation President namon atubangon mo na ang imo nga problema kay kung dugay mo pa na nga atubangon basi madugang ang imo nga kaso kag bata ka pa raka pa nga futuro amangin isa ikaw kamyad nga public servant sa banwa kang San Miguel kag gabay pa nga sa imo pag atubang after sina nga magbag-o karon. Marian ang naging gabay man sang panawagan ni Vice Mayor Bonifacio Salapantan Jr. Sa iban pa nga balita lokal, ginathag sa Department of Public Works and Highways sa DPWH nga hindi sinkhole kundi pothole ang nakitaan sa tunga sang dalan sa may Mall Leoni, Iloilo City proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Alan Salaver, Chief sang Maintenance Section sang DPWH Iloilo City, iginpayag nga posible tuga ini sang isa na kabulan nga high tide. Nag-saturate na ang material sa duta sunod kay Salaver kag nakitaan man nga nag-usmod ang dalan sa mga area. Ginpasalig man sa natungdan nga hingagawon gid sa pag-repair ang mga dalan agod nga hindi man makasabad sa mga motorista kag sa iban pa nga nagalabay sa lugar. Pananglitan may dugang nga potholes nga makita na magapadayon sa pag-repair ang DPWH sunod kay Salaver sa kondisyon nga available lang ang mga material nga galamiton sang ahensya. Amon nga investigation dira almost nga 1 month kita experience ang high tide. During the occurrence of high tide, ang base material dira sa dalom sang dalan nasaturate ay duta wala na mo. Tapos except from saturated nga duta, halo na sira na mga ang aton nga dalan. May mga pilote pa na existing nga daan naging nga almost dilapidated. Nabatian si Engineer Alan Salaver sang Iloilo City District Engineering Office. 22 minutos makiligad sa alas 6 aga sa pagpanubalik ka Bombo sang Bombo News and Views Morning Edition. Bantayan dugang pang mga balita. Makiligad lang importante nga mga pahanomdom.
Pular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato nang hindi katulog kung wala sang electric fan. 4 minutos makiligad sa alas 6 ang kapamatay ikaw sa Bombo Decent Views Morning. Inisanapod mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete. Magabisita sa Indonesia kag sa Singapore si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa masanod nga bulan. Ini ang ginkompirma ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles sa Setyembre 4, tubtob 6 ang state visit ni Marcos sa Indonesia samtang Setyembre 6 tubtob 7 naman sa Singapore. Wala pa sang dugang nga detalye sa dawat ka state visits, magluwas sa confirmation. Ang pagpadulong sa Indonesia kag Singapore ang unang official state visits bilang presidente sang Pilipinas ni Marcos. Samtang gina-finalize pa ang pagbisita niya sa Estados Unidos. Ginauman nga maga-deliver siyang speech si Marcos sa United Nations General Assembly. I-confirm ko din lang po yung dalawang state visit to Indonesia at saka to Singapore. Ditong September 4 to 6 sa Indonesia at 6 to 7 sa Singapore. Okay. Kung may katanungan dito, actually wala pa tayo masyadong detalye, pero kino-confirm namin na tuloy pa po ito. As for the United States, for the visit dun sa US, it's still being worked out, although nagsabi ang Pangulo that he will be going. So we will release the details on this as they come in. Si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Sa dugang pang balita national, gina-review na sa Department of Health ug DOH ang nagkalain-lain niya sa isang bakuna nga available para sa dengue. Ini ang sa tungasang padayon niya pagsaka sang kaso sang dengue sa pungsod. As of July 30, naglabot na sa 102,619 ang kaso sang dengue sa pungsod nga mas mataas sang 131% nga na-record sang nagligad niya tuig sa amuman niya period nga naglabot gid lamang sa 44,361. Sang nagligad niya bulan, ginrekomendara sang infectious disease expert nga si Dr. Ronjan Solante ang paggamit sang Dengvaxia vaccine. Sino kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kinahanglan pa sang Dengvaxia nga mag-apply sang Certificate of Product Registration akan CPR nagikan sa Food and Drug Administration akan FDA. Ang lisensya sang Dengvaxia vaccine ang ginrevoke matapos nga naangot sa kamatayon sang pila ka mga kabataan. Samtang nga nagahulat sa availability sang Dengvaxia, ang DOH o ng mga experts ang nag-review na sang nagkalain-lain niya bakuna nga available batok sa dengue. Samtang siyam sa 17 ka mariyon ang nag-report sang pagsaka sang dengue cases. Oras sa Bombo 26 minutos makiligad sa alas 6. Halo kita subong sa balita international. Magatambong sa palaboton nga Group of 20 Summit akong G20 Summit sa Russian President Vladimir Putin kag Chinese counterpart Xi Jinping ining sino sa Indonesian President nga si Joko Widodo. Ang pagtambong sa duwa ka mga leader mag-set stage para sa showdown talks upod kay US President Biden bangod nga hindi maayong relasyon sa Washington sa duwa ka mga pungsod bangod sa krisis sa Ukraine kag Taiwan. Hindi pa klaro kung bala magatambong sa pagsapol sa Nobyembre sa resort sa Bali. Ang Moscow isolated matapos nga ginataking Ukraine samtang ang Chinese leader ang nagalimit sa foreign trips bangod sa COVID-19. Una na nga ginpahig sa Kremlin nga ginbato ni Putin ang imbitasyon ni Widodo sa summit ka magatambong sa diyon nga wala sang problema bangod sa COVID-19 pandemic. Ang Indonesia ang nagakapot sa rotating G20 presidency. 27 minutos makiligad sa alas 6. Dugang pa nga mga balita bantayan makiligad importante nga mga pahanumdom. Isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang makaeksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms.
Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ama kapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells 9 minutos magligad sa alas 6 agad nga pamatay ikaw sa Bombo News and Views Morning. Iti sanupot mo sa gihapon. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan Gahete. Sa balita na sa negosyo, matapos ang 7 ka semana nga sunod-sunod nga rollback, lauman sa mga motorista ang pagsaka naman sa presyo sa produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sino sa oil industry sources, yaring ginapananaw nga pagsaka sang presyo sang gatong sa masunod nga semana. Ang diesel ang magasaka sang 2 pesos tubtob 2 pesos and 20 centavos sa kada litro. Ang gasolina ang magasaka sang 10 centavos tubtob 30 centavos sa kada litro. Ang ginapananaw nga price adjustments ang posible nga magbago pa depende sa resulta sang trading. Suno kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, kumpirmado nga posible nga magsakang presyo sang diesel kag kerosene tubtob sa 2 pesos sa kada litro, samtang ang gasolina ang posible nga magasaka sang 25 centavos sa kada litro. Ining bangod sang tuman kadako nga pagnubo sang inventaryo sang krudo sa Estados Unidos. Magluwas na ang geopolitical conflict sa tunga sang Russia kag Ukraine ang nagaapekto man sa presyo sang gatong. Ang year-to-date total adjustments ang may net increase nga 17 pesos and 45 centavos sa kada litro sang gasolina, 29 pesos and 10 centavos sa kada litro sang diesel kag 24 pesos and 30 centavos sa kada litro sang kerosene. Sa ato nga reference rate, 55 pesos and 83 centavos ang US dollar, 40 pesos and 41 centavos ang Singaporean dollar, 7 pesos and 12 centavos ang Hong Kong dollar, 56 pesos and 81 centavos ang euro, 14 pesos and 87 centavos ang Saudi Arabian rial, kag 67 pesos and 28 centavos naman ang British pound. Sa presyo na sang gatong sa distrito sang Mandurriao, sa Shell 68 pesos and 55 centavos ang diesel, 78 pesos and 34 centavos ang regular gasolina, 68 pesos and 94 centavos ang premium gasolina. Sa Petron, 68 pesos and 65 centavos ang diesel, 68 pesos and 50 centavos ang regular gasolina, kag 69 pesos and 90 centavos naman ang premium gasolina. Sa Caltex, 72 pesos and 85 centavos ang diesel, 71 pesos and 50 centavos ang regular gasolina, kag 67 pesos and 70 centavos naman ang premium gasolina. Oras sa Bombo, 32 minutos makrigad sa alas 6. Sa ito nga balita sa Hinampang. Nagabot na sa Pilipinas ang FILA-NBA star nga si Jordan Clarkson antes ang pagpasakop sa Gilas Pilipinas sa fourth window sa FIBA World Cup qualifiers. Ang FILA-American Utah Jazz star magahampang sa Gilas upod kay Kai Soto nga una na nga nagabot sang nagigad nga gabi. Si Clarkson nga naghampang man sa Gilas ng 2018 Asian Games na magahampang bilang isa ka naturalized player para sa Philippine squad. Ginalauman nga magaumpod na ini sa National Pool Training sa Pasig City sa Bungadlao. Sa Agosto 25 makasumpong sa Gilas ang
Lebanon kag sa Agosto 29 at tubangon naman nila ang Saudi Arabia. Sa balita na sa entertainment, moving forward na ang singer nga si Jaya kag iyang pamilya matapos nga nasunog ang ila balay sa United States pila ka semana ang nagligad. Sa isa ka social media post, ginpasalamatan ni Jaya ang Ginoo sa mga blessings nga nabaton sang iyang pamilya. Sino sa iya, 6 ka adlaw pagkatapos nga nasunog ang iya ikon ng ila balay, nagtambong siya sang concert. Sa mga concert, nagkanta siya sa tubang sang 1,000 ka tawo kag nalipatan niya ang iya nga kasubo. Sa isa pa ka Instagram post, ginpakigbahin ni Jaya ang screen grabs sa mensahe nga nabaton sang iya bana kung sa diin nabaton ang ila home application kag ang bana niya ang napilian sa isa ka trabaho. Si Jaya ang nagbalik sa Estados Unidos sang July 2021. 33 minutos makiligad sa lasay sa ato nga balita sa ikayong lawas. Ang rosas ang paborito gid nga bulak sang halos tanan nga kababayenhan. Ikaw bumbore si pila ka beses ka na nakabaton sang roses? Once. Sang sano lang? February this year. Wow. Tuman ang kalipay nga mabatyagan sa tiyon nga makabaton sini. Sang nakabaton ka nung nangin una mo nga reaksyon? Of course, nakilig Bombo Aya. Paano ka makilig? Hindi na yan. Panagaybalo ka ba lang nga ining may maing nga dulot sa lawas ng tao? Ining makabig nga traditional Chinese medicine. May maramo ining nga vitamin content nga isang A kag E. Mayara man ini sing collagen sa lawas, ang proteinang responsable sa healthy skin, kuko kag buhok. Puno man ini sang antibacterial nga properties nga makabulig sa paglikaw sa infeksyon. Ginagamit man ini agod nga madula ang skin breakout kag makahagan-hagan sang pila ka balatian sa pani. 34 minutos makiligad sa alas 6. Kung nakabato na ikaw sang rosas basi subong kasal na ina. Sa atong nga balita espesyal, kung ikaw magpakasal, imbitaron mo man ang imo tanan nga katrabaho. Ikaw pong moresi, tanan nga taga-bombo, imbitaron mo? Of course. Grabe. Paano yan kung isagid lamang sa ilang matambong? Limawan sa tanan nga ginimbitar mo, ako lang ang matambong, anong mabatsagan mo? Siguro Bombo Ayan maintindihan ta kay sa trabaho ta bala. But siguro hindi man naguro maglabot sa punto nga isa lang gid araw-araw pa kamo. Apang mauna kita na isa pamangkot nga sure ka na, mapakasal ka na, ukon may mapakasal na sa imo. Kabombo, karon lang kita mahugot. Istoryahan ko kamo na isa-isa ka istorya sa isa ka babae sa China nga nag-resign gid bangod nga sa 70 niya ka mga katrabaho nga iya ginimbitar kabalo ka kon pilang nagkadto sa iya kasal. Isa gid lamang ang babae nga wala gid pangalanan na nagaobra na sa halos 5 ka tuig kag naguntat gid matapos nga nadismaya sa iya coworkers nga wala nagtambong sa iya wedding. Kampante ang babae nga magtambong iya coworkers gani nga ginimbitan niya ini sa iyang kasal agod nga hindi man maglain ang buod sang iban nga ma-left out. Anom ka mga lamesa ang gin-reserve para sa ila apang sa 70 ka mga bangko. Isa gid lamang ang okupado. Sa tinutuyo nga maligawan nga ma-left out ang iyang mga coworkers, sa gali ang na-left out ang nagaisanong nga babae nga nagtambong sa kasal. Ang i-apprentice nga posible nga naobligar na lang nga magtambong dito. Bangod sini na dismayagid ang ginkasal kag ginpakigbahin ini sa social media bangod nga daw kaangay nga nahuyan ini sa pamilya kag sa pamilya man sang iyang groom. Pagkatapos ang kasal, nag-resign ang babae bangod nga hindi niya maagwantahan nga magtrabaho upod sa mga tawo nga nagpakahuya sa iya. Mayara sa nag-agree sa babae nga mag-resign sa trabaho kag mayara man sa may nagambal nga dapat nga wala sa nag-set sang expectations niya sa tuman kataas. Ikaw ang kabombo. Kung sa imo ini matabo, ma-resign ka man. Kung hindi magtambong ang imo nga mga co-workers, apang balikan tagin pamangkot kagina. May handa na ba lang nga magpakasal sa imo? Ikaw, Bomboresi, anong sabat mo? Ambot. Siguro. 37 minutos makaligad sa alas 6 ato nga balita sa panahon ng low pressure area kon LPI ginabanta yara sa 1210 kilometros na sidlangan sa Central Luzon. Samtang ang southwest monsoon ang naga-apekto naman sa western sections ng northern kag central Luzon. Masanag sa Baguio City 7% ang chance nga magulan 11 kilometers per hour hanggang pasugod sang hangin 17 degrees Celsius. Ang temperatura tumananggalom sa La Union 11% ang chance nga magulan 6 kilometers per hour hanggang pasugod sang hangin 27 degrees Celsius. Ang temperatura
Tumananggalom diri sa Iloilo City, 10% ang chance nga mag-ulan, 3 kilometers per hour, kapag kagun sa hangin, 25 degrees Celsius ang temperatura. Tumananggalom sa Aklan, 39% ang chance nga mag-ulan, 3 kilometers per hour, kapag kagun sa hangin, 26 degrees Celsius ang temperatura. Magulugalumon sa Davao City, 37% ang chance nga mag-ulan, 3 kilometers per hour, kapag kagun sa hangin, 25 degrees Celsius ang temperatura. Tumananggalom sa Coronadal City, 5% ang chance nga mag-ulan, 3 kilometers per hour, kapag kagun sa hangin, 24 degrees Celsius ang temperatura. 38 minutos magligad sa alas 6. Marian mo ang kabombong kapugusan nga pagpangaragad sa Bombo News and Views. Good morning, edisyon sa mga Sabado, Agosto 22, 2022. Siliwat sa mga headlines sa top story of the day, Malacanang, ginatuna na ang posibilidad nga mayara sang artificial shortage sang kalamay. Sa balita lokal, pagpanagtag sang one-time cash assistance sa mga indigent mga estudyante magasugod na sa bungad lawa. Sa balita nasional, Presidente Ferdinand Marcos Jr. magabisita sa Indonesia kag Singapore sa masunod nga bulan. Sa balita international, Russian President Vladimir Putin kag Chinese President Xi Jinping magatambong sa G20 summit. Sa negosyo, preso sang gatong lauman nga magasaka sa masunod nga semana. Sa hinampang NBA star nga si Jordan Clarkson nagabot na sa Pilipinas agad niya maghampang para sa Gilas Pilipinas. Sa entertainment news, singer nga si Jaya moving forward na matapos nga nasunugan sang balay sa Estados Unidos. Sa ikayang lawas sa bulak nga rosas nagapanami isang supat. Kag sa balita espesyal, babayi sa China nag-resign sa iya trabaho bangod nga sa 70 niya ka co-workers isagid lamang ang nagtambong sa iya kasal. Sa Bombo News Analysis, may tigulotang kiliwi. Kaming imo ng newscasters. Bombo Rezi Bordon. Kag Bombo Ayan, gahete para sa Pambansang Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Agosto, ikawalo nga bulan sa kalendaryo, tigkiriwi kun bansagan sang mga tao, ghost month kun iban pa ang magtermino nga aayhan, galibugman, imuulo. Kung mamangkot kita sa mga katigulangan, tigkiriwi naghalin sa ato na andan sa sining nga bulan wala halos ang ani kay mga talamnanan bag-o lang ginbati. Kung isipon mo una nga mga binulan naubos na ang ani ginbaligya na ang iban nawad-an na sang pundo nga humay tabungos kag mga tambubo sang ulitaw ahay. Tungod sa kaiwat sang kuhaan, mga sungad ta nagkiwi man nagaagunto sang kaiwat kag kagutom ang bulan malipas dayon kita nagalaom. Ini nga bulan sa ato nagapahanumdom sa kabuhi sang tao may mala nga panahon, hindi lang kalipay sa tanan nga tinion ang kasanag subong buslan sang kadulom. Pagkalipas sini nga tigkiriwi, kabuganaan naman ang magabawi, bermans masulod na naman, kamala kag kapuraot, aton malampuasan. Ini nga panghuna-huna kag pananawan, ang ginpadala ni Ode, agot ni Dolly kag Mili, sang Kalinog, Iloilo. Ikaw nga nagapamati sa Bombo Radio, ang ginaagdaman sa pagpadala sang imo panghuna-huna kag pananawan. Paagi sa mga masunod, pagsulat sa Bombo News Analysis, care of DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Mahimo man sa email address bombo_iloilo@bomboradio.info. Ukon sa pagpost sa Facebook account DYFM Bombo Radio Iloilo. Agod mapalayag man sa kahanginan. Tapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ukon sandala hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sang mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga.
pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit Diri sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time, 48 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Mayong aga Banwa, mayong aga Western Visayas. Welcome na sa pagpangalagad sang Bombo Reports sa second edition diri lamang sa DYFM. Bombo Radyo Iloilo ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita subong sang Sabado, Agosto 20, 2022. Subong aga ako ang inyong mangin kaupod, Bombo Rezi Bordon. Kaga karon i-checker naton ang linya ni Bombo Jomar Villa, direkta sa bahay niya sang distrito sang Mandurriao, bangod nga dira naman kita subong mag-share sang kalipay, sang blessings sa taranya taga Mandurriao kag sa mga malapit dira nga kabaranggayan sa bahay niya sang Mandurriao Public Market para sa ikatatlo na nga weekly draw naton or ikatatlo na nga semana sang or ikatatlo na naton nga palengke draw sa aton nga mga kaubombo. Dira kita sa bahin sang Mandurriao Public Market para sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo 2022 sing Star FM kag Bombo Radyo Iloilo. Kag aton sa kiron, kamusta na bilang sitwasyon dito sa bahay niya sang Mandurriao Public Market. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Yes, good morning Bombo Rizik. Good morning sa aton sa mga kabombo. So live kita diri sa bay Mandurriao Public Market diri karon sa ila sining bag-o diri nga gina halina no temporaryo kay ti gina kay subong ang Mandurriao Public Market. No? So diri kita sa may tubang sang simbahan diri sa may plaza mismo sang Mandurriao. On halin ikaw abid sa may Western Visayas Medical Center. Pag-approach mo din sa may plaza, Bombo Resto sa makabombo naton nga luyag ang magpadulong. So liko la kamo sa wala. Kay ti gina-limit man lang di makasulod, dapat makasulod din mga taxi kag mga pasahero kag at the same time mga bumalakal. Pero ginabawalan din masulod ang mga dalagko nga truck kay ti medyo kitid lang ang area. So pwede gid sila makahulog no diri sa aton sini drop box diri, pwede gid sa tama kay ginpamtang naton diri sa may kilid lang mismo sa LEO office no, kun Local Economic and Enterprise Office. Actually madamo na din naghulog bago lang Bombores no mga kabombo naton ngati ang iban ginahulat gid nga maka-draw kita dugay-dugay agod ngati malawag taman no kung sino karon ang papalaron niya nga tag daog diri karon niya nga mga tinion kag very accessible ang aton sa nga area kag open ni sa tanan no nga mga vendors blang ti nagapamati diri subong. Actually tama ka tunog diri ang monitor no sang mga vendors diri sa Bombo Radio. Kay ti dugay na ninilag na ulat Bombores mo ngati ang aton sining aswerte sa palengke ang mapilian diri ang Mandurriao Market. Actually ti tanaman ning markado ang ginapasunod naton karon no. So ang iban nagahulog pa di no? Kita mo di sa likod ta dis may Facebook live ta. Diri ang drop box no sa aton sini karon nga pa-promo. Naka-interview gani kita diri no sa isa diri karon ka atag Palasakop. Kay ti ang iya ni Bombores do halid pa ni sa Banate pero ang trabaho ito nga brigya sa sang uga kag ginamos. Wow. Diri sa may merkado ti paborito man na siguro ginamos sa Bombores. Butangan mo sang paho. Oo. Pati mayo gid. Ti ang iyaya nga ginaobra kadto ginalayho niya lang bla kay ti halin pa dan sa Banate. So ginlayho niya ning Silver Swan. Naghulog siya di interest siya agod nga ti posible nga ti isa man magdaog kay ang iya sining nga kemtangan do may ginapiskwela pa din nga mga kabataan ti bala naton Lunes mampisa ng klase no. So ang isa da sa ginaproblemahan yang inugbakal uniform kag school supplies ang makbataan kay way pa ni sak bakal mo ti ang
ginalauman niya kung magabutan siya ay bakal gilayon sang school supply kag uniforme abi da sang ya sining bataan sa sining pagbukas siya sang klase kay ti mas manami kuno nga nakayo uniforme ang bata mo kung magkadto sa may eskwelahan although kati ginmando man ni Vice President Sara Duterte nga hindi man required no ang pagsuksok sang uniform kay ti balantang ibad nga mga ginikanan ang way pagid maka ulwalgo gida dako bangod sa sining pandemic man nga nag-igo diri karon sa pungsod Aboborese. So ang iya sining kagdalauman nga magubutan ang iya sining ngalan ti gindamo ya tuhulog kay ti the more interest you send the more chances of winning. Ang iban kilala ko do halin pa ni sila mo dyan nagkadtugid sa dem ti amo na bla kung gusto mo ya magdaog abisan di ka pa naya halin karon nga lugar katuan mo ginaya ang papromo kag ti dako ginasad sa magdaog Bombores. Amo gina kung gusto mong isa ka bagay Bombo Jomar, ma-effort kagit. Gani man ang ay mo ti basta kung gusto mo damo gid paraan Bombores mo. Oo, gusto nga. Gusto mo sa makaupod Oo. Di mag-dismiss. Kapamati ang ginikanan ta. Oo. Pabati ta na lang pala Bombores si Ma'am Connie Balbon. Si Ma'am Connie Balbon sa may interview diri sa Bombo Radio. Ate? Aga pa. Alas 12:30. Balido kada Sabado Domingo ga lakat ka. Oo, sir. Taga Sabado Domingo kay Gabulante kami. Din. Dira sa sulod sang merkado sa Mandurriao. So luwas na ang interest do nag-upod ka o nagdala ka para maka-chance magdaog. Oo, sir, nagdala ko entry ko para may chance nga magdaog karon, kabay pa. Anong interest mo? Sukang ng silver swan, sukang puti. Oo, amula na. So bangod na batian mo nga ti diri amon dro dogin layhon mo na lang. Oo, sir, ginlayhon ko na lang. So anong expectar mo ni karo ma'am? Kabay pa maabot mo tanang akong entry ano kadako sa imo ni ang premyo nga madag-am mo favoring ka madaog? Dako gid sir kay makabulig man ang madaog mo sa Bombo Radio. Mga item kag cash. Anong kalastuhan abi? Siyempre estudyante, damo ako estudyante sir mo. I see. Oo. So, timing kay manugbukas klase? Oo, 5 nga danang akong estudyante, 3 pa lang natapos ko sa baligya ko sang ginamos kag uga. Amo na. Pila estudyante mo? 5. 5. So sino nag-paskwela sila? Ako lang kagambana ko. Anong barak ba na mo? Ga-drive ni sang single. Aga biyahe? Din sa biyahe? Sa amon sa Banati, galing kay Iwat sa pamasahero. So, kung ikaw bra, bati, muna mabudlay da? Oo, gani. Kabay pa magdaog ako karon. Ang balaklon sa eskwelahan pa makakanato ko mga school supply? Wala pa sir, kay ginahulat-ulat namon ng assistant sa mga estudyante sa may disability. Okay. Oo. Amo nang nahulat-ulat namon para kakuha to. Dito sa Lunes nung umpisa klase? Oo, gani, sa Lunes. Ano ka man bakal, buwas, or subong? Karon na kung makadaog ako, bakal ko sa notebook. Uniform? Oo, uniform. Hindi man kuno required bang soksok uniform? Di mas manami gani kung hindi kay para civilian lang. Oo. Pero basta namin uniform? Oo, gani. Sige sir. Pagpangagda mo ba sa nagapamati? Gani ka mo mga kabombo kung gusto niyo magdaog diri sa paprom sa bombo maghulog na kamo sa mga entry para mabunutan ang inyong vendors di pagpangagdamos okay. Sa mga vendors maghulog na kamo sa inyong entry kay madro na kita dugay-dugay. Basta radio. Basta radio bombo. Si Ma'am Connie Balbon, 54 anyos ni sa Bombores, taga San Salvador. Banati Iloilo. So yung sining purchase amo na yung silver swan aso kang puti amo na ang yasin na ginasupot-supot gito kay do amo ni kuno ginakonsumo ya mayo ni kuno butang sa pinamalhan. Kay ang aslom pala sang silver swan do balta do mapiyong gid mata mo kun matilawan mo ni silver swan Bombores. Paano magkaon sang pinamalahan nga gingamitan sang silver swan Babo Jomar? Diaryo ka i-demonstrate ko anong itsura sang nagkaon sang pinamalahan nga isda nga gingamitan sang silver swan.
Ari-ari na ipokus na bla. Ang mata ko lang bubura siguro ba kita. Kaya dapat nakasuksok ta face mask mo. Tiwala ka man siguro sang ingoda? Damo di tawo sa tupad ko. Oo, ari-ari na. Nga naman beautiful eyes na yaw. Makabatyag ko isang kaslom, piyong-piyong mata ko ya babores mo. Wala naga puti. Away budlay na akong maputi kay basi natog na one na iya. Sa muna, ang iban ta direktor ti may iban pa kinagulog di ang kupon nila Arflorete kupon. Ti galao man sila nga magabutan. Kag luwas dira sa aton sini nga mga purchase dire kag sa aton sini ka draw dire karon may ara pagid kita dire ka pahampang no parlor games kag sining video key challenge kag ang ining aton sining iban pagid ra karon nga pahampang man nga makalingaw man diri sa mga vendors pero subong do pass lang kung sa video kay do na tam-an tulikad bilang draw nato to sa lapas. Pag hinugay, wala kang gila ng video kito. Ara da. Urihi ka lang nagabot. Oo. Basta ikaw kahit do mayo kondisyon mo subong. Okay problema. Nay, good morning. Rin mahulog si nanay, di bago lang kay ka iban nga bit pagyapon sobre nila mabures mo. Sige. Basi dugay-dugay mapuno na ni kay dualos gabang-gabang na ang gahulog diri karon sa mga vendors ta. Kag mga vendors amo encourage naton nga magpasakop sa aton siniga promo. Sige. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Madam mga salamat sa kay Bombo Jomar Villa. Kita-kita sa dilig ng mga dugay sa Mandurriao Public Market. Ini si Bombo Rezi Bordon para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may aras ng kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Ng umaga, Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Agosto 20, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Ang bodega ng asukal sa Caloocan at Maynila pansamantalang pinasara rin ng Bureau of Customs. Ang Malacanang nagbanta naman na sasampa na rin ang mabigat na kasong economic sabotage sa mga smugglers ng mga sukal sa bansa. Ang computer programming naman pinapasama sa curriculum ng Department of Education Basic Education, habang ang DepEd naman tiniyak na nilinis na ang mga controversial na errors sa kanilang libro. Samantala, ang Bureau of Customs doon sa Western Visayas todo pa rin tanggi sa aligasyon na smuggled na maging 30,000 na metriko tonelada na mga imported na bigas na dumating daw doon sa Iloilo mula naman sa bansang Vietnam. Mga tanggapan ng DSWD sa iba't ibang panig ng bansa, pinilahan ng mga estudyante at mga magulang dahil sa pinamimigay na educational assistance. Samantala pa rin, isang bayan sa may South Cotabato nilagay na rin sa state of calamity dahil pa rin sa pinsala ng mga pagbat landslide at meron na rin naitala doon na mga nasawi. At sa international news naman, mga atomic inspectors papayagan ng makabisita sa nuclear power plant ng Ukraine. At sa atin namang sports balita, ang NBA star at Filipino-American na si Jordan Clarkson na dumating kagabi sa Pilipinas kasama ang 7-footer na si Kai Sotto magkatuwang nasasabak na rin sa ensayo ng Gilas Pilipinas bago lumipad pa Lebanon sa darating na Lunes. Bago sa mga detalye, kamang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Ilmaracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, sinilyuhan na ng Bureau of Customs o BOC ang isang bodega ng asukal dyan sa lungsod ng Caloocan kagabi. Ito'y matapos na madiskubre ng Bureau of Customs ang mahigit 14,000 na sako-sako na mga imported na asukal mula naman sa bansang Thailand na nasa warehouse ng IFP Manufacturing Corporation na nasa Diparo, Caloocan City. Sa katabiring warehouse, may nadiskubre ng mga otoridad, libo-libo na namang sako ng asukal din na nasa ilalim ng pangalan ng Yanyan International Philippines. Bukod naman doon sa Caloocan ay kanilang nabisita rin ng mga otoridad ang bodega sa Balot, Tondo, Maynila
Tumambad din sa mga tauhan ng Bureau of Customs at DTI kasama ang SRE itong mga sako-sakong mga important refined sugar na nanggaling pa rin sa Thailand. Pati daw mga sibuyas at iba pang mga produkto ay naabutan din doon. Bibigyan naman ang mga may-ari ng nasabing mga bodega ng 15 araw para maipresenta ang kanilang makakulang papeles. Magunitang ipinag-utos nga ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbisita sa mga bodega ng asukal kaugnay pa rin sa isyu ng kakulangan ng asukal ngayon sa bansa. Nagbanta naman si Executive Secretary Vic Rodriguez na posibleng sampahan ng mabigat na kasong economic sabotage ang mga smugglers ng mga asukal. Ayon kay Secretary Rodriguez, ang naturang kaso ay walang piyansa. Ginawa ng kalihim ang babala matapos na mabulgar ang tangkang pagpuslit ng mga asukal papasok sa bansa gamit ang recycled na import permits matapos ang serye ng mga inspections sa ilang mga warehouse na nagtatago umano ng mga asukal. Una na ngang ibinulgar ng Malacanang na mayroong shipment ng 7,021 metric tons ng asukal mula yan sa Thailand ang gumagamit ng recycled import permit na naharang naman ng Bureau of Customs sa Zambales. Ang nabigong shipment ay mayroong 40,000 bags ng white refined sugar na may kabuang tax payment na nagkakahalaga ng nasa 45,623,751 pesos. Ito ay nagkasaad na rin sa cargo vessel o nakasakayan sa may cargo vessel MV Bampakyo na pumasok sa Pilipinas sa pamamagitan ng Subic Port. Bago pa man madiskarga ang mga kargamento ay doon na ito nadiskubre. Sinabi naman ni Custom Intelligence and Investigation Service Chief Geoffrey Tasio, sa unang araw ay pinayagan sana ang shipment para maibaba batay naman yan sa lumang import permit mula sa Sugar Regulatory Administration o SRA at ng Bureau of Customs. Kinumpirma naman ni Secretary Rodriguez ang ganito umanong modus ay una nang inireport sa kanyang opisina kaya naman iniutos niya ang masusing investigasyon. Lumabas din sa inisyal na investigasyon na ang consignee na na-intercept sa shipment sa Subic ay ang Oro Agri-Trade Incorporation habang ang Thai exporter naman ay nakapangalan sa isang Roma Complerp export na ibinulgar din ni Secretary Rodriguez na ilang personalidad ang umano'y nagkukontrol sa Subic Port, kabilang na dyan ang pinangalanan na si Buboy at Reggie na gumagamit sa mga pangalan na kay si Lish at Foxy bilang mga consignee sa mga smuggled na asukal. Samantala naman sa ibang balita, dapat umanong pagbigyan muna ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pamahalaan ang Department of Agriculture hanggang sa 1 taon upang matutukan pa rin ang mahalagang mga isyu sa sektor ng agrikultura. Ito ang reaksyon ni dating Agriculture Secretary Leonardo Montemayor kasunod ng panawagan ng ilang mga senador na dapat nang magtalaga ang Pangulong Marcos ng isang permanenteng Agriculture Secretary o kaya naman ay maging full-time na siyang tututok naman ng husto sa naturang departamento lalo na sa sugar crisis at iba pa. Sa ngayon daw kasi maraming mga mahalagang problema ng bansa ang inaatupag ng Presidente ng Pilipinas at hindi lamang sa Department of Agriculture. Pero naniwala daw si dating Secretary Montemayor na siya ring chairman ng Federation of Free Farmers. Dilan daw sa pagiging presidente rin ng Pilipinas ang umahawak ngayon sa departamento, mas nabibigyan ngayon ng pansin at mataas na prioridad ang mga problema na kinakaharap ng ating agrikultura sa bansa. Una rito, sinabi na rin sa Bombo Radio ni dating Secretary Montemayor na ang kontrobersya sa sugar importation ay bunsod na rin daw ng kakulangan ng maayos na koordinasyon at komunikasyon sa mga opisyal at ahensya na kabahagi nito. Sa iba pang balita, sinimulan na ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pamamahagi ng financial assistance para sa mga mahihirap na mag-aaral. Ayon kay DSWD Secretary Erwin Tulfo na makakatanggap ng 1,000 piso ang mga elementarya at 2,000 naman para sa mga nasa high school na mga estudyante, 3,000 para sa mga senior high school students at 4,000 naman para yan
kasabayan sa mga college students of vocational courses. Ang nasabing programa na nasa assistance para sa mga individuals in crisis situation ay magtatapos na hanggang sa Setyembre 24. Magbubukas naman dakong alas 7 yan ng umaga ang kanilang main office sa Quezon City, habang ang mga regional, provincial at satellite offices naman ay magbubukas ng alas 8 ng umaga. Kailangan lamang na magdala ng kanilang enrollment certificate at social o school ID ang mga kukuha ng assistance. Pakiusap pa ng kalihim sa mga magulang na huwag nang dalhin ang kanilang mga anak. Ginagawaan niya nila ang kanilang makakaya upang sa gayon ay hindi na pumila pa ng matagal ang mga kukuha ng nasabing cash assistance. Narito papakinggan natin ang naging pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Binawasan ko na yung requirement because dati it's very tedious. I heard reports previous years po ang daming hinihingi, kaya yung bata, mga senior high, college students, pumipila po ng alas 6 ng umaga, alas 9 po ng gabi, hindi pa ho natatapos. I want this done immediately. Gusto ko po, pag pumila ho doon, we will try our best po na pinakamatagal na siguro ay pipila ho yung bata about 5 hours po para makuha niya na, or the mom. We do not encourage bringing your children. Kung kayo po ay parents, hindi niyo na po kailangang bitbitin ng mga anak ninyo. Kung meron kayong anak na college, senior high, grade school, pwede na ho kayo na lang pumunta. Or kung wala naman, kung kayo yung mga high school na, di pwede ang inyong magulang, pwede ho kayo basta senior high and then college, pwede po lumapit. Hanggang 3 lang ang po pwede bawat pamilya. It is not actually, ang question is, paano natin malalaman? We are hoping, ma'am, na only indigents. Siguro naman ho, may mga pera, hindi na ho magpupumila dyan ng 6 hours po para makakuha ng pangbayad ng ikang mapabili ng uniforme or school supplies. So, we're hoping and expecting po mga indigent lang po ang pipila dyan. Bahagi yan ng naging pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Samantala pa rin sa ibang balita naman, hindi naman mababago pa ng COVID-19 alert level ang pagsisimula ng face-to-face classes darating na Lunes, Agosto 22. Ito ang binigyan din ni Department of Education Undersecretary at Chief of Staff Epimaco Dinsing III sa kanyang pagharap naman sa Senado. Aniya, pagsapit naman ng November 2, ang lahat ng mga public at private schools sa buong bansa ay dapat na rin mag-transition ng 5 araw na in-person classes, batay na rin sa naunang direktiba ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte Carpio. Nilinaw pa ni Yusek Dinsing na ang DepEd ay binibigyan naman ng mga eskwelahan ng sapat na panahon para unti-unting mag-transition sa 5D in-person classes sa pamamagitan ng pag-implementa ng mga sumusunod na options. Kabilang dito ang 5 days of face-to-face classes, blended learning, pwede ring 3 araw na in-person classes at yung option ay meron ding 2 araw na distance learnings. Okay naman, maaring ding gawin na 4 na araw na in-person classes at 1 araw na distance learning para sa mga bata. Maaari din na niya mga eskwelahan ay magpatupad ng full distance learning. Ang nabanggit na mga options ay magkakaroon lamang ng implementasyon ng mga paaralan hanggang October 21, 2022. Muli ding nilinaw ng DepEd na ang pagbabalik sa 5 araw na face-to-face classes ay mandatory na. Kaya naman inasahan daw na dapat sumunod ang lahat, habang hinikayat din ang mga magulang na tiyakin ang kanilang mga anak ay magpa-enroll na ang deadline ay ang sa darating naman na Lunes. Yung mandatory na face-to-face classes ay pagsapit na yan ng buwan ng Nobyembre. Samantala, inihirit naman sa Department of Education na isama na rin bilang curriculum ang computer programming at gina rin yung pagtiyak din ng DepEd na nalinis na yung ilang mga controversial na mga errors sa mga libro ng mga estudyante. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, eto nga, dahil nga namumuhay na tayo sa tinatawag na mundo ng artificial intelligence o kaya yung digital world, ay isinusulong ngayon ang iba't ibang mga uri para mas ma-improve pa at ika nga yung ating mga mag-aaral ay matuto sa iba't ibang mga field. At kaugnay niyan ay hinimok nitong si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang Department of Education na isama na ang computer programming sa kanilang curriculum para sa basic education at ito ay sa kanyang panukala ay
integrate ang tinatawag na age-appropriate computer programming subjects sa kasalukuyang K-12 program. Kanyang isinusulong ang naturang panukalang batas ngayong 19th Congress. At sinabi ni Senator Pimentel na samantalahin ang interes ng ating mga kabataan sa computer programming at yung computer science dahil sila ay magiging o kaya ay lalaki sa mundo na masyadong technical at tinatawag na scientifico na at kailangan nila maka-adjust, maka-adapt sa bagong environment sa kanilang paglaki bago sila mapag-iwanan ng kanilang mga kaedad o kanilang mga counterpart sa iba't ibang bahagi ng mundo sa darating na mga panahon. At ito naman ay welcome development o kaya tatanggap ng Department of Education at tiniraw itong pag-aralan yung naturang panukalang batas ng mambabatas. Sa ito na rin pagdinig ng Senado Bombo Elmar ay tiniyak ng Department of Education, ito yung naging controversial lately nung nakarang taon, itong mga mali-mali, mga errors sa mga textbooks ng mga mag-aaral kung saan ay merong mga controversial na medyo may kalaswaan, yung iba naman ay merong political colors na mga leksyon na naipasaloob at ito raw ay kanilang nililinis na at ito ang tiniyak mismo ni DepEd Secretary Epimaco Densing III. At bagay na ito, pakinggan natin yung naging talakayan ni na Secretary o Undersecretary Densing at Senate Minority Leader Coco Pimentel. Can I request for an immediate reaction from DepEd through the Curriculum Committee on my said proposal to introduce age-appropriate computer programming as early as possible to our learners? Yes, Your Honor. With respect to your request for links and information, we will provide the committee and your office of your request. And second, with respect to comments on your proposed bill, if we can get a copy of your bill, we will ask our curriculum and instruction strand to make their comments on it, Your Honor. Yung mga issues ba, sir, sa mga libro noon na may sinasabi na books na mali-mali ang information na nakalagay, factual statements which are not correct, and then some are even expressing partisan political leanings or expression, medyo disguised lang in a way. So, nalinis na po ba natin lahat itong mga reading materials natin? Because no, the people are spending for this, di ba, through our taxes. So dapat neutral ang ating, politically neutral ang ating mga libro given our learners and factually correct, dapat well-researched and factually correct and informative. Yusek Densing? Your Honor, the DepEd has created an error watch committee and this is led by ASEC Alma. Yan yung naging bahagi ng talakayan ni na Senate Minority Leader Coco Pimentel at itong si DepEd Undersecretary Epimaco Densing III. Bombo Raymond, yes, Bombo Elmar. Pakilinaw nga itong hearing sa Senado, ano to, investigation ba to o pag-check lamang ng face-to-face classes na opening ng classes sa Lunes sa Bombo Raymond o mag-update lamang mga senador, Bombo Raymond? Well, bahagi ito yung tinatawag na organizational meeting ng Senate Committee on Basic Education Bombo Elmar para mailatag ng Department of Education yung kanilang kumbaga mga priority measures na gustong ipasa. Marami mga pinag-usapan diyan Bombo Elmar, gaya yung kumbaga bahagi na nito ng preparasyon ng DepEd, tama ka diyan, sa pagbubukas ng classes sa araw ng Lunes at ito ay face-to-face na. So marami yung mga tinalakay din na usapin. Meron pa yung paggamit na mabanggit ko na lamang din yung local dialect bilang medium of instruction at maging secondary or supplementary na lamang yung wikang Ingles o kaya ay wikang Filipino, Bombo Elmar, para lalo na sa mga lalawigan para mas maunawaan daw yung mga mag-aral. So tingnan natin dahil iyon ay sinusulong sa Senado na sa school year ngayon ay mas gagamitin na yung mga local dialects daw bilang lalo na sa mga liblib na mga lugar na hindi naman gumagamit bilang first language yung English o kaya wikang Filipino, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Live dito sa Senado na naka-lockdown pa rin hanggang araw ng Lunes.
Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala mga kabombo kay Star Nation, bago tayo magpatuloy, abay, may follow-up tayo dyan po naman sa Sugar Regulatory Administration. Dahil sa controversial ngayon, itong sistema ng ating pag-asukal at marami nangyayari sa ating bansa. Ang Deputy Administrator for Regulations, Sugar Regulatory Administration, SRE. Kasama natin si Attorney Guillermo Tejeda III. Attorney, ito po si Bombo Elmar, ang aking kapartner si Bombo Everly. Good morning po sa iyo, Attorney Tejeda, sir. Isa pong mapagpapalang araw sa ating Bombo Elmar at Bombo Everly. Magandang umaga po, Bombo Radyo Philippines. Okay, Attorney, sunod-sunod itong ginagawang inspection ng Bureau of Customs. As of this moment, as we speak, ilang mga bodega na ba, mga warehouse? I understand, pati yata kayo nakakasama sa ilang mga inspection dito. Ilan na ba ang inspect ng SRE dito sa mga bodega na to, Attorney Tejeda, sir? Yung Bureau of Customs Questioning Agency conducting all these inspections, I participated in two inspection activity or undertaking. Then may mga kasama po tayo sa SRA, SCP. Attorney Tejeda, okay, balikan kita dyan. Medyo sayang kasi napakahalaga ng usapan natin at mga report mo rin. Medyo choppy yung signal nyo po. I-check natin si Attorney Tejeda dyan pa rin sa Sugar Regulatory Administration. Mga kabombo ka Star Nation, nakakasama siya dito sa gawang mga raid at mga pag-check sa mga warehouse. Kaugnay pa rin ng mga issue daw na merong kakulangan ng supply ng asukal. Kaya naman tumataas daw ang presyuhan nito. At naging issue din dito yung tangkasan ng pag-i-import, pero napigilan to ng Pangulong Marcos. Balikan natin check ko yung signal ulit, Attorney Tejeda, please come back. Okay, sige. I-check kita mamaya, yung signal dyan, baka yung... Okay, maraming salamat. Balik kita dyan, Attorney Tejeda, dyan pa rin sa Sugar Regulatory Administration. Samantala muna sa iba pa nating mga balita, mga kabombo, ay dyan pa rin sa patuloy ng ating mga balita dahil sa plano daw ng Department of Education na muling buhayin naman itong anti-corruption committees sa ilalim ng panunungkulan ni Education Secretary at Vice President Sara Duterte. Maalala na tinatag ng DepEd na naturang komite noong nakalipas na administrasyon. Sinabi nga ni DepEd Undersecretary Pimaco Dinsing III nang tanungin naman sa ginanap na pagdinig doon sa Senado na nais niyang ipagpatuloy itong anti-corruption efforts sa education agency gaya ng naaga kalipas na mga administrasyon o dating DILG nung siya pa ay nandoon kaugnay sa bantay korupsyon kung saan napanagot ang ilang mga tiwaling opisyal sa mga local government units. Ayon pa sa DepEd official, malinaw ng mensahe ng kagawaran na hindi nila papayagang magnakaw, magkurap at gumawa ng pera gamit naman ang pondo ng Department of Education. Ang pahayag na ito ng DepEd official ay sa gitna na rin ng kinakarap na issue ng ahensya matapos na questionin ng Commission on Audit ang pagbili ng mamahalin subalit outdated na mga laptops. Ito po yung mga computers para sa mga teachers sa magitan ng Department of Budget and Management o kinaman ng PSDBM ng Procurement Service ng DBM. Balikan natin ang Deputy Administrator dyan po naman sa Sugar Regulatory Administration, Attorney Tejeda, please come back. Kamusta na ang signal mo ngayon, sir? Open coming 5x5, Bombo Elmar. Okay, you're coming good, 5x5. Ito, Attorney, tanong ko kanina, ilan na ba na mga bodega ng asukal ang na-inspect ng katuwang nyo, ang Bureau of Customs at ang SRE? Attorney Tejeda, sir. Ang SRA po ay we participated in at least 3 actual inspections, pero as the lead agency po kasi itong Bureau of Customs po yung nangunguna. Then they conduct po yung mga inspection. Sometimes sumusunod lang po kami. Kasi Quezon City Day last time, Friday, kasi walang trabaho din. Pero ongoing po as confirmed, mayroon pong Pangasinan yata. Then as you reported earlier, mayroon po dyan sa Manila. Then there are also in the port areas. Then baka mayroon ding areas din yung Bureau of Customs. Nakasama po yung SRA sa letter of authority, but which of course you cannot disclose these areas pa po, Bombo Elmar. Okay. Kasi may mga report din na medyo nagkakaiba yung report. Ang sabi ito ay raid. Ang sabi naman routinary, okay naman visitorial powers ng SRA. So ano ba talaga ang dito? Ang issue dito, ito ba ay talagang part lang ng inyong sinabi nga dati na nalingguhan? O raid talaga ito, Attorney Tejeda, sir?
As I can surmise, no, as I can see on the letter of authority, it's po to. Well, short of saying na reading po to, pero these are activities po kasi na subject to verification. Gaya po nung nasa Subic, i-clear ko lang po ito kasi I already made manifestations with the Office of the Secretary yesterday pa. Ito pong sa Subic, we cannot, the SRA po, pumunta po yung Bureau of Customs sa amin kahapon noong time. Klaro po namin dito na ito po yung 7,000 metric tons yata na nahuli or sinabi nilang na-intercept doon sa Subic. We have certified that these are cleared with our office, Bombo Elmar, Bombo Radio Philippines. Ang aking co-anchor si Bombo Everly, your question doon sa SRA, kay Atty. Tejeda. Go ahead, Bombo Ever. Yes, Atty. Tejeda, since nakasama po kayo dyan sa mga inspection po sa mga warehouse, ano po yung mga hinahanap po ba para masabi po na yung mga warehouse ay puno po ng asukal at hindi po hoarding o smuggled, Attorney? Well, po dyan, ano yung pong mga kaukulang dokumento, halimbawa import permits or whatever, if the Bureau of Customs po jurisdiction over imported sugar. Pag local sugar po yung makikita, SRA takes of the inspection or authority kasi nga imported sugar po lamang po sa Bureau of Customs. Klaro po lang na we just have to clear, no, Bombo Radio Philippines, that this is yung mga inspections po ito, the lead agency po is the Bureau of Customs. But we are helping, coordinating with them also to clear whether these are covered by certain documents from our office. If wala po siya mga dokumento, then we have to also file necessary administrative penalties. Gaya po nung nasa Bulacan, it was clear po that the owner, Mr. Chua, was not a licensed trader. Yung asukal din po appears to be locally sourced, no, from a mill from Sagay City, Negros Occidental. But he is required to register his warehouse with our office, kaya meron po siyang violation possible. We are already coordinating with him as to how we implement our rules on Mr. Chua. Ito naman pong sa Subic, we already issued a certification that these are covered by SO3 clearances po from our office. Kabalita po kanina doon na ito po yung IFP, and yan, and the earlier portion of your news po. I am looking at my files. IFP Manufacturing Corporation and Yan International Philippines Incorporated are participants in Sugar Order number 3. Follow up ko na lang din po, ano po ang plano ngayon ng SRA na gagawin po dito sa mga nadiskubre po na mga naka-imbak po na mga imported na asukal, Attorney, doon sa mga warehouse? Una po, we have to determine whether these are really imported. We cannot conclude as of now that these are really imported. And in fact, the Bureau of Customs would begin its inventory by Monday pa. Ito pong mga walang nakaupang warehouse registration, we will impose strictly that they follow our rules. No? If there are already violations, then we will meet the necessary penalty. Ito na po yung mga na-discovering mga sakaling sabihin na nating approved na yan na imported sugar. Gaya po ng ginawa namin doon sa na-intercept doon sa Subic Bay port area. We will issue the necessary certification whether they are permitted to import sugar. If they are not, then we will coordinate with the Bureau of Customs. We file necessary charges. If they are participants to our importation program, we will also issue the necessary certification to clear their names kasi nga po, it would seem na baka valid din po yung pagpapasok nila na lokal. Attorney Tejeda, nababanggit na rin itong si ES, si Little President Rodriguez. Maaring kasuhan ng economic sabotage kung mapatunayan na mga nag-hoard, nagtatago. Ito rin ba ang tinutumbok na kaso ngayon ng SRA, Attorney Tejeda, sir? As far as SRA is concerned, we are destructive in nature. We cannot implement criminal offenses against these prospective offenders. What we normally do, sir, is that the Bureau of Customs, if these are illegally in sugar importation, sugar supply, then we will be the witness in ensuring that we can prove na una, wala po silang importation clearances. Hindi po sila participants to any importation allocation issued by the Sugar Regulatory Administration. In filing po
po the case in the prosecution branch of the government, which is criminal in nature. This is without prejudice po naman kasi sa administrative fines na pinapataw po ng SRA. On the other hand, well, we have to clarify that we support fully, absolutely the campaign of the administration through ES Attorney Victor Rodriguez, kasi nga po wala pong tuwang yung mga nanonobatahe, the saboteurs doon sa ating ekonomiya, lalo na po sa sugar industry. Wala po silang puwang sa ating komunidad. However po, it is also the SRA also has the equal responsibility to determine whether legal po ito o hindi. If hindi, then so be it. We will file on cases. But if medyo may meron na pang validity, then we will also support. We will issue documents for this importation. So attorney, itong mga paglabag na ito, at this point in time na may sabi nga rito na artificial na kakulangan at yung mga given itong crisis ngayon so that would qualify na makasuhan sila itong pinakamabigat itong economic sabotage, itong mga nagtatago, itong mga hoarders ng asukal, itong mga smugglers na ito, attorney? Is that so? Yes, sir. If pieces of hard evidence are really in order, then this might really be not only hoarding but economic sabotage. But on the other hand, if ito po yung mga pumapasok na imported sugar are covered by SRA clearances, gaya po nitong yung isa doon sa Subic, then ito yung sa Tondo, tatlo na po ito kasing medyo nasa listahan po ng mga importers namin as per our approved sugar allocation importation program. So if mangyari po na pumasok po itong mga asukal na to, then ito po yung na-inspect ng Bureau of Customs with SRA, then this is only an indication that our SO3 is really correct na ito po dapat yung pupuno doon sa kakulangan ng asukal. Kasi nga po, Bombo Radio Philippines, Bombo Radio Elmar, we have to clarify po na ongoing po yung SO program po natin. Mayroon po tayong supply of sugar which are coming into the country by virtue of that sugar order na ongoing pa po yun. Ini-implement po yan ng SRA. On the record po, Bombo Elmar, meron na po tayong 185,000 metric tons out of the 200,000 metric tons na nabigyan na po ng reclassification certificates. So may mga clearance na po yan. Out of the 185,000 na may clearances, ibig sabihin, pwedeng lumabas sa customs, 148,000 metric tons po dyan ay na-reclassify na. So meron pa po tayong 94,000 metric tons na nasa bodega pa yan ng mga industrial users, di kaya ng mga importers, ng mga sugar traders na nag-angkat in the name of these industrials. May 94,000 pa po. And there are still 36,380 metric tons na hindi pa po na-reclassify, although na-clear na. Hindi pa po namin na-classify yan kasi wala pa po kaming sugar board. What I mean to say is that SRA would really want to determine if these shipments na na-inspect ng BOC and other agencies are part of our SO3, it would seem that these are valid shipments without prejudice kung meron mang violation. Okay, sige. Attorney, so kahapon pa lang, Pangulo, nag-order na, umaba sa 70 pesos na lang yung asukal, biglang bumaba matapos itong mga inspeksyon ng SRA at ng BOC. Would you also call dito sa mga local government units na magsagawa din sila ng puspusang inspeksyon? Dahil sa nabanggit nyo rin na aprobado na pala yung classification So marami palang mga naka-imbak pa sa mga bodega natin. Baka may panawagan po kayo dyan sa mga local government units to open up itong mga bodega na ito at mapababa ng husto itong ating presyo na asukal, Attorney Tejeda, sir. Well, una, Bombo Radio Elmar, Bombo Radio Philippines, nagpapasalamat po kami sa Presidente that he made concessions with these some meals and grocery stores na babaan po itong prevailing price ng ating asukal. Malaking bagay po yun. And other LGUs po and other government agencies, SRA po is really willing kasi kami po yung authority sa sugar. We would need also your help. We can only do so much. Kung meron po kayong mga informasyon dyan leading towards hoarding or economic sabotage, our office po, SRA, is functioning to determine whether there really is
need for these warehouses to be inspected, and those liable probably may also be prosecuted accordingly. But also on the other hand, we also would want to appeal to our government agencies then, if ever there are naman po semblance of legality on these warehouses or traders or the supply stocks in the warehouses that being inspected, SRA po would want to clarify this then. All of these efforts naman po is towards a whole of government approach, and we don't want to prejudice naman po yung mga valid and legitimate traders and those real who are doing their business within the mandates of the Sugar Regulatory Administration po. Alright, maraming salamat po, Deputy Administrator for Regulations, Sugar Regulatory Administration, Attorney Guillermo Tejeda III. Maraming salamat sa napakaubaga na pagbibigay po ng panayam nyo sa Bombo Radio Philippines worldwide, nationwide, dito po naman sa mga viewers at listeners. Maraming pong salamat, Attorney Tejeda. Ingat po kayo. Maraming salamat po ulit at God bless po. God bless din po. So yan ha, ang mga assurances mula mismo dyan sa issue ng asukal sa ating bansa. Padako muna tayo dyan sa DSWD. Abay, ang monitoring pa rin natin, kugnay pa rin sa unang araw na pamamahagi ng educational assistance. Bombo Dennis, kumusta ngayon dyan sa lugar mo sa tanggapan ng DSWD? Bombo Dennis. Yes, maraming salamat Bombo Elmar. Sa kasalukuyan, ang haba na ng pila dito sa bahagi ng lungsod ng Maynila. Ito ay inilipat mula doon sa kanilang doon sa kanilang regional office at inilagay dito sa kabilang tanggapan para ma-accommodate lamang. Nasa 5,000 na mahigit ang nakapila sa mga oras na ito at hindi tiyak kung ma-accommodate lahat. Kaya yung iba ay minabuting babalik na lamang sa mga susunod na araw. Napakahaba pa at nadaragdagan pa yung mga tao hanggang sa mga sandaling ito para pumila doon sa pagtangkap ng ayuda na 4,000 o yung iba ay 1,000. Depende. Yes, Bombo Dennis. Yes, Bombo Elmar. Go ahead. Bombo Elmar. Go ahead, okay. Pakiusap nga ng DSWD, wag munang sumabay yung 4-piece beneficiaries dahil dito ay tutok muna doon sa pagbibigay ng ayuda doon sa mga papasok na estudyante o yung mga magulang, yung iba pumipila dito. May mga senior citizen pa. Yung iba nga nahihilo na apektado na. Kaninang madaling araw pa. May mga hating gabi pa, nandito na yan. Nakausap natin ang ilan sa kanila at nandito si Henry Nopia, isa doon sa mga pumila, at sinabi niya na babalik na lamang sila sa susunod na araw. Pakinggan natin. Meron po kaming nakausap dito po na pwede naman daw po bumalik sa susunod na linggo kung sakali pong nahihirapan. And then, ano po kasi talaga, nagkakagulo lahat, kaya po nahihirapan din po. Hindi na rin po kami sigurado kung Tapos ano lang po sana, kung yung tips po sana kung sakali po is, maganda po pag-iwa-hiwalayin po sana yung per year level na from elementary, yung college, kasi po nag-ahalo-halo po rito lahat, kaya po nag-overpopulated po kami. Besides po, kung pwede po sana is from barangay na lang din po sana para po hindi sama-sama dito lahat na nagkakagulo-gulo. Thank you po. Yan ang ating panayam dito kay Henry Nopia, isa sa mga pumila, estudyante siya at hindi na nga makukumpleto yung proseso kaya babalik na lamang siya. Nakikiusap din ng DSWD na dumaan doon sa maayos na pila at magkaroon ng disiplina para hindi mauwi sa gulo dahil baka talagang itigil na muna itong ganitong aktibidad. At may pagkakataon pa naman sa mga susunod na Sabado, 6 na magkakasunod na Sabado hanggang sa buwan ng Setyembre ay mamamahagi pa rin ng kaukulang ayuda para doon sa mga estudyante papasok sa balik ng face-to-face classes. Bombo Elmar? Si Bombo Everly. Bombo Everly, baka may paglilinaw ka dyan kay Bombo Dennis sa DSWD office. Yes, Bombo Dennis, sa ngayon kasi yung panawagan nila na magkaroon ng iba't ibang mga
parang ma-divide yung pamamahagi nitong assistance. Sa ngayon ba merong plano dyan yung parang tagapangasiwa namumuno dyan sa pamamahagi ng educational assistance na magkaroon ng listahan? Kasi nga sabi ni kanina ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na parang para sa indigent lamang talaga yung assistance na yan, Bombo Dennis. Yes, may mga lumalabas na listahan, Bombo Everly. Pero ang malinaw dito sa instruction ni Secretary Erwin Tulfo ay ituloy at i-accommodate hanggat maaari yung mga pumipila dito. Dahil hindi naman po pwede na mga walk-in lamang lahat. May mga, ito kasing existing na program na to ay dati pa, mga taon na nakakalipas. Pero ngayon lamang na-highlight dahil doon sa pag-anunsyo niya na magkakaroon nga ng pamamahaging ganito. So dati, systematic naman. Yun nga lang, Bombo Everly, konti ang nakakaalam. Kaya ngayon, mas marami ang nakaalam, ay humaba naman ang pila. At sa pagtaya nga natin, nadagdagan pa ito, siguro may by hundreds pa yung nadagdag sa nakalipas lamang nang mag-umpisa tayo ng pagre-report. Nagdadatingan, nakasakay sa mga jeepney, bumababa dito, Bombo Everly, ay baka hanggang mamayang hapon kung magiging mabagal yung proseso. Pero pangako nga ng DSWD, hanggang 2 minuto, 3 minuto may i-release na kung may sapat na dokumento. Yun nga lang, yung iba, walang photocopy nung kanilang school records. Kaya kinakailangan muna na magpa-photocopy, mag-provide ng iba pang impormasyon at patunayan yung kanilang identity bago ma-release yung kaukulang halaga ng ayuda na nakalaan para sa kanila, Bombo Ever. Sa akin naman parte, Bombo Dennis, dilan sa may impormasyon tayo sa DSWD, hanggang alas 7 lamang ng umaga ang cut-off. Dilan sa iba dyan ay nagpalipas na magdamag, madaling araw pa pumila. So kung ganun, talagang bubuhos ang tao. Hindi lamang yan sa Metro Manila. Yung mga reports sa ating mahimpilan sa probinsya, abay pila-pila pa rin doon, Bombo Dennis, hanggang na lang natin, sana magkaroon ng mas maganda pang sistema. Talagang maganda naman ito para sa ating mga kababayan sa panahon ngayon. Pero yung sistema nga lang at sana magkaroon pa ng mas maayos, Bombo Dennis, dahil sa hindi pa rin nawawala, Bombo Dennis, yung banta ni COVID, Bombo Dennis. How's that? Ganun na nga, Bombo Elmar, ang nakausap natin yung ilan sa mga taga-DSWD dito at sinasabi nila wala pa namang instruction na magkaroon ng cut-off. So tuloy-tuloy pa rin yung pag-accommodate nila dito. This is a regional office. So ang ina-accommodate nila, may taga-Caloocan, Valenzuela, Maynila, Pasay at iba pa. So talagang, ayan, makikita naman, Bombo Elmar, napakarami ng mga taong pumipila dito at mahigit 5,000 sa ating initial na pagtaya. Maliban na lamang kung nabuwasan na dun sa may dulo sapagkat sa sobrang haba ng pila, medyo aabot na dun sa may parte ng Espanya, Bombo Elmar. Talagang grabe, Sana, Bombo Dennis, maayos. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis, at ingat kayo dyan. Mula sa lungsod ng Maynila, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ala sa iba pang mga balita, binibilisan na ng Department of Trade and Industry o DTI ang plano nito kung saan target na mapataas pa ang investment para sa agrikultura at food production sa gitna na rin ng umano'y kakulangan sa supply ng asukal at puting sibuyas sa bansa. Ayon kay Trade Undersecretary Rafaeleta Aldaba, sa Strategic Investment Priority Plan o SIPP, natukoy ang agriculture at gayon din ang food security bilang isa sa mga priority clusters sa ilalim yan ng investment blueprint ng ating gobyerno. Kaugnay pa niyan, sa kasalukuyan nga ay itong incentives na nasa magandang posisyon naman anya ang ating bansa para mapang-inganyo pa ng mga investors para gawing modernize ang plantations, gayon din para mapataas pa ang kanilang mga production. Ang naturangang programa ay isang two-tier fiscal incentives plan kung saan nakalatag ang mga criteria at specific activities at lokasyon na prioridad ng Board of Investments ng DTI. Nasa Tier 1 ang modern agriculture at food processing kung saan ang mga investment at proyekto sa ilalim ng naturang kategorya ay nagtatamasa ng 4 hanggang 6 na taong income tax holidays.
Samantala naman sa ibang balita, ang Department of Health at PNP tiniyak din ang kanilang pag-ayuda sa DepEd sa pagbabalik na ng face-to-face classes simula sa darating na Lunes. May detalye si Bombo Jovino Galang. Mahigpit ang naging pakikipag-ugnayan ng Department of Health at PNP sa Department of Education para matiyak na ligtas ang pagbabalik ng mga mag-aaral sa kanilang face-to-face classes. Dito sa Metro Manila, sinabi ni PNP National Capital Region Office or NCRPO Regional Director Police Brigadier General Junel Istomo na merong halos 10,000 na mga kapulisan ang ipapakalat sa mga iba't ibang paaralan sa Metro Manila. Nakipag-ugnayan na rin anya ito sa iba't ibang alkalde ng Metro Manila para malaman ang ilang mga maaring maharap na problema sa pagsisimula ng face-to-face classes sa araw ng Lunes. We are ready. Of course, we also coordinate with other law enforcement agencies. Sa totoo lang aminin na sa'yo, yung pag-deploy natin ng police, kasi matter parang obstacle lang yan. Parang ano siya, mapiprint lang. Kung sakaling meron silang mga plan to do that, nakita nila ng police, out na sila sa plan nila because ang utak naman nila, the police is ready to engage sino mo yung criminal na yan. Sa panig naman ng Department of Health, hinikayat ni Dr. Gloria Balboa, ang Metro Manila Center for Health Development Regional Director, ang mga magulang na kung maari ay pabakunahan ang kanilang mga anak na papasok sa araw ng Lunes para maging ligtas sila sa pagkalat ng COVID-19. Nagkaroon din anya ang ahensya ng disinfection sa mga paaralan dito sa Metro Manila para mas maging ligtas sa anumang sakit ang mga bata. Yes po, napakahalaga po yan yung ating pakikipag-ugnayan sa DepEd. Nagkaroon po tayo ng mga town hall sessions with our teachers sa DepEd. And emphasize po natin na sana nga po tingnan din yung kahandaan dito sa mga sakit po na ating binabantayan. At ayun, may mga areas, mga schools na nagdi-disinfect na, nagsasanitize ng mga schools, yung preparation dito sa opening, at ayun po, in-encourage din po natin ang ating mga magulang na pabakunahan yung kanilang mga anak. Kasi mas kampante po tayo, lalo po mag-face-to-face, kung karamihan po ng mga bata ay bakunado na papasok. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng mga kaso ng dengue sa bansa, pinag-aaralan ngayon ng Department of Health ang iba't ibang uri ng bakuna na available kontra sa dengue. At upang ngang magamit muli ang Dengvaxia vaccine, ay pinaliwanag naman ni Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na kailangang mag-apply ulit ng manufacturer ng Dengvaxia vaccine para sa Certificate of Product Registration o CPR mula sa Philippine Food and Drug Administration, saka ito i-evaluate muli ng Health Technology Council. Maalala nga ayon kay Vergere na ang vaccine license ng Dengvaxia ay na-revoke matapos na iugnay ito sa pagkamatay ng ilang mga bata. Noong taong 2017 naman nang ihinto ng Department of Health ang massive anti-dengue immunization program nito gamit ang Dengvaxia matapos na sabihin ng manufacturer nito na Sanofi Pasteur na ang kanilang pasyente na binakunahan na walang prior exposure sa dengue ay maaaring makaranas ng severe symptoms. Subalit noon namang January 2019, sinabi ng Department of Health na walang kumpirmadong namatay na direktang may kinalaman sa Dengvaxia vaccine. Samantala, nasa 9 naman mula sa 17 rehiyon dito sa bansa ang nakapagtala na ng dengue cases. Base sa report mula sa July 3 hanggang July 30, nasa 23,414 na ang kaso ng dengue ang naitala, kung saan nasa 18,208 o 78% ang dengue patient na na-ospital. Samantala, umabot naman sa halos 4,000 ang panibagong mga dinapuan ng COVID-19 sa bansa. Ito ang ikalimang araw na mas mababa sa 4,000 ang nitatala naman sa kada araw na pagtali ng DOH. Sa naturang bilang din, ang mahigit 1,000 kaso ay nagmula sa National Capital Region. Sa report pa ng DOH, nasa 40 naman ang nadagdag na naman ng mga nasawi. Mula na naman na umakyat na naman o miling umakyat sa 37,225 ang mga pasyente ngayon na nagpapagaling pa sa buong bansa. Sa ngayon, nasa 16.3% ang nationwide positivity rate. Ito ay sa pagitan ng August 14 hanggang August 18.
Dumako naman tayo sa karagdagan pang balita mula sa lalawigan. Ang Bureau of Customs Western Visayas todo deny sa aligasyon na smuggled ang 38,400 metric tons ng imported rice na dumating sa Iloilo po yan na nagmula umano sa bansang Vietnam. Alamin naman natin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Iloilo. Pinasinungalingan ng Bureau of Customs o BOC ang alegasyon na smuggled ng 38,400 metric tons o higit 1 billion pesos na halaga ng bigas na dumating sa Port of Iloilo mula Agosto 4 hanggang Agosto 13. Ayon kay Noli Santua Jr., Acting Deputy Collector for Operations ng BOC Collection District 6, may gusto lamang sumira sa imahe ng BOC Port of Iloilo na sa ngayon ay wala pang history ng rice smuggling. Sinabi ni Santua na nakasecure ang rice traders at rice importers ng clearances at permits mula sa Department of Agriculture, Bureau of Plant Industry. May sanitary and phytosanitary import clearances o SPSIC umano mula sa BPI at nagbabayad rin ng buwis sa customs. Ang statement ng BOC ay kasunod ng lumabas na report na may 10 barko na dumating sa Iloilo karga ang 38,400 metric tons ng umano'y smuggled imported rice mula sa Vietnam. The Bureau of Customs Collection District 6 vehemently deny these unfounded allegations which intend to malign the good image of the Bureau of Customs Port of Iloilo, considering that no history of rice smuggling has been recorded at this port. Actually, we were all surprised of that report because ever since sa Port of Iloilo, wala kita rice smuggling. And on our part, we will never permit such activities to occur here in our port. Those statements are very general, that really destructive, no? Si Noli Santua Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Zapadios. Para sa Pambansa Radio ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Sa may bahagi naman ng South Cotabato, isang bayan doon nilagay na rin sa state of calamity. May follow-up dito ang Bombo Radio Coronadal. Umabot na sa 17 barangay sa bayan ng Solala sa Cotabato ang apektado ng flash floods at landslide dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan. Kaya't isinalang-alang na sa ngayon ang pagsasailalim sa state of calamity sa nabanggit na bayan. Ito ang inahayag ni MDRMO Leonardo Balyon sa esusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balyon, isa na rin na naitalang nasawi matapos na inanod na rumaragas ang tubig baha habang nangunguha ng isda sa ilog na kinalalang si Valiente, 18 anyos, isang senior high school at residente ng sitio Datalalo, Barangay Upper Sipaca, Solala sa Cotabato. Dahil sa lakas ng volume ng tubig baha, umapaw ang ilog at sinalanta ang kabahayan na malapit dito kung saan marami nasira. May mga naanod pang ang mga hayop, nasirang mga pananim at maraming daan na nawasak. Maliban sa baha, nasa higit 10 bahay din ang giniba ng landslide sa sitio Datalapi habang hindi naman pasabol ang daan paakyat ng sitio Kiantay at Datalawa matapos na nasira ang daan. Sa ngayon, nagpapatuloy ang damage assessment sa kabuang pinsala na iniwan ng kalamidad sa nabanggit na bayan. Samantala, nananawagan naman si Balyon sa mga residente na nakatira sa flash floods at landslide prone areas na maging vigilante at mag-ingat upang maiwasan ang dagdag na casualty sakaling muling bumuhos ang malakas na ulan. Ako po nananawagan, especially sa ating mga constituents sa Sorala, not only in Sorala but also the neighboring mga municipalities and barangays. Hindi natin talaga ma-anticipate ang weather dahil as of now may mga banta ng pag-ulan kahit parang normal na kasi itong pag-ulan. Ang appeal na sana ay wag nating ilagay sa alanganin ng ating mga buhay, especially kung medyo masama na ang panahon. Dapat nasa bahay na tayo at dapat nasa safety tayo. Yan ang ulat mga rito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Ang Commission on Elections naman sinisiguro ang kaayusan ng plebisito sa paghahati ng Maguindanao sa darating na Setyembre. May pag-uulat ang Star FM Cotabato.
Go out and vote. Ito ang panawagan at binigyang diin ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia sa isasagawang Maguindanao plebiscite sa darating na September 17. Hinihikayat ni Garcia ang lahat ng mga botante sa Maguindanao na bumoto kasabay ng isinasagawang coordinating conference para sa Maguindanao plebiscite sa Cotabato City. Sinabi ni Garcia na layunin ng pagtitipon na matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa pagsasagawa ng plebisito sa Maguindanao. Kaya naman kinakailangan ng tulong ng mga mamamayan ng Maguindanao sa pamamagitan ng kanilang kooperasyon at tiwala sa electoral process. Anya, nakasalalay sa boses ng taong bayan kung papabor ba sa yes or no sa paghahati sa lalawigan ng Maguindanao. Siyempre, number one, nakikipag-coordinate tayo sa lahat ng mga ahensya, lalong-lalo ng AFP, PNP, ang DepEd, ang Bangsamoro, at siyempre ang gobyerno ng Maguindanao Province. So, kinakailangan masigurado po kasi natin na magiging maayos. Kahit maaari ito isang plebisito lamang, kinakailangan magiging maayos ang pagkukondak natin ng halalan dito. Ang ibig sabihin na magiging maayos, hindi lang yung walang kaguluhan. Kung hindi, kinakailangan at all costs makaboto ang mga kababayan natin sa Maguindanao. Mga Maguindanaoans ay dapat makaboto anuman ang kanilang magiging boto, yes man or no, kinakailangan ang karapatan nila na nakalagay sa ating saligang batas ang masusunod. Samantala, nagsimula na ang plebiscite period sa 508 na barangay sa buong lalawigan ng Maguindanao bilang paghahanda para sa darating na plebisito sa September 17 kung saan boboto ang mga residente ng Maguindanao kung pabor o hindi sa paghahati sa probinsya na papangalanang Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte. Magtatapos ang plebiscite period sa September 24, 2022. Nagpatupad na rin ng COMELEC gun ban sa buong rehiyon. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Papayagan na ng Russia ang pagbisita ng mga inspectors ng International Atomic Energy Agency sa Zaporizhia Power Plant. Ito ay matapos na mapapayag ni French President Emmanuel Macron si Russian President Vladimir Putin na magkausap sila sa telepono. Sinasabing pag-uusap ay inakusahan pa rin ng Russia ang Ukraine dahil sa patuloy ng mga ito sa pagpapalipad ng rocket patungo sa nuclear power plant. Magugunit ang ilang mga bansa at maging si United Nations Secretary General Antonio Guterres ang nananawagan na dapat bumisita ang atomic inspectors para matiyak na ligtas pa ang nuclear power plant. Ikinakabahala nila kasi na kapag nagkaroon ng pinsala ang nuclear power plant ay magiging mapanganib sa malaking populasyon ng mundo. Samantala, tumaas pa ang bilang ng mga nagugutom sa Africa dahil sa patuloy na nararanasang tagtuyot bunsod ng kawalan ng pag-ulan. Ayon kay United Nations World Food Program Executive Director David Beasley na mayroong mahigit 22 milyon ang nakakaranas ng taggutom sa mga matinding tinamaan ng tagtuyot. Ang mga lugar na tinukoy nito ay ang Kenya, Somalia at Ethiopia. Nananawagan ito sa mga bansa na dapat gumawa na ng paraan para matulungan ang nasabing mga bansa. Pinangangambahan nila na ang nasabing bilang ay posible pang tumaas dahil sa patuloy na nararanasang tagtuyot. Noon namang nakalipas na buwan ay inanunsyo ng Amerika na magbibigay ito ng $1.2 billion bilang emergency food at malnutrition treatment para na matulungan naman ang mga nagugutom sa mga bansa ng Afrika. Bombo Sports News. Sa basketball, mga kabombo, abay agad na sasabak mamaya sa ensayo ng Gilas Pilipinas si NB star Jordan Clarkson. Matapos kasi ang pagdating ito kagabi dito sa Pilipinas mula siya sa Los Angeles, California, hindi na ito nagsayang pa ng panahon para makapag-ensayo bilang paghahanda ng Gilas sa nalalapit naman na FIBA World Cup Asia Qualifiers. Makakasama niyang sasabak rin sa ensayo ang higanting Pinoy player, ang 7'3" player na si Kai Soto na nasa bansa na rin na dumating rin dito nakalipas na araw mula sa Australia. Babiyahe naman kasi ang Gilas Pilipinas papunta ng Lebanon para naman sa laban nila sa darating na Agosto 25 at babalik muli sa bansa ang national team para makaharap naman sa ating home court ang Saudi Arabia. Yan ay sa darating na Agosto 29. Bombo Business News.
Abay, doon sa ating mga motorista, maghanda na naman dahil sa magkakaroon ng panibagong paggalaw sa presyo ng produktong langis sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, maaaring tumaas hanggang 2 pesos daw sa kada litro ng diesel ginarin sa kerosina. Habang yung gasolina naman ay mayroong bagyang pagtaas ng 25 sentimos sa kada litro. Itinuturong dahilan nito ay ang paglaki ng pagbabarin ng inventaryo ng krudo sa Amerika at yung demand sa krudo ay mataas pa rin dila naman sa pangamba sa global economic activity. Inasahan sa araw ng Lunes, lalo na sa hapon, may lalabas yung tunay na presyuhan na itataas sa mga produktong langis na ito at maging epektibo sa araw ng Martes. Yung ating nabanggit ay estimate pa lamang yan sa ngayon ng ating namang Department of Energy. Samantala pa rin bilang paghanda sa tinatawag na digitalization ay magdaragdag ng mga tao ang Bureau of Internal Revenue o BIR. Ayon kay Commissioner Lilia Guillermo, naghanap sila ngayon ng mga data scientist at cybersecurity experts. Sinabi nito na kahit mayroon ng digitalize ang ibang serbisyo ng BIR, ay mababa pa rin daw itong bilang naman ng mga gumagamit ng Electronic Invoicing Pilot Program. Isa ring bahagi raw ng right sizing na ginagawa yun ng BIR ay ang paghahanap pa rin ng mga tamang personahe para naman sa kanilang digitalization program. Kung malala ay target nga ng BIR na sa taong 2030 ay maging digital na ang lahat ng transaksyon ng Bureau of Internal Revenue. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Iniulat po, Bombo Foreign Exchange Update. ang Bangko Sentral abay kanilang iniulat balik na naman sa panghihina pananamlay ang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas ng 55 pesos and 85 centavos. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 12 centavos habang itong Singaporean dollar ay 40 pesos and 30 centavos. Ang Saudi Riyal ay 14 pesos and 87 centavos. Ang euro katumbas sa Pilipinas ng 56 pesos and 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang Bombo Network News Morning Edition mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mayong aga Pilipinas, mayong aga syudad kag probinsya sa Iloilo. Kalibutan, welcome sa Bombo Hanay Big Time!
Diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo ang flagship station sang the undisputed number 1 radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Adlaw kita karon sang Sabado petsa 20 sa bulan sang Agosto, tuig 2022. Ako ang inyo anchorman, subong nga aga, Bombo Donny Digala. Sa aton mga headlines, sa aton karon mga talalupandon nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad sa top story kita. Assessment kag payout sang Department of Social Welfare and Development kon DSWD para sa educational assistance sa mga estudyante nga magabalik sa abri klase. Masugod na subong adlaw mga venue sang payout kag subong man sang assessment. Ginadaguso sang mga ginikanan ka mga estudyante nga nag-aalawat pa sang sining mabato nila nga educational assistance nagikanya sa DSWD diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo, ang venue dira sa may Iloilo Sports Complex. Sa iban pa karon nga mga balita, 46% sa mga eskwelahan diri sa pungsod magasugod na gid sa face-to-face classes. Full face-to-face classes na ibot siningon, hindi na sila maghulat pa sang Nobyembre nga bulan para mag-implement sang full face-to-face classes. 5 days a week na gini mag-report ang mga estudyante sa ilaya sining nga mga eskwelahan. Wala na sang blended learning sa sining 46% sa mga eskwelahan sa high school and kolehiyo or sa elementary and high school rather diri sa pungsod Pilipinas. Sa iban pa karon nga mga balita, ang Senado iga-lockdown sa palaboton sining Lunes nga adlaw bangod sa madamo na nga mga senador nagkalalatan sang COVID-19. Daw hindi na magnubo sa 7 tanan ka mga senador ang nag-test positive sa sining coronavirus disease. Sa iban pagid nga mga balita, ang Palasyo sa Malacañang nagpaandam nga pasakaan nila sang kaso nga economic sabotage ang mga nagasmuggle sang kalamay o rin mga sugar smugglers. Mga sugar smugglers lang yaw. Paano yung mga traders nga nag-hoard sang kalamay? Kay kun lang taon tagani ang sugar shortage, hindi niya sang tuga sa mga nagasmuggle sang kalamay, ini mga nagapasulod sang illegal nga kalamay diri sa Pilipinas, naga-import sang kalamay diri sa Pilipinas, no? Nagaresulta pa gani ini sa oversupply, no? Naga sabotahi karon sa aton sining nga ekonomiya nga nagaresulta sa krisis naton subong sang ginapagwa nila sugar shortage nga artificial shortage mananggali. Tapos ang pagtimbuog sang presyo sang kalamay sa merkado, amo niya mga traders nga nagatago sang kalamay. Amo na ngati sa gyapon ang ato niya sining challenge diri sa Bombo Radio Philippines. But somehow ti daw ginahimo naman karon sang mga ahensya sang aton sining gobyerno, pero daw kulang-kulang pagid, no? Nga nagapang-inspect na sila sa mga warehouses sang mga sugar traders para nga mahibaloan ang ilaya sining mga supply inventories. Di na to giban gito, may ara gid man sa mga traders nga sa ila sining mga bodega ginapangtago yan nila ang mga kalamay. Ang iban to ti natukiban or ginapatihan mga smuggled pa sining mga kalamay. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, si First Lady Attorney Liza Araneta Marcos nagbisita sa West Visayas State University kapon kunong adlaw. Pero dismayado diri ang pila karon ka mga grupo kag mga estudyante sa West Visayas State University kay daw kasubong kuno gintago ang pagbisita ni First Lady Liza Marcos. Una na nga nangin kontrobersyal matapos man nga gin-confirm sa management sa WVSU nga magatudlo bilang part-time professor si First Lady Liza Marcos sa College of Law sa West Visayas State University. Sa iban pagid karon nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, ang Mines and Geosciences Bureau magapatigayon man sa ilaya sining kaugaling assessment sa sining natukiban nga pothole sa may Dalandra sa may area sang Mulyi Luni Street.
Subong ina nga adlaw nila sini patigayunon sa aton sini nga mga kabombo. Sa iban pagid karon nga mga balita panumbungon batok sa Sangguniang Kabataan Municipal Federation President sang San Miguel, Iloilo nga si ex-officio SB member Micael Tadifa ginpasaka gid kuno sang San Miguel Municipal Police Station bisan pa nga wala pa nakagwa sa ospital ang ining biktima. Daw kitang ginakulbaan sini, daw kitang ginakordam sini para sa hepe sang San Miguel PNP. Kag sang ila sini nga investigador kay ti base bala ma-technical ini sila, base bala ma-ombudsman ini sila, base man na pulcom ini sila, base ma-reklamo ini sila karon sa bahin niya sang International Criminal Court, no? Kay nga agin file yan ilang kaso batok sa kay Tadifa nga ang biktima way pa makagwa sa ospital. Daw may something fishy sa sining ginhimo ya karon sang San Miguel PNP haw nga ang hilaw-hilaw niyang ila sining pag-file sang panumbungon kay dapat ginpagwaan na ang biktima sa ospital para makuhaan sang affidavit nga dapat biktima gid sini mismo makadto sa police station magsaysay sang iya sinadrang affidavit sa pagpasaka sang panumbungon kay amo nang requirement yadra sa may San Miguel Municipal Police Station tinga nga nag-deviate ang San Miguel PNP sa ila sining protocol haw, sa ila sining standard operating procedure. Way pagani kagwa sa ospital ang biktima nag-file na sila sang kaso daw mga palak-palak mga taga San Miguel PNP ngani ma-technical gani kamo da way gid sang Presidente Duterte nang masalom sa inyo, no? Sa mga taga San Miguel Municipal Police Station ginapanawagan tang atensyon ni Police Colonel Adrian Acollador kag ni newly installed Pro 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco palihog lang imbisigar mga sirs sa ginhimo sang San Miguel PNP, no? Ano niyang iladra nga SOP nga way pagani makagwa ang biktima sa ospital palak-palak na sila kapasaka sang kaso sinor panumbungon nga frustrated murder batok sa kay ex-officio board SB member Micael Tadifa. Dapat ang SOP dira sa San Miguel ginahulat gid ang biktima nga magwa sa ospital, no? So regardless kung saan man magwa ang biktima sa ospital, no? Biskan after 1 year pa ni siya makagwa, kay ti amo na yang proseso sa San Miguel PNP nga dapat ginapagwa na yung biktima para makakadto sa police station didto ma-execute sang iya sining complaint affidavit among pag-file sang panumbungon sa piskalya, no? Ang ginhimo yadra sa mga taga San Miguel Municipal Police Station kuan ini grave abuse of authority, gross ignorance of the law kag kuan ini ang ginhimo nila sining pag-file sang panumbungon nga way pa makagwa sa ospital ang biktima makabig ini nga crimes against humanity. Dapat intrahan ni sang International Criminal Court sa aton sining mga kabombo ang mga taga San Miguel PNP. Dapat pangkasuhan ni sila, no? Di niya sila nagkuha sang libro nga ma-file sila sang kaso sa suspect nga way pa makagwa ang biktima sa ospital. Diin sila nagkuha sang panaysayon sang biktima nga nagdihon sila sang complaint affidavit nakakadtong biktima sa police station kay Waiman, no? Pinalagpat niyang ginihimo karon sang San Miguel Municipal Police Station. Tagaan ta na bala karon sang dugang sining iligwadri sa aton sining pagpangalagad. Ma-interview ta diri karon sa mga batikan nga mga human rights lawyers para nga mabalaan ta kung insakto ining ginhimo sang San Miguel PNP nga nag-file ya sila sang complaint ang biktima way pa makagwa sa ospital. At the same time sa aton sining mga kabombo subong adlaw, sa aton sining mga kabombo aton sining enhance swerte sa Palengke Promo 2022 third weekly draw na naton ini. Palengke draw naton subong aradra sa may Mandurriao public market. I-check naton sini sa Dili Madugay ang aton sining connection with Bombo Jomar Villa. Kamusahon tani karon ang ining patigayon naton sinadra sang Palengke raffle draw ika-tatlo naton ining Palengke raffle draw sa week number 3 karon sa aton nya sini nga promo sa gyapon ti 6.5 million pesos nga total prices kasiyahan in total prices nationwide aton sini nga ginaparagtag sa entire duration sa aton nya sini
nga promo aside sa aton sini nga palengke raffle draw, may araman kita karon sa pagalawagon nga mga winner sa aton sini nga online activation challenge. Kag subong man sa aton niya sini nga studio draw. Check tanay si Bombo Jomar Villa direkta sa may Mandoriao Public Market. Bombo Jomar sa report, please come in. Yes, good morning Bombo Tonica. Good morning sa aton sini nga mga kabumbo nag-aawas ang enerhiya diri sa mga vendor diri Bombo Tonica tagpalasakop sa aton sini nga enhanced swerte sa palengke market draw no diri sa may Mandoriao Market no sa temporary nila diri karon nga napamtangan diri sa atubang mismo ano sa simbahan sa Mandoriao do mga 30 meters na ning kalayon niya Bombo ni sa ginakayo karon nga merkado diri sa may nasambit nga distrito. So ang mga kabumbo nato ba nagadamo diri ang nagahulog sang ila sini nga interest at the same time ang nagapasakop diri karon sa aton sining palengke draw kun sa aton sining parlor games kun sa dito may video challenge kita ang makahatag man diri kalingawan kag siyempre ang makabulig-bulig maning 500 pesos asa madawag diri karon nga pinakataas nga score sa videoke. Ang aton sining papremyo basi mambal sila nga wala pa bla kay diri sa likod ka patrol nato nagahulat na ding papremyo. Winner na lang gid kulang Bubudon eh. Oo, te amo na bla nga ang premyo gahulat sa winner, hindi ang winner yan nagahulat sa premyo. Upod naton si Ma'am Malufe Relox. Ang ginintrahan niya ni videoke kag naghulog pagid ni siya interest siya Bubudon ni duwa gid ang iya sini karon nga gidalauman nga dagan adre sa aton sa ka palengke draw. Ma'am, good morning, si Bubudon ni sa piyak nga linya. Ano tong imo nga interest ginhulog for purchase mo? San Miguel Bell Pilsen kag sukang puti. Duwa ka purchase. By the way, di pa halin si Ma'am nagkadto gid sa Mandoriao Market? Sa Dongon si Mandoriao, sa Cadelba Subdivision. Okay. So dugay ka nag-intra sa promo? Oo, gintra man. Te kagi naman daog. Wala pa? Te basi subong. Basi subong man daog. Basi grasyahan man. Ano may mga kabataan pa si Ma'am? Bilog? 4. Eskwela? Wala. Ang isa graduate na sa high school. So, tanan nakatapos na? Ang guwa wala, ang guwa lang ang nakatapos. So, ang trabaho, anong trabaho mo? Wala, sa balay lang. So pamati? Te, kung madaog ka di karon 2,000 pesos, kag isa ka balding grocery, anong plano sina? Igamiton sa pang-adlaw-adlaw nga panggastos kag ang gamiton sa sulod balay sang pagkaon. Bakal pagkaon. Si Banahon anong trabaho? Wala na. Patay na. Okay. So imo na be pagpangagda sa mga kabumbo naton kapamati? Kamo man ginaagda ko nga magpasakop dire sa Enhanced swerte sa palengke sang Bombo Radio kag Star FM. Basi kamo man ang magdaog sa mga papremyo nga ginahatag nila. Kag amo lang na. Nagkanta ka kayo na, ano kanta mo to? Hasta Mañana. Hasta Mañana. Pati sample ba kamay lang? Anong bot silingon sang Hasta Mañana, Bombo Jomar? Ano kuno bot siling Hasta Mañana? Hasta Mañana, do kalipay ka lang bala perme nga daw wala ka ga pangasubo, nga daw wala ka nga basta ka pangalipay lang amo nang kang kanta sang Hasta Mañana. Abe, sige, sample be. Ang bali Bombo to ni sample ko no kay pamawan niya kakaron. Where are the spring and the summer? That one was yours and mine. Where did it go? I just don't know. But still my love for you will live forever. Hasta mañana.
sana till we met again. Puwerte. Bomo Jomar, Oo. gusto ko patani palawigon ang kanta ni Ma'am. Galing basi ma-black kita sang Sony kag sang ime. Kay daw original rendition kit sang hasta man yan ng ambahanon, Bomo Joms. Amo gani basi dugay-dugay may mapop up na da sa Amo gani, notification oo. ta. Ang hasta man yan Spanish phrase ini Bomo Jomar, Espanyol gali ni. Ang bot siningon niya sa English, I'll see you tomorrow. Di ba laman ako ng meaning niya? I see you tomorrow. Nakakadto ka sa Spain? Nakakadto ka sa Spain, Wayman? Lo, Oh. ay Aranis Pene, Pilipinas. Oh. Ati oh. Sige ah. Kolonis ang So- Spain sa Tobo mo Jomar ang Pilipinas. Di daw amo man. Ti laban-laban gid. Oo, mga Espanyol ah. Oo. Ang score mo yata ko sa imo pila? Ikaw depende sa mo. Oo. Atagan ka ano ah? 95.1. Yaman na kakon. Oo. Amo nang score mo, mo. Pila? Oo. 95 ah, para sigurado na lang. 95. Ang kanta 95. gali ni nga hasta man yan na Bomo Jomar. Amo ning fourth track sang Swedish pop group nga ABBA sa ila sining second studio album nga Waterloo. At least may ano si Mama, may diga si Mamla. Pumbudon sa mga tribyada karon. Kagati kantaya bagulang, no? Kag luwas sa iya. Adamo maniga pasakop. Amo nga do mabatian na subong do may ka asulod sa background ta kay sige gyapon ang video key challenge. Diri sa may Mandurriao Market Pumbudon. Ma'am, thank you. Good morning. Good morning. Basta radio. Basta Radio Bombo. Okay. Si Ma'am Hasta sunod si Mana Mama. Sunod si Mana, sundan niyo Hasta sunod si Mana. Pagkita merkado. Kon ang hasta mañana, see you tomorrow, hasta sunod si Mana naman Tabo mo Jomar. Next week, amo naman sunod palengke drota. See you next week bumudon Naman din, amo naman ko. Grabe si Ma'am di gabirit to. Nga ang Sa- see you next week din ka makadto Bomo Jomar. Di kay next week pang drota naman sa palengke. Kay tani kon malakat ka makanta tani si Bombo Racing come back to me. Amo ganin na kay Doroga pangita di sinyo babudon nga mabatian man ang tingog ng blood sa video kay kaya kuya gapakos na ko kanta di mo. Okay, tamo subong do medyo Sa lualang paos ko kami danay gamay. Ano? Sa lualang kami danay. So, Sige. manako po to sa mga kabumbu naton, pwede kisilak padulong dire. Ahulog siya nga ilang sining interest dire kita sa tubang simbahan, dire sa may plaza no, sang Mandurriao, Iloilo. Ang iban nga mga luyag mapasako pwede pa kapalista dire sa video key challenge kaga pila dire karon kapampang naton nga makatag kita dire karon sa gamay nga papremyo. Kung dalagko gid no? Papremyo babudon kay 2,000 mo. Di pa na inog bakal na cruise supply. So man ang latest dire ano sa may Mandurriao Market. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo. Manamagid nga salamat sa kay Bombo Jomar Villa sa mga kabombo naton ha. Pwede pa kaw makaingagaw hulog sa inyo sini nga mga entries sa dalikyat na kamodra sa may Mandurriao Public Market para sa aton sini nga palengke raffle draw. Kay may aras ang anom dira nga magadaog karon sang tag 500 pesos nga cash prize kag tag 500 pesos man nga balor sang gift pack total of 1,000 pesos tanan ang balor sang papremyo nga mabaton na mudra kung mapalaron ka mapilian ang imo sining entry maabunutan sa aton dira karon nga parigayonon sining palengke raffle draw kaga syempre ti supervise na dira sa aton sining representative nagikan niya sa Food and Drug Administration o kon FDA.
20 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa aga, balikan tandugan diri sa aton sa karon nga pangalagad sa subong may ara sang assessment and payout sang sining mga educational assistance nagikan ini sa DSWD para sa mga magabalik eskwela sining mga estudyante ho. Ang venue diri sa Iloilo, dira sa may Iloilo Sports Complex sa aton sining mga kabumbo, grabe nang naguso kuno subong sa mga tawo ho. Balikan ta na pagkatapos sa mga pahanumdom. Kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi amo ang tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata? Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sang social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini makigbagay sa iban nga tawo. Pero ano bala ang pwede nga itudlo nga GMRC sa bata o kun mangin sa mga may edada? Masami nga magtamyaw sang maayong aga, maayong hapon o kun maayong gabi sa tawo nga imo masumala nga. Magbisa sa mga katigulangan, hindi magkalipat magsiling sang excuse me, please, sorry, kag thank you. Kag hindi pagkadlawan o kung pagsuyaan ang iban nga tawo. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ng kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kon hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modos sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon.
apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabian nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilan Atay 3 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 saga. Pabalik 3 sa aton sining nga pagpangalagad sa bombohanay big time sa giaponopod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Ang palasyo sa Malacanang nagpahayag nga mag-investigar sila sa sining alleged sa smuggling sa imported rice diri sa Port of Iloilo. Although kahapon sa press conference nga ginapatawag sa Bureau of Customs, ila sa naging klaro nga ini nga mga shipment nga dalasang pulo ka mga Vietnamese flagged vessels karga ining nilibo ka mga tonelada sang bugas nga nagikan sa may Vietnam. Ang mga may legal nga dokumento or legal ang mga pag-import sini. Kag nagalabot ni sa kapin 1 billion pesos ang amount according sa Bureau of Customs. Nakatigayon niya nga makabayad sang ila sini nga mga tariff o kun buwis ining mga importers. But despite sinati ang thought nga may araya sa mga smuggled nga bugas nga nagasulod diri sa aton sini nga probinsya, bisan pa nga probinsya sang Iloilo amo ang ginabansagan rice granary sang Western Visayas kag nagaplanobraya nga aton sa diri nga produksyon sang bugas nga way gid kita diri ginakulang. Ang bilog nga Western Visayas bastante man ang produksyon sang humay sa aton sini nga mga kabombo naga
tuga ini karon niya sang pagkahangawa man sa aton diri nga mga local rice farmers ang issue sang smuggling kay man ang isagid sa mga iguon sang smuggling sa aton niya sining riyon, sa aton sining probinsya, ang aton sining mga lokal nga mga manguma inline sa men kaupod naton subong agad diri sa aton sining pagpangalagad isa man ka farmer ang nagapungko sa karon nga chairperson sa Southern Iloilo Area Multipurpose Cooperative. Sa linya naton live via Zoom si Attorney Annie Rose Paro. Attorney Paro, ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Donny Digala. Maayong aga gid Bombo Donny kag sa tanan nga nagapamati sa imo nga programa. Yes, Attorney Paro, ma'am, although isa man sa mga mainit gid nga ginaisoryahan about sa agriculture crisis subong ining kalamay but kahapon nanti na bulabog man kita diri sa may probinsya sa Iloilo bangon sa sining una nagwa nga report nga may ara sa balor 1 billion pesos sining mga smuggled or allegedly smuggled rice nga nakasulod sa Port of Iloilo, although after siniti ginklaro man sang customs nga mga legal kuno ining shipment ka nagasulod sa Port of Iloilo. But kamo sa bahay niya karon sang sektor sa mga rice planters, sa mga farmers, Attorney Paro, ma'am, anong inyo sini nga nabatsagan sa siniiyang kontrobersiya? At the moment, Bombo Donny, bilang nagapungko nga chairperson sang Southern Iloilo Area Multipurpose Cooperative, mostly ang amon nga members, local farmers gid siya, and bilang isa man ka mangunguma, nakahatag ini naman sang kakulba sa amon kay end of the month or starting first week of September mag-umpisa na ang harvest season. So ang ining report regarding sa alleged smuggled rice, granting arguendo nga legal ang pagsulod sang bugas. So applying the law of supply and demand, siyempre kung damo naman ang supply sang bugas diri sa aton nga probinsya or sa bilog nga Pilipinas, ang tendency na naman is mandubo naman ang presyo sang mga palay sang aton mangunguma. So ini nga high percentage sang pag-import sang bugas, siyempre isa na gid ini ka threat naman sa aton local farmers kay kung aton lantawon ang farm inputs kag tanan nga services nga gina-apply sa produksyon sang palay, siyempre tanan taas na. Kag naga-domino effect naman subong ang higher ang pagtaas ang presyo sang aton kurudo, sang aton karano pa tanan nga commodities gataas naman. So karon kung dako ang ginpasulod nga supply sang bugas diri sa Pilipinas, ano naman matabo sa aton nga mga mangunguma? Oo. Amo na gani ang aton nga isa man sa mga na kuan bala na tukiban na Attorney Paro, especially kahapon sa naglupok ang ining nga nasambitan nga issue nga despite nga gina-claim naton na even ang Department of Agriculture sa ila inihalin ang datos nga ang Western Visayas sa dako yang produksyon sang humay kag diri kita sa Iloilo naga-surplus ang aton sini nga rice production. That's why nga ang iban gani diri nga mga produksyon sa aton sini nga mga local farmers ginadala sa other regions nga may deficit ya sa ila sini nga rice production, but nilibo yagali gyapon ka tonelada sa mga imported rice ang ginapasulod diri sa aton sini nga rehiyon, Attorney Paro. Medyo nadula sir no ang wala ko medyo na catch up ang kwan. Pwede maliwat lang ang imong question. Oo, okay. Again natingala kita Attorney Paro nga biskan nga rice self-sufficient kita diri sa Western Visayas, particular diri sa aton sa may probinsya sang Iloilo, and yet ginapasudlan pagali kita gyapon diri sang nilibo ya ka tonelada sang imported rice nga ginapakompete sa mga locally produced nga mga rice sa mga local farmers naton, Attorney Paro? Yes sir, isa man na tani ka-appeal namon nga local farmers nga dapat itun-an man ang pagpasulod sang imported rice. Kay at the moment medyo hindi na gid ka katibawas kita kami nga mangunguma kung pasudlan permisang dako nga import diri sang bugas despite nga ginambal naton nga rice granary ang Western Visayas.
So ang tendency lang gid ni perme kung mag-harvest na naman due to damo nga supply sang bugas, ang local rice naman naton masuffer na naman ini siya. So dira na naman na ma-fall na naman ang farm gate price sang palay. Last year, kung mag-amo naman ng harvest season, manubo na naman like 12 pesos, 13 pesos, 14 pesos. So with that prices, basically, hindi na gina siya kabawi sa farm inputs nga ginhatag sang aton farmers sa ila pag-produce ng mga palay. Oo. So, sa subong ma'am nga cropping season, ano ang mga members nyo sinidra sa inyo sa mga Southern Iloilo by September, ma-start na ang harvest season? Yes. Sini nga first week of September, gina-foresee na ang harvest season. So, ang amon, gali nga cooperative na siya, Bombodoni, nag-offer kami na siya sang compact loans bala sa farmers. Oo. So, kung ginhatagan namon sila sang loans, ang ibayad na nila palay. Oo. So kung sa prevailing market price nga manubo, granting nga magnubo, kay gina-foresee naton nga kung damo ang supply sang bugas diri sa aton nga pungsod. So kung mag-harvest season, basically kung damo ang supply, ti manubo na naman na siya or base hindi na naman mabakal ang aton nga local rice. Ang local naton nga palay. Okay. Sa subong ma'am, ang subong cropping season, mga pila gid man ang cost of production abi sang mga membro naton sinadra nga mga farmers sa isabi ka kilo sang humay, mga pila ning ila sining nagasto sa pagproduce ni attorney? Sa amon sa cooperative namon ang rough estimate nga budget for 1 hectare is 40,000. So, kung i-apply naton sa per kilo, so makaginansya siguro ang farmer naton kung dira ang range sang prices between 16 to 18. So dapat dira siya ang farm gate price sa 16 to 18. Oo, ang sa 16 to 18 pesos ning farm gate price ang palay ni ma'am fresh harvest ni way panina bulad? Yes. Yes sir. Fresh harvest kay mostly ang aton nga farmers ang kung gautang bala sir. Wala na nila ginadry ang ila palay, ginaduso na lang like sa amon kooperatiba kung nag-avail sila sang compact loan. So duso na nila ang ilang palay sa kooperatiba. So dayon ang kooperatiba naman amo naman na ang mag-process ang palay. Either ibugaso na siya kung hindi gid makakumpit naman sa local sa imported rice, ginaduso na lang na sang kooperatiba man namon sa National Food Authority. Okay. Right now ma'am, sa inyo dra sa Southern Iloilo, may ara kamo sang monitoring kung daw ginakulang subong ang bugas aton sini nga merkado? At the moment sir, personally, wala man ako gid naka-monitor sa other municipalities. But then, in reality lang, makita man naton nga mostly gid nga nagasulod diri is imported rice. Kag ang locally produced nga rice, medyo hindi siya masyado pilion sa tao bala kay may mga classification pa na mo. May well milled, may kung ano pa da nga mga classification nila. So ang tao dito gid naga-prefer sa mga imported kay hamot kag kanami-nami gid sang nila. Ang itsura. Oo. So sa nakita nyo diri ma'am, kung hindi gid makontrol kag daw pagustuanay na gid lang ya ang importation sa bugas kag iba nabi sini dako nga volume masulod diri sa aton sa may Iloilo. Subong nga manog harvest season. So ang ginalantaw nyo sini nga mangin impact sini amo ang pagsarurot gid sang presyo sang palay kung mag-abot ng tigalani dra sa order sa aton sa probinsya, Attorney Paro? Yes sir. Isa gid na ka theft ang high percentage sang import. So kung amo man gyapon ang senaryo nga during or gapalapit ang harvest season, ginapadamuan ang imports,
So ang mahambal ko lang gid personally, amo na gid na siguro ang paghambal sang isa ka mangunguma nga mauntat na lang kami panguma. Daw kun aton sini nga palaparon ang pinsar ta Attorney Paro, kun akon lang bala daw may something malicious sa pagtabo sang pagpasulod sang dako nga volume sang imported rice sa nga manog harvest season naman. We cannot sir, no? Hindi man kita gid makahatag sa kung ano man ang intention dira. Oo. Pero with our reaction lang ya as a farmer, kung amo na permi ang trend nga magpalapit ang harvest season, amo na permi kat dako sang import nga ginapasulod diri. So wala na sila may ginapatay pa nga sektor, kundi kami nga mga local farmers. So kung hindi nila kami mabuligan, kahit ano man gid ang voice namon, ano gid bi ang voice namon, kay kung sila man dira mismo ang makapasulod sang muna nga dako nga volume sang imported versus sang locally produced nga sang local farmers naton gina-produce. So pag sarurot sang presyo sang farm gate price pag harvest season, magnubo na naman, it's the same agony sang mga local farmers. So maambal naton, ako personally kapanguma man Bombodoni, no, ako makahambal ako nga siguro next nga pagtanom para na lang sa personal consumption namon. Hindi na kami kahit business man ining panguma mo. So kung amo na permi ang trend nga maglapit ang harvest season, pasudlan sang dako nga imports, so wala may mabakal sang local palay, kagangamon local palay barato. So ang tendency lang gid na mapierde kami. Oo, ang inyo sini nga kapalaran nga mga naga-engage siya sa palay industry, Attorney Paro, daw hindi gid maglayo sa mga sugarcane planters naton kay sa mga naisorya man namon diri nga mga sugarcane farmers. Iniya naga-oppose gid gani sila sa importation kay especially subong nga man start man ang milling season kay sinilati kon magbaha man ang kalamay subong sa market, for sure ang ila sini nga produkto baklo na malang sang barato sa mga traders kay hindi naman sila magkapapresyo sa ila sini nga mga produkto since bastante na damo ng kalamay sa market. Daw amo man ang matabo kung mag-amo sini sa palay, sa bugas, sa attorney. Yes sir, hindi lang man gid sa palay, di ba? Kung makita mo man siya before, like sa mga aton nga Bombay, sa mga kamatis naton, kag daw mostly sa tanan man nga nga farmers, no, kung amo na permi ang trend, ano ang ginabulig sang sang aton gobyerno sa aton local farmers. So tani ang gina-appeal man namon sir, kay wala man bala gina-regulate ang farm gate price, kay halin pa man sang una gusto tani sang mga farmers man bala nga i-regulate man ang farm gate price nga kung ano gid ang nakadapat nga presyo nga paghalin sa uma bala nga hindi na pag-ibulad doon sa mangunguma. So dapat dira mahatagan man sang insakto nga presyo ang mangunguma, kay kun amo na permi trader lang permi ang nagahatag presyo, ano ang kuan sang farmer dira. Ano gid bi ang ibato namon nga farmer kung wala na may mabakal sa amon nga kuan nga palay. So sa manubo nga presyo mostly sa iba nga farmers nga ginutang na nila kapital, pagwaon gina nila like sa amon nga kooperatiba nga nag-offer kami sang loan. Kung ano ang presyo nga prevailing sa market, amo gid na ang ginapresyo namon sa mangunguma. So wala gid mahimo ang farmer iduso niya gid ang palay niya sa manubo nga presyo. Okay, sa subong Attorney Paro, gina-consider sa present administration ang possible nga pag-review sa sining rice tariffication law, amo gining nag-allow sang sining pagustuanay nga importation sa bugas sa Pilipinas, ining rice tariffication or rice liberalization law. Anong inyo sinidring stand sang inyong nga grupo, attorney?
with that, sir, no, ang gina-appeal man namon sa government nga dapat matun-an man, wala man kami nag-against nga may mag-import kaya ginalantaw man naton ang kaayuhan sang para sa tanan. Oo. So tani sa paglantaw nila sang kaayuhan sang para sa tanan, i-consider Manila ang local farmers nga at the moment ano nagid ang Balatyagon daw nagabakho na bala sa amo naman nga trend sa aton nga agrikultura, no. So tani i-consider sa pag-import nila, i-consider Manila nga atagan man sang justice kung ano man ang insakto nga presyo sang palay sang lokal nga mangunguma. So kung tani i-consider man na nila para ma-encourage man kami nga mangunguma nga magpadayon sa amon pagpanguma. Hindi na nga kung amo na naman pataasan ng import kag panubuo ng presyo, sino pa nabi ma-encourage kung perde man lang imo negosyo, sir, di ba la? Okay. Sige, maayo gid nga naka-istorya kita, Attorney Paro, ma'am, para nga mapalabot man kag mahangpan karon sa aton sini nga mga kabomboang inyo man sini nga sitwasyon sa inyo sini nga sektor sa bahinsang palay production. With this, sa imo sini nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Attorney Annie Rose Paro, ma'am, madamo gid nga salamat kag good morning sa imo. Thank you, gid sir, kag mayong aga gid sa tanan. Okay, si Attorney Annie Rose Paro ang nag-survey sa karon nga chairperson sa sining Southern Iloilo Area Multipurpose Cooperative sa diinti madamo gid sa mga miyembro nila amoya ang mga rice planters or mga rice farmers, no? Ti bisan pa matuod nga granting legal gid man tuya kahapon abi ang mga shipment, no? Or according sa Bureau of Customs, ti illegal tuya ang mga shipment sang more than 38,000 metric tons sang bugas nga nagsulod sa Port of Iloilo, karga sining pulo ka mga barko halin sa Vietnam, masobra 700,000 ka mga sako inisang bugas, imported rice nga nagasulod diri sa may Port of Iloilo. Still, ang unabated or tiining pagustuan na nagilang nga pagpasulod sang imported sining nga bugas kag waay na sang regulasyon kundiin inidadaon, no? Ang may-ara sang negatibo sini nga impact sa ato niya sini nga mga local farmers, especially subong nga manog harvest season September tig-alani na ni. Ti subong Agosto way man sang bati-bati nga kulang bugas ta. That's why kinahanglan naton nga stabilize ang supply sang bugas aton sini nga merkado through importation. Supply and prices no? Kay ti kun sa presyo ya sang gatong, sa presyo sang kalamay kagiban pa sini nga mga produkto, grabing pagsinaka ang presyo sang bugas ya steady lang nimo. For the past several months until now, no, steady lang yang presyo sang bugas aton sini nga mga kabombo. Ang ginakulbahan niya subong sa mga farmers kay manog harvest season na manog tig-alani na sa September ho. Ti nag-alawat maning mga farmers nga tani taas-taas man ang bakal sa ila sini nga mga palay, pero ti kon mag-amo sini nga nagabinaha lang ya ang bugas sa merkado courtesy sang unregulated kag hindi gid makontrol, hindi ma-manage sini nga pagsinulod sang importation nga bugas, lumsan sang imported rice ang locally produced rice, masarurot iya ang presyo sang humay nga pamakal sa mga traders halin sa mga farmers. Mamerdihan niya mga farmers sa ilaw sini nga pagpanguma. Basi dra na kuno kag mahambal ang mga farmers according sa kay Attorney Annie Rose Paro nga hindi na kami manguma kay ti daway gid igo. Kun manguma gid man sila, ti basi kag for household consumption nang nila, no? Nga ti salbaranay na lang panit matanom lang kami di isang palay nga insakto malang ya samon sini nga konsumo sa pila ka bulan hindi na ka mag-engage sa trading. Kay ti why man kami dra ginansyahon mo? Isa ka hektarya gastuan namon 40,000, income na namon 35,000, ti
Sino yang mabuhi sa negosyo nga perdi man? No? Ang gahampang na siguro perdi gana Pero ti kung nagpananom ka gani, kay tiya mo nang imo sini nga source of income, means of livelihood mo, tapos nagpamerde ka malandra, imbis nga livelihood nga mabuhi pamilya mo, daw patsyo niya pa, no? Ti sino yang matarong sini nga farmer nga magpadayon pa? Kung maginamo man lang sila sa aton sini nga mga kabombo. No? Ti siguro it's high time na gid man nga tigayon niya sini nga ma-review ang rice liberalization law kay bangod sa sining passage sang RTL or ining rice tarification law, gindula na to ang quantitative restriction or QR or minimum access volume or MAV sa importation sang bugas. Ti sadto ya gina-regulate pa sang gobyerno kung ano lang dapat kadamo ang imported rice nga kumprahon sa mga importers kag pasudlon sa Pilipinas, no? Para nga mag-igo-igo lang bala nga ma-stabilize lang ang presyo kag ang supply sang bugas sa merkado, nga hindi man niya pagpatyon sini ang mga local farmers. Tigin lift ato ang minimum access volume, quantitative restriction sa rice importation bangod sa rice tarification law, subong niya want to sawa. No? Kung kasarang niya ang importer nga import sang bugas nga pwede niya sabugan sang bugas tag isa ka dangaw ang kadamulon, ma-cover niyang bilog nga probinsya sang Iloilo, no? Puno niya sang bugas, pwede gid makasarang lang siya. Kay ti waya sang limit sa importation mo, no? Ti kon maginamo sina nagbinaha ang imported nga bugas diri sa Iloilo, diri sa Western Visayas, when in the first place why tani ya kita sinasampag kinahanglan sa imported rice kay diri ya sa aton palang bastanting produksyon tay. Di kung dito ya siguro sa Metro Manila kulang ang bugas kay why ganito ya sa mga rice fields, why to ya sa mga talamnan. Di kung hindi kay go dito para sa ila nga consumption ang surplus nga ginadala dito halin sa iban nga mga regions like diri sa Western Visayas, ti masidra mangin justifiable ang importation kay ti kulang mo. Pero ti kung nagapananobra man lang kag bastante man lang sa aton sini nga mga kabombo, why import? Nga man ma-import pa kita, no? Kay ti balaan taman nga kung mag-inimport kita, ang masuffer ang aton sini nga local industry, no? Ti kanugon sang pag-encourage ang aton sini nga present administration sa karon nga mag-focus kita sa agricultural production, sa pagpanguma, sa pagpangisda, kayo mo nang kinahanglanon ta, no? Kung ang aton man sini nga mga polisiya ang naga-discourage sa aton sini nga mga farmers nga mag-engage sa agrikultura, sa food production, no? Kung hindi man lang sang profitable kag why ka man lang sang konsoylo darati nga matiner kada man sa sinang nga industriya, no? So may ara sang malayo gid ya sini nga disconnect ang advocacy sa aton sini nga gobyerno and ang policy sa aton sini nga gobyerno pag-abot sa agrikultura. Anong gina-advocate sang gobyerno ta? Encourage ang mga tao mag-engage sa agricultural production, mananom, masagod sapat, no? Mangisda. Kanugon sang mga programa sang Department of Agriculture nga gina-encourage, ginatagaan incentives ang mga young farmers naton nga mag-engage sa agriculture kay ti aging ng aton sini nga mga farmers, no? Dugay-dugay ang aton sini nga mga mangunguma, gakalati-gulang na manog makalamatay na sila, tiway sang may masalo sa ilang sini nga mga talamnan. Tiyan mo na nga encourage sa mga young
entrepreneurs mag-engage into agriculture. Ang ginatagaan naton sila sang kapital, ginatagaan naton sila sang incentives. Kaya ti mo nang aton sini nga advocacy, batang aton niya sini nga polisiya, no? Importation, ti anong gwa niya, no? Gin-encourage nato ng tao nga mag-engage into agriculture business, into food production, and then pag-produce niya na sang produkto, tambakan taman sang imported sini nga produkto, no? Ti ano klase polisiya inaman? Nga waya ginasuportahan sang policy sang gobyerno, ang advocacy sang aton sini nga gobyerno. Naga-advocate kita nga gusto naton mangin self-sufficient kita sa pagkaon. That's why gina-encourage naton tanan mananom ta mangisda ta, masagod ta sapat. No? Tapos ang nag-harvest na ta, no? Nakatay ng mga ginsagod ta nga sapat. Patsyon niya sa mga imported goods. Daw hindi maintindihan ko magamon sa aton sini nga mga kabumbo. 1 minuto na kaligad sa tak ng alas 9. Dugang diri nga mga balita balikan ta pagkatapos sa mga pahanumdom. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness apang maghalong bangod ang pag
exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kalatuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumo. Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Pabalik sa Bombohanay Big Time sa gihapon upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Before kita proceed karon sa iban paginaton diri nga mga talalupan doon sa mga kabombo naton, may tubtob las 12 sa udto pa kamo. Subong makahulog sa inyo sini nga mga entries para sa studio draw sa week number 3 sang aton sini nga inanswerte sa Palengke Promo 2022. Kay karon magabono ta kita sa aton sini nga mga mapalaron nga mga winners sa aton nya sini nga third weekly draw. Sakta si Bombo Angel Tan rekta sa may Iloilo Sports Complex nagadiraguso lang to subong nga mga tawo nga maga-claim sang ila sini nga educational assistance nagikan sa DSWD. Si Bombo Angel sa report, please go ahead. Bombo Donny, kadamo subong diri san tawo sa Iloilo Sports Complex kung sa diin nagdinaguso gid ini sila pagkabaluman nga manghatag sang assistance ang DSWD. Sa subong nga pag-abutan Bombo Donny, madamo sa gihapon sang tawo nga nagaulat sa atubang kung sa diin nga kainitan naman ini sila kag mayara man Bombo Donny nga hindi gid kapugong sa kanda emosyon kung sa diin
ini sila ang nagpabutyag man sang anda kalain sang buot nga ang pila mo doni ang tama kalaba gid ginawa mo doni isipa halin sports complex nakalabot sa may halandoni sa dito sa intersection mo doni sa isa ka fast food chain kung sa diin grabe man ang init tapos ang nabatian pa natin kagina may yara iban nga tag alas 2 sang kaagahon ari na tapos minabatian na ko mo doni kaina nga alas 9 pa lang sang gabi ari na di siya sa subong mo doni koupod naton ang pinakauna nga nakakuha sa ang ating beneficiary si ano nga ngalan tama ma? Maria Paz Alinsangan. Yes, si Ma'am Maria Paz Alinsangan sa Banwa sang San Miguel kung sabihin ini siya ang pinakauna gid ma'am no pinakauna gid nga nakabaton man sang cash assistance gikan sa DSWD Bomodoni. Ari si Ma'am Maria Maria Paz? Yes, Maria Paz. Yes, ma'am. Ma'am, hello ma'am, good morning. Good morning. Taga diin ikaw ma'am? Taga San Miguel. San Miguel, ano ka oras nagapila dra? Kagina, nang adlaw na naman kami naglakat. Pero sang pagdinaguso, bala sang tao, nang nadala kami bala sa, kundi may nag-truck nga nagsulod. Di nadala kami bala sa hugyon sang tao, ginuyatan lang ko sang duwa, sang bata. Kay, taya lang ko bala na, timayo, man kay sang dito na kami sa babaw, nang nagapungko na ko dito sa kay siyempre, ang akon til, hindi ko man maano kay siyempre, may nabatyag na kita, muna bala. Oo. So, pila ang na-claim mo, ma'am? Duwa ka estudyante, ang ako. Tawhay lang man dayon sang first ko, tapos yung panaog kami, tapos dito na nagkanto sa tiller, amo lang na. Oo. Pila ka bilang ang mga estudyante mo, ma'am, ano ning mga grade nila? Ang college ang isa, gispila sa may UI, tapos ang isa sa senior high na K-12. Oo, so bali 6,000 na nakuha mo kay isa 7,000. Okay. Oo, kaya ang senior high 3,000. Oo. Anong plano nyo sini ma'am sa na-claim nyo? Sang ilang gamit sa school, pasalamat lang gid kami sa kay Arwin Tulpo. Amo lang na ang akon kay God man nga nakasulod gid ako dayon. Oo. Anong trabaho mo, ma'am? May trabaho ka? Wala. Oo, si Mister? Ay, dito wala man sa trabaho. Okay, pila pa ning mga estudyante mo nga nag-eskwela, ma'am? Amo lang ni sila bali mga hinablos ko ni ang isa gamay pa ni sa akon. Okay. Oo. Sige, mayo gid ni kaya may pangdugang kada sa preparasyon mo para sa pagbalik eskwela sang mga bata mo, ma'am. Pasalamat man ko gani. Okay. Sige, ma'am, salamat Thank gid sa imong sining tiyempo man sa Bombo Radio. Thank you. Okay. Yes, Bombo Doni, ang estimated crowd naton diri subong according man sa ating otoridad, ang kabilugan man sa sulod sa Sagwa na Bombo Doni, estimated is 15,000 nga mga katao ang nagahulat man kaga makabenepisyo sa bulig man halin sa DSWD. Kaga nga sirado na di Bombo Doni ang alagyan, agud hindi man mag-cause sa traffic kaga at the same time mabutang man di sa danger ang aton mga pumuluyo diri kaya kadam kung i-allow man nila gihapon ang pagsulod pagwa sang salakyan mangin mabudlay ini kay kadamo hindi ta pag-i-deny Bombo Doni kadamo sang tawo sa gihapon sa may atubang mismo sang sports complex nga nagapamayong miara Bombo Doni iban nagapungko samtang nagakaot the same time miara Bombo Doni nga kahalin man sa probinsya nga naghamba nga kagina pa di sila grabe na gid ang init nga naagwantahan nila sa subong wala man sila Japon kasulod Bombo Doni. Okay, sige. By the way, subong gid lamang Bombo Angel ang DSWD Region 6 may ara sang ginapagwa sining notice according diri sa ila para masiguro ang katawhay kag kalinong ginapahibalo sa tanan nga sa subong nga payout para sa educational assistance alas 7 sang aga ang cut-off ang mga mag-abot lampas alas 7 papulio na kag schedule sa masunod nga mga Sabado. Amo nang Agosto 27, September 3, September 10, September 17 kag September 24. Gani ginapanawagan nga hindi na magdugok sa venues sang assessment
kay may ara pa man schedule sa mga masunod nga mga Sabado. Mahimo nga mag-email o kon mag-text para sa schedule sa masunod nga email addresses kag cellphone numbers. Madamo gid nga salamat sa inyo nga paghangop ti late na ning notice ang Region 6 DSWD Region 6 nga may ara gali isang cut off alas 7. Why ni nila ma-announce nga daan ti amo na nga dinaguso pa yung mga tao pagkatod pasado alas 7 na iti subong man nagagwa nga may notice nga alas 7 galing cut off tani kung nabalaan to sa mga tao nga cut off alas 7 subong aga tani pag pasado to gina why na to dayon ang mga tao kay hindi naman sila gyapon makiter Bombo Angel. Bombo Doni, amo man gani Bombo Doni sumo ang ginareklamo sa imaton mga kabombo diri kay ang mga bag-o nga nag-alabot, mga sobra na sa butan tabi alas 7 nga cut off, mga alas 8 na sila nag-abot. Bombo Doni nagdiretso ini sila sa gate sa nga sports complex. Kagang iban sini Bombo Doni nagareklamo batian ta nga ang mga na-late abot sila pa ang nauna cater Bombo Doni. The reason why man nga hindi tagid mabasol man ng iba mga kabombo kaga mga pumuloy man diri nga ang emosyon nila subong aside man sa init nga kabatsagan nila ang emosyon nila the reason why nga why pa sila Japon kasunod until now Bombo Doni. Okay, isa lang nang klaro Bombo Angela. Hindi systematic kaga disorganized ang payout subong sang educational assistance ang DSWD. Ang dugang karon Bombo Angel siguro bantayan sa masunod naton nga mga public affairs programs. Bombo Doni pagkapatpat pa naton na sa iban nga mga public affairs program sa Bombo Radio ang follow up naton dire. Sige. Inis si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Angel Tan. 21 minutos na nakaligad sa atak ng alas 9. Dugang sinikaron bantayan sa masunod naton sining mga news and public affairs programs. Again, ang deadline sa paghulog sa mga entries para sa week number 3 para makakwalify pinikaron sa aton sining third studio draw sa aton sining mga kabombo last 12 subong ngawto. Pwede pa ka makahingagaw hulog sa inyong sining mga entries sa Broadcast Center sang Bombo Radio. Ini ang inyo anchorman Bombo Doni Digala para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panom dumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imo nga pagkaon o kun ilimnon. Sunod kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abokado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber. Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakasang cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidant sa abokado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate sang tone kag condition sang skin tissue, gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
Mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginaobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good morning! Welcome sa ating nga program, More Power at Your Service. Programa sang More Electric and Power Corporation para sa mga konsumidor diri sa Iloilo. On behalf sa management and staff sang More Power sa pagpamuno syempre sang amon nga presidente kag Chief Executive Officer Mr. Roel Castro. Ini naman si Joy Fantilaga at your service. Subong nga aga ato naman istoryahan ang produktibo nga topiko no nga para igahatag naton sa aton sini nga mga at tagpalamati pinagi sa aton sini nga Facebook Live sa More Power Iloilo kag at the same time sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Iloilo nga Bombo Radio Iloilo. Kag sa mga nagapamati man sa aton via 837 kHz, welcome na. Kag good morning sa aton sini nga mga listeners and consumers. Sa aton sini nga mga kaupdanan man nga mga empleyado, no, nagapamati sa aton pinagi sa aton nga Facebook Live at in fact ang aton sini nga Vice President for Marketing and Corporate Affairs, no, pod ginaton diri sa live studio sa More Power si Ma'am Marie Chris Kabalhen. Good morning sa imo dira, mama. Alright, sang Martes sa aton sini nga mga consumers na nagpatigayo na naman ang More Power sang groundbreaking and the time capsule laying sang aton nga 33 MVA City Proper Substation kag Control Center. Well, as you know, no, isa lamang ini sa madamo nga mga projects kag mga major projects sang More Power agod nga mapasiguro naton ang most effective kag most reliable nga electricity supply para sa mga Ilonggo consumers. And in fact, sang nagligad nga mga binulan, may mga upod man kita no nga upod naton nga empleyado sa More Power aton mga engineers kag ang aton nga procurement team no sang More Power nga nagpadulong gid sa Ankara, Turkey, kag Hanoi, Vietnam agod nga mag-witness sa factory acceptance test o kon FAT, hindi FAT nga tambok ha,
factory acceptance tests. I-discuss ini naton karon further po sa aton nga guests. Dito mismo no sa factory sang manufacturer naton sang gin-procure nga power transformer. Kag para istoryahan ini, mangin kaupod naton ang senior manager sa project development and manager or management no, PDNM nga nagkadtugid dito sa Ankara, Turkey. Si Engineer Wilmar Gonzaludo. Engineer Wilmar, good morning sa iyo and welcome diri sa aton nga program sa More Power at Your Service. Good morning, Miss Joy. Good morning sa tanan nga viewers and listeners sang sini nga programa More Power at Your Service. Yes, good morning mandira sa mga taga Zaraga. Good morning sa Si Sir Wilmar is from Zaraga, no? Alright, gamay lang gid nga pagbalik sa nakaligan, Sir Wilmar. Balik kita sa tuig 2020 sa una ba lang mga binulan nga nag-take over kita bilang distribution utility diri sa Iloilo City. Ano ang status sang capacity sang mga loading nato sang substation? When we say loading, tiamo ni siya ang further discuss karon ni Sir Wilmar. Sir Wilmar. Miss Joy, during takeover, we were surprised. 4 Mm-hmm. out of 5 substations ara na sa critical level or beyond na sa ARC set safety loading nga 70%. Actually, namely, no, Haro, Mandurriao, City Proper, kag Molo. Okay. Sa apat, ang Mandurriao ni siya ang pinaka-critical because ara na siya more than 90% ng iyang loading during peak. Okay. Sir Wilmar, kung maghambak kitang 91% or beyond na sa 70%, ano ang boot silingon sina? Ano ang effect, let's say, sa facilities naton at the same time sa mga consumers? Ang effect sina because nga ara na siya sa almost maximum na. So ang life sang aton nga equipment hindi na siya magdugay because kumbaga sige ang pamugat siya ang kargaya. Okay. Then ang expect naton nga ang temperature, ang oil temperature amo na siyang naga-cool. Okay. Sa transformer gataas na siya. Gataas na siya. So ang problema dire during takeover no, nakita naton nga may mga oil leakages. Okay. Ang mga iban nga transformer. Tapos ang mga cooling fans do almost damo sang mga fans guba na. Kag ginagamitan na lang sang improvised nga cooling industrial fan. Tapos makita nato no ang mga temperature during peak inablang taas ang time nga taas ang loading. Medyo alarming na ang mga temperature sang oil. So do delikado ang aton sitwasyon, especially ang Mandurriao nga ara na siya sa 90%. Okay, sige. So may mga nakita taas ang temperature and in fact no sa aton sini nga mga konsumidor sa nag-take over kita 2.5 years ago, balaan naton ang dako nga trabaho nga kinahanglan naton obrahon. Ang mga facilities naton nga kinahanglan naton nga i-improve, no? And 2 weeks after sang nag-take over kita, Feb 29, 2020, pag March 16 nag-lockdown bagon sa COVID. And we all know halos tanan kita affected diri. But in the case no, sa More Power, it's somehow nakabulig because ang power demand nato nagnubo. Kunbaga, Bombo Chris daw sa nabatyaga namon subong daw parehas mambalas ang kainis ang temperatura sa una sa transformer naton. So, pero subong pandaro na ni Bombo Chris. So, amuning, ang kunbaga, nakasasaya sa More Power, kumbaga daw, makambal kita nga daw nakabulig ang pandemya sa aton kay nagnubo ang power demand kiti ang aton nga transformer loading tam-an na gid siya kataas. Kumbaga nahatagan man kita sang breathing space. Pero sa sadya sa More Power, Sir Wilmar, because we all know hindi may katapusan man ning pandemya And in fact, subong amat-amat na kita balik sa normal. Sa last year pag amat-amat na balik sa normal, ang mga establishment nagabalik na bukas, no? Ano ang ginhimo sa More Power para nga ma-address ini specifically ang sa substation loading naton kay ara na gid siya sa critical level? As a stopgap, we repaired the substations. Like we rectify the oil leaks. Nag-filtering and degassing kita sang oil, kagaton din install ang mga appropriate nga fans. Okay.
So ang problema sini kay ini siya band-aid solution lang. Because we also hindi naton gusto no nga ang downtime magdugay kay ti apektado ang aton consumers. Sigurado sini mareklamo gid sila kung dugay ang aton nga shutdown. But we have may mga band-aid solution kita. Yes, Nga amo ginhimo. siya gin-repair naton ang mga dapat nga i-repair like rectification sa OL. Yes, oo. By the way, ang aton ang Mega World because nga critical na siya, nag-procure kita sang 10 MVA mobile substation. Yes. Kag aton gin-deload naton ang Mandurriao kag gin-transfer ang whole Iloilo Business Park or ang Mega World gin-transfer naton sa aton nga 10 MVA mobile substation. Okay, that was mga early months ang pag-take over naton. Amo to ang pinakauna naton nga major nga project no ang pag-procure sa nga 10 by 12 mobile substation. Aton na siya gin-station sa Mega World area to save the Mandurriao substation. And in fact, may ara pagid kita nga gin-procure nga 30 MVA mobile siya tawag, mobile substation, Sir Wilmar, nga pagagamiton kay ti atong ginhimo naton to bala nga comprehensive nga repair dumduman nyo to sang 2020, early 2020 nga sang nag-take over kita, nagpatigayon kita sang 13-hour nga scheduled power interruption. Kumbaga, ato siya is the parang band-aid solution lang to, no? Yes. Ang comprehensive repair sa mga substation natin. But, anyhow, nakabulig man sang dako, no? But subong, bilang long-term solution, hindi man po pwede kay ti ato, kumbaga, repair lang to, we really need to conduct full rehab. And para makakandak kita sang full rehab, kinahanglan naton nga i-shutdown ang substation. Kag, syempre, hindi man naton gusto, Sir Wilmar, sa aton mga consumers nga maka-experience sang amo ni kalawig binulan ng interruption ang aton mga konsumidor. So, ano aton nga himuon, Sir Wilmar? Actually, we also procured the 30 MVA mobile substation. It will serve as a substitute during the repair, which might last for 8 months to 1 year. Kada substation? Sa kada substation. So this mobile substation, first we will mobilize it or station it sa Molo. Then we will totally rehab Molo. Then after that, we will transfer that to another substation. So maybe yung Mandurriao na. Oo. Siguro kung may araman nga interruption during sang repair, dasig lang. Hindi nga mahambal kita sang inadlaw or binulan, tinuig, no? Kaya syempre may mga switching nga paghimuon. Yes. Yes po. Sir Wilmar, speaking of 30 MVA mobile substation, pwede mo kita ma-brief further regarding sa manufacturers and transformer, anong ilang credential. Of course, we want to give an assurance do sa aton nga mga konsumidor nga mga facilities nga gina-procure naton may quality, bangod nga ang mga mabenepisyohan sini sa aton man nga mga konsumidor. Ang mobile substation gin-manufacture ni sa sang Active, no? Active Electrotechnic is a company based sa Turkey. Specialized ni sila sa mobile substation. Actually, they were producing mobile substation sa Middle East kag sa iban pa nga part sa Europe. Luckily, do kita gid guro una nga maka-benefit sini because ini siya nga substation complete. Complete. So matabo first in the Philippines nga may complete substation because duwa ni siya ka trailer. Ang first trailer composed of a transformer and other accessories, no. Ang second trailer composed of secondary breakers like amo na siya ang readily to switch on sang aton nga mga feeders. Okay. So, kumbaga, ang iya sining credentials is maayo kag may kumbaga may pangalan sa industriya, Sir Wilmar. Yes. Di nasubong ang aton nga transformers. Anong expected nga maabot diri sa Iloilo City kag sano ang expected date nga ma-energize? In addition, anay sa una ko nga Miss Joy, no? Ano ni siya gali ang Active
special ni siya sa kita maghatag sang conceptual design, sila ni siyang mag-design based sa aton requirement. So ang aton nga concept is to minimize the size para nga makaigo gid sa mga dalanon naton kay kung dako hindi nakaigo. So with regards sa location sang subong sang aton transformer, I think ara na sa West Mediterranean Sea going to UK. Because ang ruta sini may mga stopovers pa sa iban nga nation, but hopefully maabot ni siya by 3rd week of September sa Singapore. Then we expect to arrive, we are expecting na maabot ni siya sa Batangas by end of September. Kag October ari na siya sa Iloilo for installation and energization. Okay. Sa mga viewers natin via Facebook, makita ninyo gina-flash sa screen ang pagpatigayon sa factory acceptance tests dito sa may Ankara, Turkey, amo ni ang pagpadulong dito kanunday Sir Wilmar dito gid sa factory mismo sa aton sining manufacturer. May ara kita subong ongoing construction, Sir Wilmar, kay ining 30 MVA mobile substation amo ni ang maga-serve as substitute sa aton sining mga substation nga wal gina-repair ang aton existing nga substation. But since nga ang investment diri subong sa Iloilo City hindi na gyud siya mapunggan, wala tuo may damo sa mga construction, mga matag-as nga mga buildings, mga BPOs, mga condos para nga ma-address ini kag mahatag naton ang demand man diri sa Iloilo City. May ara kita subong ongoing construction man sa Mega World Substation kag pwede mo kita ma-brief further sini Sir Wilmar? Ang aton Mega World Substation may capacity ning 30 by 36 kag may ni siya, may design ni siya nga may pwede ni siya naton sa sunod i-upgrade or dugangan naton another 30 by 36. Okay. Sa subong ang status sang aton construction ara na sa 70%. Kag ang aton mga major equipment, actually ang transformer ara na subong sa Manila, gina-ready na pa-ship pa Iloilo. Ang iban nga component or ang iban nga major equipment en route na pakadto sa Pilipinas kay halin ni siya sa lain-lain nga lugar. Kag ang iban nga mga equipment ara na actually sa warehouse man sang aton contractor. Readily na siya available once nga ready naman ang aton substation kay subong aton pa civil works pa. Okay. So dako ning bulig sa aton sining pag-address sa nagataas man nga demand diri sa Iloilo City. And in fact, I think Sir Wilmar ang ining Mega World Substation naton has 5 dedicated feeders. Kag ang isa ka feeder sini ang dedicated para sa aton nga expansion sa probinsya sang Iloilo. Yes. Sir Wilmar. Yes, Miss Joy. Actually, ang isa naton ka feeder, na siya, may pakadto na siya sa ungka. Okay. Sige. Sang Martes na mention ko kay ina may ara kita groundbreaking sa City Proper Substation. Anong status ini? Kamusta ini? San o ma-start ang construction gid? Kag saan expected nga mas ma-energize naman ini ang control center kag ang aton nga 33 MVA City Proper Substation? Actually, ang aton nga City Proper project about to begin na. May contractor na kita, ang aton contractor nila si Hansei. Ang component naman sini nga substation, may aside from the substation itself, nga may 33 MVA, ang major component sini nga project is the control center. Okay. Ang ining control center, amo na siya ang maging dira na siya i-control ang tanan nga substation later on kay ato na i-automate. Because like the Mega World, na siya, Miss Joy, ina siya nga project, actually designed for unmanned. Okay. So later on, ina siya, ipag-control na siya sa control center. Then, ara na lang na ang aton mga engineers, mag-monitor kay tanan, reclosers, breakers, tanan nga status ang aton equipment, makita na dira sa control center. So, do amo na ng brain sa aton nga power system dire sa Iloilo City. I see. Sir Wilmar,
ining mga major projects bala naton subong nga ginahimo, anong benefits sini nga makuha sang aton sini nga mga consumidor, and I believe no may ara kita ongoing construction man sang 69 kV poles naton nga ginapatingdog na subong kag ginahimo na ini subong. Ang benefit sini because nga ini siya capacity project. So ma-deload naton ang iban nga substations. Okay. Kag of course maging reliable ang aton power supply. With regards sa aton nga 69 kV project, no, ining 69 kV looping project, magaloop ni sa sang Mandurriao pakadto sa Mulo. Okay. Actually one of the components ni sa sang Mega World project, ining 69 kV subtransmission line. Ini siya magaloop sang aton major subtrans. Kumbaga, kung ihatagan ta example, ang benepisyo sini kung halimbawa ta sa highway, kung may duha ka highway, then ang aton sini nga project inang circumferential road. Okay. In which kung may i-repair ka nga may total closure sa isa ka dalan, of course makadivert ka sang imong alagyan. So do para hapos maintindihan sa aton nga listeners, no, gin halimbawa naton sa highway. Dire naman sa electricity gid, of course ang aton supply ga connect kita sa NGCP. So dira kita dependent sa capacity man nga halin sa grid. So kung may duwa kita ka linya nga connected, we have now the flexibility during line maintenance nga pwede naton i-transfer ang aton substations. Oh, that's so ma-minimize naton ang outage. Kumbaga kung naga-outage ka isa ka adlaw, ma-minimize na lang naton sa 15 to 30 minutes. Kaya transfer of load na lang. Or maybe pila ka adlaw aton pag i-automate, wala na gid sang shutdown. Mga san o ini ma-realize, Sir Wilmar? Ang aton control center, 300 calendar days ni siya kung mag-start kita next month or this month. So ma-count kita mga 10 months. So, next year, ma-realize na rin natin. Ang Mega World this coming October, ma-energize na natin. Pero ining control center, ma-energize na natin after 10 months. Okay, sige. Sir Wilmar, thank you so much no sa mga information nga ginhatag mo diri sa amon. Kag maayo ini no nga ma-update naton ang aton sini nga mga konsumidor diri sa Iloilo. Siling gani sang aton nga presidente kag CEO Mr. Roel Castro nga amo niya ang klase sang amon nga serbisyo. Amo ni ang klase sang amon commitment kag amo ini ang commitment naton sa mga consumers naton diri sa Iloilo. And well, ini nga mga ginahimo naton ining pag investments, no, ang pagtap naton sa mga dekalibre kag may reputasyon nga mga manufacturers is a testimony of the commitment that we have been making sa mga konsumidor nato. Ti siguro give us a little more than time, no. I mean ang 2.5 years sang nga natapos na nakita nyo man ang resulta, no. So we need probably another 2.5 years to 3 years to really complete ang rehabilitation, ang aton nga pag-rehab sa aton sining facility. But syempre more than the rehabilitation, of course, is the modernization sang system, no. That's why nga ang mga facilities naton nga gina-invest, no, ang mga modern facilities. Ang More Power has that commitment, you know, nadumduman ninyo 2.5 years nga ang commitment naton asa subong, no, wala niya nadula. That's why makita ninyo ang serbisyo man nga ginahimo naton subong sa aton sini nga mga konsumidor. And we still continue, no, with that commitment, and that nga ang mga konsumidor bala naton have that assurance nga si More Power, will really make sure nga diri sa Iloilo, we will have one of the best electric services in the country. With that, Sir Wilmar, thank you so much sa time yung ginhatag mo diri, no? Thank you, man, Ms. Yes, Joy. bisan weekend, nag-upod ka diri sa amon. Sige, kadoon naman naton ang pila ka mga feedback sa aton sining mga konsumidor, pinagi sa aton sining customer feedback clip. In my personal experience sa balay, daw wala ko problema sa kuryente.
kay daw enough ang power supply, and then kung mag-brown out man, naka-schedule. So balaan namon kung anong oras mag-brown out, we can do some preparations. And sometimes we are thankful nga naka-schedule siya mag-brown out for like 6 hours, pero within 2 to 3 hours, gabalik man na siya dayon. So, manami ang servisyo sa more. Kaga salamat gid sa pag-provide sa amon sa electricity, which is a basic need of every person. Alright, yari naman ang aton nga electricity safety tip para sa aton nga mga konsumidor. Kung nagapangilat, anything that are plugged into an outlet in your home are at risk from electrical surge. Para sa inyong nga safety kag para ma-avoid ang damage sa mga appliances, i-unplug ang mga electronic devices like computer, printer, TV set, kag iban pagid nga mga appliances. Ini, pila lamang sa mga electrical safety tip. Until next time, more safety tips pa. Because you deserve more. Kag sa ato naman nga more power balita, subong. Kaysag nagligad nga si Mana Mayara, kita naging kandak ba no nga mga activity. Yari na. Bit-bit ang mga silhig, lagari, martilyo, brush kag pinta nagpadulong sa duha ka pampubliko nga eskwelahan sa syudad sa Iloilo ang 50 ka mga security personnel sa More Power agud magbuylog sa brigada eskwela sang Department of Education. Nagpahuway anay sang makadali sa pagtrabaho ang mga gwardya sa More Power agud maghatag sang serbisyo sa Rizal Elementary School kag Manuel L. Quezon Elementary School. Ila ginlimpyuhan ang mga hulot lasihan kag school grounds. Ginpang-repair ang mga atop, kag mas ginpatahong pinaagi sa pagpintura bilang pagpanghanda sa palaabuton nga face-to-face classes sa August 22, 2022. Nag-donate man sang duga nga mga pintura ang Power Distribution Utility, agud may magamit ang mga manunudlo. Tuman ang pagpasalamat sang mga manunudlo bangod sa dedikasyon sang mga security personnel, agud masiguro nga matawhay kag batahom ang hulot klasehan. More Power, security guards, madhasig mag-ubra. Nabuligan din nila kami sang dako. Ang amon nga quadrangle daw naghawan kag nagsanag tungod sa ila nga ginubra nga pagpanglimpyo. So, in behalf sang mga manunudlo, mga ginikanan kag estudyante diri sa Manuel L. Quezon Elementary School, ako si Ma'am Ellen Giliano, ang principal. Nagapasalamat gid sang dako nga bulig nga ginhatag sang More Power Corporation sa ilang mga security guards, sa ilang mga officers. Kapinduha ka tuig nga ginpaiway ang klase bangod sa pandemya. Gani subong nga balik face-to-face classes na, labing importante nga mahandaan sang maayo ang pisikal nga aspeto sang buluthuan. Ginakampanya sang DepEd ang spirit of volunteerism ukon pagdagyaw pinaagi sa brigada eskwela ukon schools maintenance week. So dako gingabulig sang more, especially ang guardians of the environment sa pagpatigayon sa pagpatinlo sang aton nga palibot. Kaya kung wala sila, hindi man matigayon nga ready na ang eskwelahan sa pagbukas sang klase sini nga tuig. Tuman man ang kalipay sang mga manunudlo bangod sa sulod sang duha ka tuig, ila man nakita ang pag-improve sang supply sang kuryente, pati man serbisyo sang power distribution utility sa Iloilo. On my experience diri sa school, we are very thankful. Enough ang power supply diri, although we experience brownouts but very seldom. In my personal experience sa balay, daw wala ko problema sa kuryente. Kay daw enough ang power supply, and then kung mag-brown out man, naka-schedule. So balaan namon kung anong oras mag-brown out, we can do some preparations. And sometimes we are thankful nga naka-schedule siya mag-brown out for like 6 hours, pero within 2 to 3 hours, gabalik man na siya dayon. So, manami ang servisyo sa more. Kaga salamat gid sa pag-provide sa amon sang electricity, which is a basic need of every person. Ginalauman nga mas magataas pagid ang konsumo sa kuryente subong nga balik face-to-face na ang klase. Apang kampante ang mga manunudlo nga hagan-hagan sa gihapon ang ilabil bangod ginapangitaan paagi sa More Power nga mapanubo ang presyo sang kuryente. So para enjoy man ang mga teachers kag mga learners kag community because ang
serbisyo na ginahatag sang more no nami kay ang mga positive lang daw na paigad na daw kinlo naman ang mga kuryente, mga spaghetti wires. So mo nang salamat din kami sa More Power. Ini ang More Power Balita Subong. Sa aton sini nga mga konsumidor, Bombo Chris, magapatigayon ang More Power sa scheduled maintenance works no tomorrow, August 21, Domingo na nga adlaw halin 5 a.m. hasta 1 p.m. sa hapon. Bagon sini, iga-isolate naton ang portion sang Molo Feeder 4 para sa safety sang mga personnel nga nagatrabaho. Apektado diri ang mga masunod. 5 a.m. to 1 p.m. halin sa Carpenter's Bridge hasta sa 7-Eleven Tabukan. And then from 5 a.m. to 9 a.m. that's 4 hours. Halin naman sa Molo Substation hasta sa The Medical City. And then maka-experience man sang 15 to 30 minutes nga interruption ang bilog nga Molo Feeder 4 samtang gina-isolate naton ang feeder kay may pagapatigayonon kita no nga feeder tie-up. So kung ano oras ini matapos ang repair, dira man mapatigayon kita sa nga interruption. Alright, so sa mga konsumidor naton nga affected, kadto lang kamo sa Facebook page naton, ang More Power Iloilo, o kung magtawag sa aton nga 24/7 hotline number nga 330-6673. Why nagid kita sa tiyempo? Thank you so much sa mga consumers naton nga nag-upod sa subong edisyon sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Bombo Radyo Iloilo. Tob-tob naman sa masunod naton nga pag-updanay, ini si Joy Fantilaga at your service. Good morning. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtub sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangon. You deserve more. Video. Ikaw mo naman mo. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.